Temperatura 25 to 35 degrees Celsius. Sa Baguio naman 16 to 25, Lawag 23 to 33 degrees Celsius. Tugigaraw 24 to 34, Tagaytay 22 to 32 degrees Celsius. Sa Legazpi naman 25 to 32 degrees Celsius at pagdating po dyan sa Puerto Princesa around 24 to 33 degrees Celsius. Para naman po sa Visayas at Mindanao, fair weather din po yung magiging panahon, maaraw pa din, and then may mga tsansa pa rin ng mga panandali ang mga pag-ulan pagdating ng hapon at gabi. Sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius ang maging agwat ng temperatura. Cebu, 25 to 34. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga naman, 25 to 31. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. At dyan po sa may Davao, 26 to 36 degrees Celsius. Para naman po sa kondisyon ng ating baybaying dagat, wala ho tayong nakataas na gale warning kaya't malaya pa rin pong makalayag yung mga kababayan nating mangisda o yung may maliit na sakyang pandagat, pwede pa rin po silang pumalaot. And then for the next 3 to 5 days, dahil wala rin po tayong nakikitang namumuong sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa, patuloy po tayong makaranas ng maaraw na panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then may mga tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan pagdating ng hapon o gabi, pero mababa pa rin po yung tsansa ng mga pag-ulan. 24 to 35 degrees Celsius yung magiging agwat ng temperatura dito sa Metro Manila. Sa Baguio naman, 16 to 26 degrees Celsius. Legazpi, 25 to 33. Metro Cebu, 25 to 35 degrees Celsius. At yan po sa may Metro Davao, around 25 to 36 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat mamayang 5:46 AM at lulubog ito mamang 6:09 PM. At yan po munang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulcrin, magandang umaga. Salamat kida Pag-asa Manila. So ato sining panyempo naman no diri sa Negros Occidental. Sa ato sining chance of rain tuman kagamay sa gyapon ato sining chance of rain ara gid lamang sa mga 0 to 20%. San Carlos City ang chance of rain dira ara sa 20% no. Pero mangin na mainit sa gyapon ato sining panyempo dira sa San Carlos City. Galabot naman sa 33 degrees Celsius ang temperatura karon mga lauda ang takna sang hapon. Sa hinumaan naman mga taga-hinumaan naman dira no ato sining chance of rain ara gid lamang sa 10%. Up to 32 degrees Celsius ang temperatura last sa Jessa karon ang takna sang aga. Sa mga taga-Sagay up to 32 degrees Celsius ang temperatura naman 12 noon. 20% naman ang ato sining chance of rain. Sa Kabangkalan City, ang chance of rain is only 10%. Ara naman sa mga 33 degrees Celsius ang ato sining nga temperatura. No, so all in all, ang chance of rain tuman naman kagamay no sa bilog nga Negros Island, ginalauman naman ang mainit nga panahon diri sa aton no sa Negros Occidental today. Kimpo naman sang pagmamalandong no. Bangod man kay ang Holy Thursday kun na Huwebes Santo no. Aduha actually ang holiday no nga aton sining nga dumdum subong araw ng kagitingan. At the same time, ang ining Holy Thursday o kon Huwebes Santo. So, ara gid lamang kita sa atong sining pulian, pamati kita dugay-dugay sa mga matahom nga drama sang pagmamalandong diri sa DYHB, RMN Bacolod. Sa detalye na karon sang nagapangunang balita, diri naman sa syudad sang Bacolod, no, kag Negros Occidental. Wala sang panibago naman nga positive case sa Bacolod kag Negros Occidental. Umpisa naman kahapon sa record sang Department of Health. So naman kay DOH Region 6 spokesperson Dr. Mary Ann Santa Lucia nga may madugang naman ang duha ka mga COVID positive sa Western Visayas pero lonsay ini taga Iloilo dugang pa ni Santa Lucia nga sa masunod naman nga semana may baluan kung nagnubo o kung nagtaas ang kaso sa coronavirus sa bilog Region 6 sa din. Magabag-o na ang ila sining reporting pinagi naman sa paggamit sang graph. Sa karon ang Bacolod ang may 7 naman ka positive cases. Apang isa na lang ang nagapabilin sa ospital. Samtang ang Negros Occidental ang may isa naman ka positive case. Apang nakagwa na ini kahapon dira naman sa Teresita Halandoni Memorial Hospital sa Silay. Sa next week, malay na gawang format ng amon nga reporting. So, pwede na natin i-include kung may graph. Wala makita nga, actually, ginistoryahan na namon sang
last Saturday. Pag meeting naman sa ICS nga may weekly, may graph lang nga sa diin kada week makita mo ang lain-lain dala ng presentation ang graph mo sa magsulok ka lang sa number mo. Makita mo kung sabihin siya nga week next 5. Samtang naging emosyonal naman ang patient number 1 sa Bitigayon nga programa sa mga medical staff sang Teresita Halando ni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Matapos naman nga gin-discharge ini kahapon si patient number 1 nga 41 years old nga taga Banwa naman sang Ibi Magalona ang pinakauna nga kaso sang COVID-19 sa probinsya ang nagnegatibo matapos naman gibatigayon ang repeat test. Sano kay Dr. Dominic Alojado nga tuman ang ila sining kalipay bangod nga madasig ang recovery sa mga pasyente sa diin wala ini sang may nalatnan nga himata kag wala man ini sang may nalatnan nga medical workers. You also suffer outside when you leave the hospital. I know how people look at you and treat you, but you still go on sa inyong calling. And from the bottom of my heart, from my family, and I know from all those who nagasuffer sa inyong disease, sa inyong virus, and even those nga nagasulod diri sa inyo sa hospital in need of your care, know that you are appreciated. Know that our hearts are full of gratitude sa sacrifices nga inyo ginatake just to take care of us. And I thank you for not giving up on me. I thank you for standing on your principles and for standing what is right. And kapray gid ko, kamo man, let's pray also for our leaders that they may be guided by the Lord in their decisions. And I cannot say thank you enough. Salamat, salamat. Ang pagpasalamat naman sa patient number 1 sa nga mga doctor kag nurses no sa Provincial Hospital sa diin nahangpan sini nga tuman ka delikado no sa ila sini nga trabaho magluwas pa diri ang diskriminasyon nga ila sini nga naagom kunin ni sila ang magwa naman sa ospital. Straight to the point. Sa dugang pamabalita naman naton Mayor Bing Lunardia nagklaro nga mayara naman sa nakaigo nga pundo ang Bacolod City angot naman sa extension sang ACQ. Hari naman ang balita gikan naman sa Bacolod City Hall, Radyoman Ives Montisilio. DYHB Tatak RMN Reports. Ginaklaro ni Mayor Bing Lunardia nga mera sa nagakaigo nga pundo ang syudad sa Bacolod angot sa extension sa Enhanced Community Quarantine. Patag ni Lunardia nga wala ini nagpahala gasto sa pagpamakal sa relief goods. Agud nga mera sa nga bilin nga pundo ang syudad sa tion nga maglawig ang COVID-19 pandemic. Hibal ka na dihang at stake. So, once we survive, we can always together, mapabangon to na yung negosyo. Mas maidiyahan sa ginayang mabawi sa negosyo. Yeah. Ang kwarta ko na madula, makita mo pa na liwat. Kasi lain na naya kung imo kayong lawas ang problema, hindi ba? Yeah. So, sabay pa muna ang orientation, naman ang paminsaron sa tanan, nga ginahimo to ni para ni sa kaayuhan. Ginapasalamatan naman sa alkalde ang grant sa national government sa mga LGUs nga equivalent sa isa ka bulan nga International Revenue Allotment o kung IRA. Naibalawan niya ang Bacolod na mera sa kapin 1.4 billion pesos ng IRA sa nga 2020 sa rin kapin sa 119 million pesos sa mabaton sa syudad gikan sa DBM. Kasama mo sa Bacolod City Hall, Radyoman Ives Montisilio, DYHB Tatak Samtang sa probinsya naman naginpirmahan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang executive order no nga nag-extend naman sa ginapatuman karon nga province-wide enhanced community quarantine o kun ACQ sa Nibaluan sa atong Marso 16 sa tuig 2020 sa President Rodrigo Duterte ang nag-issue sa Proclamation number 929 nga nagadeklara sa state of calamity sa bilog nga pungsod bangod man sa ning coronavirus disease bilang prevention kag control measure Gabang malimitahan ang transmission sang COVID-19, may mga ginhimo kita no nga mga measures sa ilabi na gid ining ECQ. Ang Negros Occidental una nga nag-implement sa province-wide ECQ nga 14 days sa nagligan nga March 30, 2020 ka mga tapos ini sa April 14, pero bangod sa ginhimo naman nga assessment sa gyapon, may kaso sang COVID-19 sa probinsya, gani na desisyonan nga ining palawigon pa sang dugang nga 14 days. Base naman sa panibag-ong executive order nga ginpirmahan ni Governor Bong Lacson ang extension sa ECQ ang magkatapos naman 11:59 PM sa Abril
no? Tuig 2020. Nalakip man sa extension ang validity nga gin-issue sa mga ECQ passes, no? Kag mga holders sini ang kagalakip man ang mandatory nga paggamit sang face mask. Samtang ining request naman no nga pag or moratorium sa pagbayad naman sa GSIS loan gingrant naman ni Governor Bong Lacson ining request no sa Progressive Alliance of Capital Employees. Nagsulat naman kay Governor Bong Lacson pagi naman sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga nagahingyo naman ang PACE nga ipaiway lang anay ang moratorium sa bayaran nilang loan sa GSIS. Suno kay Renelo Lasjer, ang chairman naman sa PACE sa probinsya sa Negros Occidental, base naman sa pagpatuman sa RA 11469, ginatawag nga an act declaring the existence of a national emergency arising from coronavirus disease 2019. Ang declaration sa national policy and anuman nga mga katuyuan ang ginatawag naman nga Bayanihan to Heal as One Act. Sidalom naman sa GSIS Memorandum, Circular number 015 Series of 2020, may ara sang moratorium sa tanan nga mga loan payments sa GSIS members kag mga pensioners nga apektado naman sa COVID-19. Ini naga-provide sang deferment sang loan amortization umali naman sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo tuig 2020 kag mga resume ini sa bulan naman sang Hunyo sa sining tuig. Lakip sa request sang moratorium amo naman ang Pag-ibig Fund Cooperatives, ang request sang PACE o kung Progressive Alliance of Capital Employees ang gin-aprobahan man sang gobernador. Straight to the point. Samtang katuotan man pila ka mga balita pagid mga police reports kita anay sospitsado nga nagsunog sa iya sining asawa sa bahay naman sa Kawayan, nagsurrender na sa mga kapulisan. Ari naman ang balita, Radyoman Noni Flores. DYHB Tatak RMN Reports. Asawa nga nagpangayo sa kwarta sa Yabana halin sa Social Amelioration Fund sa Bulata Kawayan gintutdan upod sa ila sini nga puluyan samtang ginlabo naman sa iya nga baga ang ila kaingod nga buot kuntani magbulig sa biktima. Ang biktima nakaangkon sa madamo nga paso sa iya kalawasan ginkilala sa kay Angelina Cabalida E. Izquierdo, 58 anyos sa edad, sang Barangay Bulata Kawayan, Negros Occidental. Samtang ang ila nga nakaingod ang ginkilala naman sa kay J.R. Bernardo E. Salomag, 50 anyos. Suno sa hipis sang Kawayan Municipal Police Station, Police Major Lowell Garinganao, nga tungod hubog ang sospitsado nga si Leodegario Cabalida e Puluyapol 60 anyos nga nagpauli sa ilang puluyan halin sa pagkuha sang purpose nga ayuda halin sa gobyerno tungod sang COVID-19 tungod yara sa probinsya sa makahulubong nga Ilimnon na akig ini sang ginpangayuan sang kwarta sang iya asawa. Nagbaisay sila nga duha kag sang ulihi nagwa ini sa ilang puluyan kag gintotdan ini. Sang nakita sang iya asawa nga nagadabadabana ang ilang puluyan, nagtinguha ini nga makagwa tungod sa tuman nga kulba kag nataranta na wala na niya nabatsyagan ang kalayo nga iya na sumalang. Nakagwa gid man ang biktima pinaagi sa pagtaklas sa ila alibungan kagin kakasang atop nga sin agod mag-agi didto. Sang makita na sang kaingod nga si JR nga nagakalayo na ang balay sang iya kaingod, iya ini kuntani buligan nga makagwa si Angelina apang gulpi na lang ini ginlabo sang sospitsado. Gilayon nga gindala sa Kawayan District Hospital ang duha ka mga biktima apang tungod seryoso ang kahimtangan ni JR ini siya ang ginrikta diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nag-surrender mo siya sa atong mga barangay officialis ka barangay Tanod. Then ginamo na to ginkuha dito sa barangay Bulata kag gindirado sa police station. Pero ang barangay pamedical kay may igo ini sa kamot no. Ang hipis ang Kawayan Municipal Police Station, Police Major Lowell Garinganao. Kasama mo sa Negros Occidental Police Provincial Office, Radyoman Noni Flores, DYHB, Tatak, RMN. Straight to the point. Samtang may ara naman sa isa ka insidente no sa diin ining isa ka Iloy ang natiruhan no ining nanay nga natiruhan ini sang wala makilalaan nga suspect no. Mga alas 5 kahapon naman sa kagahon sa barangay Vista Alegre sa ila sining relocation site naman sa araw. Ang biktima nakilala naman kay Merna Arisgado. Legal ang edad, kasado pumuloy naman sa mga lugar. Sa investigasyon sa police station number 7, ining biktima upo naman niya sining kabataan na nagahigda sang nakabati sila sang lupok
sang armas. Bangod sini nagbangon ang biktima kag naglantaw naman sa bintana kag dito na liwat nga naglupok ka. Ang ining biktima naigo na saya sini nga abaga ako sa diin. Ini siya ang gidala naman sa regional hospital. Samtang ang suspect gid naman nga nagapalagyo. Ginausisa pa sa otoridad ang ining kaso agon mabaluan kon ano gid ang motibo sa mo naman nga krimen o kon base disgrasya gid lamang. Straight to the Ako point. involved sa illegal activities sa isa naman sa mga motibo ginatutukan sa Police Station number 7 sa shooting incident sa Barangay Vista Alegre. Ano naman ang balita, Radyoman Larry Trinidad. DYHB Tatak RMN Reports. Wala sa ma-identify nga suspect sa shooting incident kinaluntad sa may araw relocation Barangay Vista Alegre diri sa Mesunad sa Bacolod. Nga ang biktima na igo sa sinabaga samtang nagtamo siya sa bintana sa Sipulian. Mara 5:30 ang takna kahapon sa aga sa Block 69 Lot 12 araw relocation Barangay Vista Alegre diri sa Mesunad sa Bacolod. Ang biktima ginkilala sa kay Merna Arisgado. Sa investigasyon naman sa makatapo sa Police sa Station 7. Sulaman kay Police sa Lieutenant Florentino Abalayan nga sa ilang initial nga investigation. Ano sa bitanya pamilya ang engaged sa illegal activities kag ila pa ini gina-confirm pinagiman sila sini pag-imbestigar mismo sa lugar sa Tabo Insidente. Base sa investigasyon sa makatapo sang kapulisan nga ang pamilya nakabati sang pila ka lupok apang sang pagbukas sa bintana sang biktima nga si Merna Arisgado ini sang gintiro sang suspect nga naigo naman sa sini abaga. Para pag-imbestigasyon sa makatapo sang kapulisan kung sino ang mga suspetsado kag kung ano motibo sang insidente. So far wala pa man kita sang update, wala pa ta sang name sang aton suspect. Pero ginatunguan man sa aton investigator same time pa lakat man akon intel para ma-identify tani kung sino ang perpetrator sini. Pero ano sir, may kasumpong na ang listal sa palayo kung may kontra sila. There were unconfirmed reports na ining pamilya medyo engaged man sa illegal activities at the same time daw medyo mga madasig kuno kamot pero unconfirmed reports na. Ang hepe sa pulis sa Station 7 nga si Police Lieutenant Florentino Abalayan. Kasama mo sa BCPO. Radyoman Larry Trinidad DYHB Tatak Arimen. Straight to the point. Samtang lalaki naman nasapuan sa Barangay Vista Alegre, wala sa gyapon na makilalan sa aton sining maturidad. Ari naman ang balita, Radyoman Ricky Filoteo. DYHB Tatak RMN Reports. Padayon nga Mr. X ini nga nasapuan nga bangkay kahapon nga adlaw dira sa Hacienda Vista Alegre, Lacson, Puro Cateringban, sa sining syudad sa Bacolod. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Florentino Abalaya, ining nasapuan nga bangkay maigo ini sang armas lutang sa iyang lawas kag naka-recover didtong kapulisan sang isa ka empty shell sang 45. Ang description sa among bangkay estimated yung mga 30 years old o confined pa anyos ang edad. Kag nakasuksok ini siya sang sweatshirt color maroon kag mayara sa sulod sang t-shirt nga puti. Kag naka-shirt ini siya sang light nga kaki. Kag mayara pa sa sang mask sa iyang guya. Kag sunod diri sa kay Police Lieutenant Florentino Abalaya nga ini siya ang may nakabati pang 3 kalupok, no? Kag mayara sa nga isa ka lalaki o kung nagasakay sa motorsiklo nga posible ang motong nagtiro sa sining biktima nga yara subong sa isa ka punerarya diri siyudad sa Bacolod nga wala pa nakilala. Aring porsyon sa pagbayag ni Police Lieutenant Florentino Abalaya, Station Commander sa Police Station number 7. Dito ka subong check na lamang karon sa punerarya kung may pamilya may kanto. Sa nga punerarya to sir, ang nila? Sa Eastern Hill. Sa yan sir? Eastern Hill. May panukoy na ba? Panukoy. Okay. So ano to sir, may igo sa armas lutang? Oo, may igo siya. Pero hindi ko pa malakon din kay sa punerarya na pagkato lang mo ako din. May mga recovery ito sir? Yung picture mo na official sa 45. Ang description niya ba sir, kasi may nakakilala ba sir ako sa iyang description niya? Ang ginasubsig ito ko dapat, naka-sweatshirt siya sa maroon. So may inside shirt siya na puti. Brown ang shorts. Naka-black siya na sneakers na shoes. Kaya, pansa, single mo.
Kalboy. Oo. Ito na ako ma-specifyan nga ay kayo sa time ito na responsa mo sa po mo. More or less, mga plate na dyan, sir. More or less, pero 40. Oh, okay. Ang igo isa din, sir? So, Yung po kata na parang iko, kundi the time ito, wala. So, totoo, wala yung naman ito sa study house. Hindi ko bigyan naman ito ko ano. may pamilya naman to nag-game, sir? Kasi may pamilya, nagtawag ko kung may nag-play. Okay. So, party, kuhan gyapon, Mr. X gyapon, no? Mr. X gyapon, ha? Sir. So moto ang pagpayag ni Police Lieutenant Florentino Abalaya, Station Commander sa Police Station number 7. Kasama mo sa DYHB Patrol. Radyo Man Ricky Pilo tayo, DYHB Tutak RMN. Straight to the point. Las 6:28 na. Ang inyong bahin, ginadulong naman sa inyo sa Aldrich Corporation. Tagi mo naman sa Paulinement. Ang Paulinement naman ang aton sining panangga man subong. Ang sining mga virus, kag mga germs, kagaw no, nga nagalagaw. Bangod man sa sikap mo extract. Ang sikap mo extract nga naman sa Paulinement naton, antibacterial, antiviral, kag disinfectant man gali ini siya. No? Especially sa imo sining kamot. Imo sining kamot, mo gini siya pirming gina halina naman sa mga balatian no kay tiginauyat ato sa baba naton, sa mata naton, sa ilong naton, sa saulihing masudlan na kita sang virus. Ang ato sining Paulinement, meron naman sang sikap mo extract, imported naman nga ingredient gikan naman sa pungsod Brazil. Nga sa diin ini siya makabulig man tapna sa mga kagaw no nga ara naman sa aton sining kamot. Sa imo sining pagbanyos sa pila ka porsyon sa imo sining lawas nga nagapalanakit, hindi gid lamang sakit sang lawas ang iya sini mabuligan. Mabuligan niya man pamatay ang mga germs nga ara naman sa aton sini ang kamot, bangod man sa disinfectant, bangod man sa power sang ato sining Paulinement. Available ini siya sa mga butika sa inyo sining lugar, kag of course ara man ini siya sa mga grocery stores, convenience stores, sa ato naman nga lugar, no? Lakip man sa mga supermarkets, no? Available man din siya ato sining Paulinement. Ang ating pambansang liniment. Bangod walang aw sa Pau. Straight to the point. Sa nagapanguna naman nga balita sa patagsang negosyo, 1.7 trillion tipuno naman sa gobyerno bilang pondo sa away kontra COVID-19. Samtang kadiwa center sa temporaryo naman nga magabukas para sa Holy Week holidays. Gobyerno magapautang naman sa mga magagmay nga negosyo nga apektado naman sa COVID-19. Naman sa DYHB Newsroom, check naton ato sining connection si sa bahay naman sa negosyo, si Radyoman Juliet Panes. DYHB Tatak RMN Report. Magatipon ang gobyerno ng Pilipinas ng 1.17 trillion pesos agad nga punduhan ang away sa pungsod kontra coronavirus kag napaganhada ng impact sini sa ekonomiya. Sa isa ka interview, ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ang total value sa 1.17 trillion pesos ang katumbas ng 5 to 6% sa Philippine Gross Domestic Product o kung GDP. Ginpahayag pa sini nga kapin sa 836.4 billion pesos ang tipununhan upod sa monetary authorities bilang suporta sa ekonomiya. Temporaryo nga magasirado ang mga outlet sa global market sa dalong sang kadiwa ni Ani at Tita program para sa Holy Week holiday. Suno kay Agriculture Secretary William Dar, magasira ang kadiwa outlet sumugod na Huwebes Santo tug sa adlaw sang Domingo. Sinabulaan ni subong Abril 9, ginakumemorar ang araw ng kagitingan kag Monday, Thursday. Sa kalapusan nga balita sa negosyo, magapautang ang gobyerno sa mga magagmay nga negosyo nga sirado kag wala sa income nga samtang yara sa quarantine ang Luzon kag ibanta nga parte sa Pilipinas bangod sa coronavirus. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, 5,000 tugtog 200,000 ang pautang para sa mga miyembro o kung mga magagmay nga negosyante kag sa micro business kag 200,000 tugtog tunga sa medyo naman para sa small businesses.
0.5% ang interest kada bulan o kung 6% kada tuig nga pwede bayaran sa sulod sang 2 tugtog 5 ka tuig kag pwede ini nga ma-avail pagkatapos sang quarantine period. Inyo nabatian ang business update kasama mo sa DYHB Newsroom. Radyoman Juliet Panes, DYHB, Tatak, RMN. Third Santillan. Straight to the point. Samtang pagkadugangan naman sa probinsya sa Negros Occidental ang bugas para sa mga local government units sa press conference kahapon. Ang utaman sa extension sa enhanced community quarantine sa probinsya gin-announce ni Governor Bong Lacson nga ang dagsa ka mga banwa kag syudad ang makabaton sang tig 400 sacks no sang NFA rice. Ini ay katatlo ng rice subsidy sang provincial government sa mga LGU sang Negros Occidental matapos naman nga ginsugdan ang enhanced community quarantine sa nakaligad naman nga Marso 30. Oras sa DYHB Philippine Standard Time, alas 6:33 na. Nanay, gusto ko nang umuwi. Hindi ako sinasahuran ng amo ko 3 buwan na. Kahit suporta na lang po para sa anak ko. Kahit hindi na maging okay yung marriage namin, okay na sa akin. Po ako ng tulong sa inyo na sana po matulungan niyo yung kuya ko na makauwi po rito. Hindi po ako ng malaking tulong sa inyo para sa anak ko kasi gusto po niyang umuwi pero hindi namin alam kung paano makauwi. Lahat tayo'y may kanya-kanyang mga dalahin. Mga problemang minsan ay kay hirap bigyan ng solusyon. Sa panahong napapalutan ng pag-aalala, ang ating puso at isipan. Mga kasama, ito ang panahon kung saan ay ating pakaisipin na hindi sa lahat ng oras ay tayo ang makagagawa ng solusyon sa ating mga problema. Ito ang panahon na kung saan subukan natin ang ating mga sarili na tumingala sa kalangitan at alalahanin na tayo ay may Diyos na handang tumulong sa atin. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa 2011, ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Matahong na drama sa pagmamalandong sa Semana Santa sa Huwebes Santo, si Noe kagang dakong anaw, Abraham, ang patriarka, Isaac, kag si Jacob, Jose kagang iya mga kauturan, si Moises, kag ang pagwa sa Ehipto, Samson, kag ang makusog na hukom, ang maragtas ni Ruth, ang propeta nga si Samuel, si David kag si Goliath, kag Josue kag ang pagdulog sa adlaw. Mga matahong na drama sang pagmamalandong sining Semana Santa sa Biyernes Santo. Si Harang Esther, ang kasaysayan ni Job, si Jeremias, Egsike Hinoong Jesucristo. Bantayan man ang 7 palabras live sa San Sebastian Cathedral. Pagkasundan sang drama nga ang Kalbaryo, ang manalagna nga si Daniel, kag si Jonas, kag ang balyena. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Sabado de Gloria, pamati ang kasaysayan ni Ginoong Jesucristo. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kammo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus
para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB Bacolod nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Oras sa DYHB Philippine Standard Time, alas 6:37 na. Bantayan karon na alas 7, no? Ato sining mga matahom nga drama sa pagpamalandong sining Semana Santa. Dirigid lamang sa ato sining istasyon. Unahon naton karon mabatian ninyo ang drama nga Sinoe kag ang Dakong Anaw, no? So alas 7 na siya. And then pagasundan ni siya sa drama nga Abraham ang Patriarka. And then Isaac kag si Jacob. Jose kag iya sining kauturan, si Moises kag ang pagwa sa Ehipto, no? So gina-tantyer naton tag isa ni ka oras, no? Ang playing naton sa drama, the most, no, 1 hour. So pagasundan naman sa drama, probably at around 12 noon, Samson ang makosog nga hukom. Pagasundan naman mga launa ang maragtas ni Ruth. And then mga alas 2 ang propeta nga si Samuel. Las 3 si David kag si Goliath. Ang mga alas 4 si Josue kag ang pagdulog sang adlaw, no? So hindi malayo nga maka-sign off kita sa mas temprano kag makapahuway-huway, no? Kita sining Huwebes sa Santo, no? Tandaan ninyo ang drama naton sa Good Friday sa buwas sa Biyernes Santo alas 7 sa gapon sang aga. Regular programming kita sa unang radyo, unang balita, kag sa straight to the point. Sa 6 to 7 a.m. Pag alas 7, ang ato sining drama, si Harang Esther. Ang kasaysayan ni Home, mga alas 8. Mga alas 9 naman si Jeremias. Mga alas 10 si Ezekiel. Mga alas 11, Ginoong Hesukristo. Ato sining drama, ng Ginoong Hesukristo. Pagkapatak alas 12 naman, ma-hook up kita live sa San Sebastian Cathedral para naman sa aton sining 7 palabras, no? So makitaan nyo man ini siya live dire sa DYHB Tatak RMN page. Ara man na dira, no? Kag sa mga wala sang radyo, ini nga mga drama mabatian man ninyo dira sa aton sining Facebook page. Pagasundan naman alas 3 sang hapon, tapos ng aton sining 7 palabras, ang drama naman nga ang Kalbaryo, no? And then mga alas 5 sang hapon ang manalagna nga si Daniel, and then mga alas 7 si Jonas kag ang Balyena, no? So sa Black Saturday o kon Sabado de Gloria, isa lang ato sining drama, no? Kag malawig-lawig ini siya actually nga drama. Magatapos ini siya at around 11 or 12 noon, no? Ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Serge Santillan, straight to the point. Oras sa DYHB, las 6:40 na ining bahin, ginadulong naman sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, pamatyan naman ang mga cancer cells sa imo sining lawas. Mag-Life Extension Vitamin D3. Di ilubinada, basirna. Ang finding sa doktor, malignan sa baga at sa atay. At itisibog at nag-ayaw siya sa Life Extension. Vitamin D3. Sa pagbalik naman sa ECQ, pwede ka ba makalagaw sa aton sining clinic ara kita sa JA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. JA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. For info, tawag ka 0920-505-6501, 0920-505-6501. Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Clinic for longer life. Mga coffee lovers, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix, kape ni siyang himo pinagi sa pinasayang combination. Sang tatlo ka mga powerful ingredients, mangosteen fruit extract, reishi mushroom, kag vitamin D3. Amo ni siyang ginatawag the miracle vitamin hormone, kay may benepisyo ini sa halos 17 ka sa isang cancer, kag madamo pagigyaban ni health problems. Gani every morning, maginom gid lamang sa pinakauna nga kape nga mayroon sang vitamin D3 Life Extension Coffee Mix. Mabakal ini sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Kung may mga pamangkot ka mo, for more inquiries, pwede ka tawag or text
0920-505-6501. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix with vitamin D3 na kita. Mga top headlines sa balita naman sa Western Visayas sa Negros Oriental. Radyo Manag na sa Apostol. Sa Iloilo, ginakabig na mayara sang slow and sustained local transmission ang coronavirus disease. Suno kay Dr. Marlene Convocar sang DOH-6. Inigin pa ni Convocar sa nagapadayon karon nga ukon sa ginpatigan nga virtual conference sang DOH Region 6. Ini ang rason sa pagduso sang mass testing agud nga matumo ang mga confirmed COVID-19 case hindi lamang sa Iloilo kundi sa bugos nga Western Visayas. Mag-asawa nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pavia, may close contact sa 72-year-old nga lalaki nga taga Mandurriao. Patient number 11 nga napatay sa March 19. Ang mag-asawa ang asymptomatic o kung wala sang sintomas nga nagbatsyagan, kagayara lang sila sini nga balay nga naka-quarantine. Sa Dingle, wala sang confirmed nga kaso ng COVID-19 sa mga banwa, kag wala man sang PUM. Dito sa Aklan, patay ang isa ka lolo matapos ngayon ang nabungguan sang isa ka Fortuner kapon sang kaagahon sa National Highway sa may barangay Linabuan Norte sa Kalibo. Ang biktima ginkilala kay Rosita Retentoy, 88 anyos. Pumuluyo sang among nga lugar kag bangod man sang kabaskog sang pagbunggo, ini siya ang nagtabog sa dalan. Sa Capiz, nagpahayag naman sa dako nga kalipay ang mayor sa banwa sang Hamindan sa pagnegatibo sa coronavirus disease sa 45 anyos na lalaki nga pumuluyo sa among banwa nga amo naman ang pinakaunang COVID-19 positive sa probinsya sang Capiz. Ini matapos confirm ni Mayor MacArthur Valdemar nga ang pamilya sa mga pasyente kag iban pagin niya sini nga close contact ang ginukas na sa listahan sa mga PUIs kag PUMs matapos ang 14-day quarantine kag wala sila sa may nabatsyagan nga sintomas sa amo nga balatian. Sa Negros Oriental, Integrated Bar of the Philippines, IBP Negros Oriental Chapter nagahingyo sa pag-issue sang dugang nga quarantine pass para sa mga residente sa Dumaguete durante ginapatuman ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa probinsya. Ini pinagiman sa isa ka formal letter request sa ginlagdaan sang IBP Negros Oriental Chapter President Attorney Nirio Burlado para naman kay Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remulyo sadtong Martes nga mo naman ay ikaapat nga adlaw matapos gindeclare ni Governor Roel Digamo ang ECQ sa bilog nga Negros Oriental. Straight to the point. Salamat din Radyo Man Agnes sa Apostol. Sa mga balita naman sa Western Visayas sa Negros Oriental. Sa mga late tuners naman natin, ginpirmahan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang ining Executive Order number 2020-A sa pagpatuman naman sa province-wide Enhanced Community Quarantine. Sa Nemoluan, sa itong March 16, si President Duterte nag-issue naman sa Proclamation number 929 nga nagadeklara nga ipaidalom kita sa ginatawag nga o kung ara kita sa state of calamity. No? Ang Negros Occidental ECQ kung inyo madamtuman, nag-epekto ini sa nagligad naman nga Marso 30 kag magatapos pa ini sa Abril 14 by next week, no? Apang ginhimo naman ang assessment kag didto na hibaluan nga kinanglanon nga extend pagid ini siya sa 14 days. Base naman sa panibago nga EO nga ginpirmahan sa gobernador, ang extension ini siya ang magalawig sa mga alas 11:59 sang gabi sa Abril 30. Nalakip sa extension ang validity, no, sa gin-issue naman nga ECQ pass sa mga holders sini kag ang mandatory naman nga paggamit sang face mask. I think ECQ, if done properly, can really help the challenge that we are facing against COVID-19. The main purpose of ECQ is really to limit the mobility of individuals. And if we continue to be cooperative, an additional 2 weeks, let's continue to sacrifice. Si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang sa Bacolod City, nag-issue man no, sa extension sang ECQ si Bacolod City Mayor Bing Linardia. Inibase naman sa Executive Order number 29 nga nag-extend sang Enhanced Community Quarantine sa Bacolod tubtob man Abril
Kalipay ko gid nga may good news. Sa sunod-sunod na inadlaw, 20 tanan nga guwa sa resulta, negatibo tanan. So, kadamo gid sang nalipay sa to. Pero, ma-warning ako. That could be something could give us false expectations. Isa ka consider nato nga daan nga gasugod-sugod pala na di mo kung ang prognosis gan ini Dr. Dillon mapik pa ni siya sa April, so hindi pa kita sa subong magsalig gid. Amo nang tinutuyo sang bag-o tang executive order sang extension sang community quarantine sa Bacolod. Si Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Sa dugang pang mabalita naman sa mga headlines sa bahinsangan negosyo DTI, nagpagawa naman sa Memorandum Circular number 20-12 nga nagahatag naman sa 30 days grace period para naman sa mga residential kag commercial rent. Samtang kasilado naman tubtob Abril 30 ang tanan nga domestic kag international flights sa sang Cebu Pacific kag Philippine Airlines bangod man sa extension sa enhanced community quarantine. Samtang sa kaluokan na pagkaon ka nga isang bugas kag mga canned goods kamat-amat na nagakaubos bangod kapi naman tunga ka milyon ang mga pigado dito. Pundo naman sa syudad nga mga 200 million nga calamity fund. Gamay na lang ang nabilin. Serge Santillan, straight to the point. Oras sa DYHB Philippine Standard Time, alas 6:48 na. Pagpamalandong sa Simana Santa sa Huwebes Santo, si Noe, kagang dakong anaw, Abraham, ang patriarka, Isaac, kag si Jacob, Jose, kagang iya mga kauturan, si Moises, kag ang pagwa sa Ehipto, Samson, kag ang makusog na hukom, ang maragtas ni Ruth, ang propeta nga si Samuel, si David, kag si Goliath, kag Josue, kag ang pagdulog sa adlaw. Matahong na drama sang pagpamanandong sining Simana Santa sa Biyernes Santo. Si Harang Esther, ang kasaysayan ni Job, si Jeremias, Ezekiel, Ginoong Hesukristo. Bantayan man ang 7 palabras live sa San Sebastian Cathedral. Pagkasundan sang drama nga ang Kalbaryo, ang manalagna nga si Daniel, kag si Jonas, kag ang balyena. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Simana Santa sa Sabado de Gloria, pamati ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Oras sa DYHP Philippine Standard Time, alas 6:50 na. Bantayan karon ato sining mga matahom mga drama dirigid lamang sa DYHP. Ginaop na naman sa mga masunod. Honorable Congressman sa Lone District of Bacolod, Congressman Greg Sataya and family. Governor Eugenio Jose Bong Lacson, Governor Province of Negros Occidental, Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag si 4th District Congresswoman Juliet Marie Ferrer. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family po naman ang mga kauturan naton sa Canis, Sagay, kag Manapla, the entire 2nd District sa Negros Occidental. O pabandali sa 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3rd Marañon and family, Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mayor Mark Andrew Gules and family, and the people of Silay City. Lakip man si Engineer Winston Makilan, General Manager sa Morsha Water District, KWKC Hardware and Construction Supply sa Victoria City, na may branch naman sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dodong and Ana Vic Humayo. Po naman ang ila sining kabataan, Kisler, Windel, Krisha, and Charles. Pudmandra ang Negros Occidental Electric Cooperative o CONOSECO. Pag naman sa ila sining General Manager, Engineer Jonas Diskaya, o po mga empleyado kag konsumidor sang NOSECO, Lovimar Fire
and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Lovimar brand fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection, and communication system. May branch naman sa Huivana Street, La Paz, Iloilo City. Mag-contact lamang sa 708-6185 o kung sa 0932-756-234. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Luvimin and Maricel Baredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. No? Dodot Agrivet Servisyong Pamasa, Agilis Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang sa Singkang Airport, Bacolod City. Straight to the point. Las 6:53 na this time. Kadto naman nato no ato sining mainit sa patag sang showbiz subong nga morning. Melissa Rix nagpahayag naman sa mga natun-an niya bangod man sining COVID-19. Rina ang nag-iisang siya, walang iba. Radyoman Roslina Borromeo. Radyoman Roslina, good morning. Good morning, happy Holy Thursday and araw ng kagitingan. Pusubog. Isa lang mga actress niya si Melissa Rix sa kadamos ng showbiz personality sa industriya nga nagpalabot sa mensahe sa bilog kalibutan Radyoman Search, especially sa mga frontliners naton nga padayo naman nagapangatubang sang crisis sa karon tungod sa COVID-19. Apang samtang naka-home quarantine, madamo naman kuno ini sa natunan hindi lamang isa ka artista kundi bilang isa ka normal nga individual. Stress kag anxiety amo naman din nga mga butang ang natunan kuno niya nga dulaon sa kaugalingon labi pa kay may history na inisang depresyon. Radyoman Search tungod bala sang pangpa sa iya online sadto tungod matambok na kuno ini kag nadula na ang care sa kaugalingon. For Melissa, isa kuno sa pinaka-importante nga lesson nga natunan niya, especially nga mas may time na sa kaugalingon tugas sining COVID-19, is to love and embrace herself. Kay ti sa tion kuno nga okay pa ang tanan, nagakalipatan na kuno sang iban nga normal sila ilabi pa ang mga busy sa trabaho. Workout, pagkaon sang healthy kag pagtrabaho sa balay, amo naman hindi kuno ang routine sa actress agud lamang ma-cope upan kag somehow madula sa mind kuno ang ginakulbaan nga virus sa karon nga COVID-19. Dugang pa niya, hindi lamang kuno siya nagaka-experience ng subong sinig kay tikon may stress ka kuno Radyoman Search, depression kag anxiety. Mas ina kuno sila nagatokaro kung nag-abot sa tion nga ini nga daw feeling bala nga stress ang bilog kalibutan ilabi pa kay tikulolbaan ining virus nga problema sang tanan. Gani panugyan naman sa stress agud kuno nga hindi na makadugang stress kag libog sa kalibutan. Mismo kuno siya nagapabakod sa kaugalingon agud lang nga mangin healthy always. Kumusta rin mo sining nga Holy Week, Radyoman Roslyn? So far, holy pa man. Holy kid, no? Dapat maging holy ang ato sining nga Holy Week, no? Tiyempo ini sa nga pagpamalandong. So, pamati kita sa mga matahom nga drama diri sa DYHP, ha? Wala alagaw kag mamati isang drama. At your showbiz, Radyoman Roslyn for DYHP, tatak, Aramen. Salamat kita, Radyoman Roslyn. Online listeners naton, no? Hindi na kamo maisa-isa pa. Kaya nagapaminta na ang aton sining matahom nga drama, no? Diri naman sa DYHB, no? Siya punto magasugod na ato sining drama. Kita ay kita buwas nga adlaw sa ato sining pangkalagad diri sa Straight to the Point Holy Week presentation man kita, no? So tune in gid lamang diri sa DYHB kag sa ato sining Facebook page kay mag-update kita sa mga news and information sa sina nga page naton, no?
Of course, sa mga kauturan naton nga wala yasang radyo, pwede ka makamamati online, ara kita sa AM/FM/PH. O kung download ka mo sa DYHB app sa Google Play, o kung sa Facebook na lang, pwede ka mo dira makalantaw. Samtang puro pamati, huluhigda ka mo dira, no? Pamati ka mo sa DYHB Tatak RMN page. Opod na lang ang bilog nga news team. Sa ding Holy Thursday nga edisyon sang straight to the point first portion. Kag of course subong araw ng kagitingan. Ako sa ning technical partner sa studio, Radyoman Joey Alvarez Malihan. Sa transmitter subong si Radyoman Ranel Bagonok, no? Radyoman Joey, ato sa ning technical director, no? Ako naman inyo sa ning Radyoman Serge Santillan sa DYHB Tatak RMN. Serge Santillan, straight to the point. Mga matahong na drama sa pagpamalandong sa ning Semana Santa sa Huwebes Santo, si Noe, kagang dakong anaw, Abraham, ang patriarka, Isaac, kag si Jacob, Jose, kagang iya mga kauturan, si Moises, kag ang pagwa sa Ehipto, Samson, kag ang makusog na hukom, ang maragtas ni Ruth, ang propeta nga si Samuel, si David, kag si Goliath, kag Josue, kag ang pagdulog sa adlaw. Mga matahong na drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Biyernes Santo, si Harang Esther, ang kasaysayan ni Job, si Jeremias, Egsike, Hinoong Hesukristo, bantayan man ang 7 palabras live sa San Sebastian Cathedral. Pagkasundan sang drama nga ang Kalbaryo, ang manalagna na si Daniel, kag si Jonas, kag ang balyena. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Sabado de Gloria, pamati ang kasaysayan ni Ginoong Hesukristo. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang ako'y Espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB Bacolod nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Ang RMN, radyo mo nationwide, nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Magapabati sa inyo sining kasaysayan nga gindika sa pinanid sang daan nga katipan sang balaan nga kasulatan. Ang dakong anaw. Asawa ko,
Nagabot na ang ginpamulong sang Ginoo. Amunay ni ang pamuno sang iya ginhambal. Oh, naglutaw na kita. Padalom ng tubig. Kinahanglan mangin husto ang timbang sang aton ginaluntaran. Ako hindi magkimpang-kimpang samtang nagalutaw ini sa tubig. Kinahanglan nga mapahamtang ang tanan nga mga kasapatan sa ila husto nga halamtangan. Agud magtawhay ang aton pagpanakayon. Karon sa atong pagsipad-sipad sang maragtas nga gingika sa daan nga katipan sang balaan nga kasulatan. Ang dakong anaw. Nakita sang Ginoo ang dako nga pagpakamalaot sang tawo sa duta, kag ang tagsa kapaino-ino sang mga huna-huna sang iya tagipusoon, magamalaot na gidlang sang dalayon. Kag nagpakalisod ini sa Ginoo nga nahimo niya ang tawo sa duta, kag nagpakasakit ini sa iya tagipusoon. Ang mga katawhan nagpatuyang nagidlang sa paghimo sang kalautan adlaw-adlaw, kag nalimot na sila sa Dios. Sige, mainom kita. Mangalipay kita nga wala sang tupon. Kag sino man abi ang mahingabot sa aton dire. Kay wala man kita nagapati nga may Diyos ang kalibutan. Matod! Mangalipay matod kita samtang nagasabuhi pa kita dire sa kalibutan. Kag sino magapakilala nga amang hari dire sa duta. Oh, sige ka mo. Maginom pa mo sang bino. Lumsan ta ang aton kaugalingon sa pagpangalipay. Mainom kita. Tungod wala sa katapusan ay aton kalipayan diri sa duta, samtang nagakabuhi kita. Oh, sige! Sige, mangalipay kita. Samtang nakakabuhi kita diri sa duta, kinahanglan nga ingalitan tang tanan nga aton mahingo. Pagod wala kita sa buhaton sa karon, kundi ang pagbusog sa aton kaugalingon. Paagi sa pagkalipay kag pagpagusa sa anuman nga luyag natin. Bangod hindi na gid mapulong ang mga malain nga ginabuhat sang mga katawhan kag wala na gid sila nagapati nga may Dios ang kalibutan. Ang Ginoo nagsiding, Laglagon ko gikan sa kalaygan sang duta ang tao nga akong gintuga.
Ang tao kag sapat kag ang mga butang nagasaog kag kapispisan sang kahanginan kay nagapakalisod sa akon nga nahimo ko sila. Sa ginpamulong sang mahal nga Dios, si Noe nagapahamuot sa mga mata sang Ginoo. Agud mahugasan ang mga malain nga mga binuhatan sang mga katauhan sa ibabaw sang kalibutan. Nagapamatud ang mahal nga Dios nga hugasan niya ang kalibutan paagi sa anaw. Ginhambalan sang mahal nga Dios si Noe nga magbuhat siya sang arka. Kaupod sang iya 3 ka anak nga si Shem, Ham kag Japhet. Kag kaupod man ang iban nga mga pumuluyo sa amo nga lugar nga nagakinahanglan sang suhol agud may gamiton man sila sa ila adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Himo kasing arka sang kahoy nga gofer. Himo ka sing mga hulot sa sulod sang arka, kag balawon ini sa sulod kag sagwa. Magalaba ang arka sang 3 kagatos ka maniko. Ang iya kasangkaron, kaliman ka maniko, kag ang iya kataason, 3 ka maniko. Himuan mo sing ato pang arka, kag tapuson mo ini sang 1 ka maniko pa ibabaw. Kagibutang mo sa kilid niya ang ganhaan. Himuan mo ini sa mga panalgan nga naidalom, 2 kag 3. Ang tanan nga ginhambal sang Ginoo, gintuma ni Noe, kag ang tanan nga buluhaton, ginbuhat niya. Kinahanglan nga mahumantay ni sa natalana nga adlaw nga ginhatag sa akon sang Ginoo. Kaysa malipot nga tinion, mag-abot ang anaw. Utod ko, buligan ka siya may sa pagbuhat sa arka. Kag kinahanglan mo manato rin sa labing madali. Kay may tihon gintalana ang Ginoo kaya may ta. Shem, Ham, Japet. Kinahanglan bangin mandasig ang atong pagbuhat sang arka. Kay tapuson tayo ni sa natalana nga tion nga ginhatag sa akon sang Ginoo. Tungod sa tion nga matapos ini, magapadala siya sang anaw sa kalibutan. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga taga-puso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tugtog 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City, Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sangasa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic
Huyamaw upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager Morsia Water District. Madasig ang pagbuhat sang arka bangod ginabuligan sang lubos sang tatlo ka anak si Noe. Luwas sina madamo man ang nagabulig kay Noe, apang ang mga tawo nga ini nagabaton lang sang suhol halin kay Noe agud may kaunon sila. Apang ang yara sa ilahuna-huna nga matapos nang ang arka, hindi man gihapon sila magtuman sa ginhambal ni Noe. Padayon ang pagtrabaho sang magpamilya agud matapos ang arka sa natalana nga tion. Tapos na naton human ang salog sini nga nagalaba sang 300 ka maniko. Kag kaliman ka maniko ang iya kasangkaron. Kinahanglan nga sugdan tanaman ang pagbuhat sang yadingding sang 3 ka maniko ang kataason. O sige, ituhon na rin kami now. Wala na pagpalaro natin eh. Sige, sige. Sa kagri itong putri si Papa. Sige. Halos ang tanan masako sa tinion nga to, kag daw wala sila nagabatyag sang kakapoy. Si Noe naghambal sa iya mga kaupod nga nagaobra sang arka. Siya nagsiling. Mga kauturan ko, maayo gid ang pagtrabaho. Kinahanglan nga mag-ubra kita nga may lamod nga paghigugma kag paghangpanay sa adlaw nga ini. Paglikop sang kasanag sang adlaw, nagpahuway ang mga nagatrabaho sa arka ni Noe. Ang mga tawo nga nagaobra sa arka magluwas sa katapo sang panimalay ni Noe, nagpauli sa ilapuluyan. Samtang sang gabi sina, nagaatubangay sanday Noe kag ang iya mga katapo sa panimalay. Kag si Noe nagsiling sa iya mga anak. Pagagubon niya ang kalibutan. Kag pagalaglagon niya ang tanan nga mga malain nga butang diri sa ibabaw sang duta. May dako nga anaw nga magatuhaw diri sa duta. Hapang kita manginpatod ang aton kabuhi kay magasulod kita sa aton ginabuhat nga arka. Kamo kag ang inyo mga asawa, kag ang inyo mga amay kag iloy, kag kalakip na ang pinaris-pares nga mga kasapatan, bangod nagahimo kita sang mga hulot sa amo nga arka. Pero, naaamay ko. Kung nga amo sini ang pagabuhaton sang Ginoo, bangod nakita niya nga hindi na husto ang ginabuhat sang mga katawhan diri sa ibabaw sang tuta. Wala ka bala makahibalo kung ano ang nagakatabo subong siyem? Anong nagakatabo, amay? Bangod sa ila ginabuhat nga mga malain. Amo bala? Hamoy nang nagakatabo diri sa ipapaw sang tuta. Kag wala sang kundiin nga lugar nga hindi mahimo mahibalaan sang Ginoo. Ang halos tanan nga lugar diri sa ibabaw sang tuta
nasayran sang Ginoo. Pagalaglago niya ang tanan nga nagakabuhi diri sa ibabaw sang duta. Kag pagabuhion niya sa liwat, agud masugdan naman ang bag-o nga kabuhi diri sa kalibutan. Kung amo, luwason niya kita, amay ko. Amo, ina, ang pangako niya sa akon, Japef. Handa kami sa pagbulig sa imo, amay ko. Amay ko, bugos ang among kababuton sa pagbulig sa imo. Amay ko, kung anong maayo nga ginabuko mo, magasunod kami sa imo katuyuan. Handa kami sa pagbulig sa imo. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, Radyo mo Nationwide. Pagkaaga sina, ginhambalan ni Shael ang iya mga kaupod na tungod sa mga ginabuko nga buhato ni Noe, apang ginyaguta pa si Noe sa mga pumuluyo sa iladuog. Kag si Shael nagsiling, Kita mo na kung anong natabo sa imo! Ginkapoy ka sang sagad sunod-sunod sa ginapabuhat sa imo sang Diyos! Ha! Kani, nagahimo ka naman sang bangka nga inagod sakyan mo. Nga! Amo gid lang balay na nga butang ang magalutaw kung magabot gid man ginasiling mo nga anaw! Ha! Anak, anak, kung hinambitan mo gani ang tinaga nga Diyos, kinahanglan may jutay nga pagkalulo ang imo tingog. Bangon, balaan ang iyang ngalan. Kag kinahanglan, magpakabalaan kita sa iya. Ang buot mo silingon, amo ini. O Ginoo ko. Patawara ako nga nakahambal ako sang amo sini, kag amo sina. Oh, Ginoo ko. Ang mga tao nagatuman lang sa nagatubo sa ila kaisipan. Kag hindi sila magpati sa akon ginhambal. Ginatuman nila ang ila kagustuhan. Kag nagapati ka gid gali sa ginahambal sang Dios nga ginasiling mo. Mga kauturan! Nakapati ka mo? Nakapati ka mo sa ginahambal? Malapit na gid gali ang tao nga ini sa Dios. Kagangwa nga kita iya. Malayo sa Diyos. Kaya wala kita nagatuman sa iya ginhambal. Kaya amo kuno ina ang siling sang Diyos. Pa! Kaladlawan bala! Hindi bala kauturan! Diyos! Nano ba Diyos? Nagligad ang pila ka tuig. Nahuman na ang arka ni Noe, apang ang mga katauhan sa iladuog, wala sang pagbag-o ang batasan. Amo man gihapon ang ginahimo. Ang kalabanan nagahimo sang malain. Nagapamatay. Ang iban, amo man gihapon ang ginahimo, nagapangawat, kag nagapanglugo sa sinuman nga ila maluyagan.
Halos ang tawo sa bugos nga kalibutan, wala na nagapati nga may Dios ang kalibutan. Samtang ang tatlo ka mag-utod, Shem, Ham kag Japet, nagapadayon ang pag-ubras sa arka sa pagbuhat sang mga hulot nga pagaluntaran sang nagkalain-lain nga sahi sang sapat nga iladalon. Tubtub matapos ang dakong anaw. Magapahamtang sila sa arka sa sulod sang 100 kag kalim-an ka adlaw kag gabi. Dala na ang ila pagkaon sa kaluwigon nga ila pagpahamtang sa sulod sang arka. Samtang nagatrabaho sila, si Noe nagsiling, Diri kita magaluntad. Kag amoy ni ngaton mangin puluyan sa sulod sang mga inadlaw nga magasugod kag magatapos ang dako nga anaw. Kinahanglan nga magbuhat kamo sang nagkalain-lain nga hulot nakip na ang aton kalanan. Tulugan kag pagahamtangan sang mga nagkalain-lain nga sapat nga aton madala. Kinahanglan barinahan tayo ni agud nga makadulot sa mayo nga aton nilansang. Agud nga mangin mabakod ang mga hulot nga pahamtangan naton sa mga kasapatan samtang ari kita sa sulod sang arka. Sige. Sige. Dira sa piyak. Dira ka mo sa piyak, Oras sa ginaparinahan mo ina. Sige. Kinahanglan mangin magpagko na pagbuhat sige. Sige. Kinahanglan ka man. Uyatin mo sa piyak. Sige ako diri. Piyak niya nga puta. Sige na. Ari. Uyatin sa mayo. Kamuda. Bangay to siya ating bangay. Samtang ginahimuan sang nagkalain-lain nga hulot ang arka ni Noe, ang nagatrabaho sa amo nga arka, luwas sa kabataan ni Noe, wala man makahibalo kung ano ang matabo sa arka sa pag-abot sang anaw. Ano ay han ang matabo sa arka nga inino? Kung maabtangin man ini sang anaw, sa dinayhan ini ipahamtang. Dili lang bala ini gihapon siya hamtangan subong. Ako kay balo. Ay pulong ni Noe. Pagkaubayan sa sang Diyos, ako hindi mano ang arka nga ini. Bisan mag-aanaw pa kuno ang bugos nga kalibutan. Ay, nga nagbuhat gid siya sini. May mga bukid man nga mga matagas Gagluwa sila. Kadamo sang mga bakulod diri nga sarang man makatuan. Magalapan gid bala ang tubig kung mag-abot gid man ang ginapulong niya nga anaw. Kag wala na gid bala sang duog nga mamala sa kagayunan nila. Amoy nang dako nga pamangkot. Kung bala, ano gid ang maabtan sang tanan nga ini kung mag-abot man ang dako nga anaw? Kadamo gid sa mga butang wala tayo mahibalo Nano, mahugasan ang gidayhan ng kalibutan kung mag-abot ng dako nga anaw. Ako, hindi magpati sini. Asan ako? Wala gid ako yung nagapaabot ng mataboy na. Mugid kung nagatrabaho man ako dre. Ina, tungod ginakinahanglan ko ang suhol sa akon. Agud may pakaon ako sa akon pamilya. Ako mo man. Ano man ang matabo sa pag-abot sa dako nga anaw nga nasiling ni Noe. Kag ginapapati niya kita kasugilanon. Damo man sang sarang ta makapinta na gud hindi ta manong. Mugid. Makaluwas kita sa ginasiling niya nga anaw. Bah, sarang man kita makasaka sa pinakamataas nga bukid. Kundi hindi kita malapot sa tubig nga nagalandas. Amo gani nga hindi ako magpati sinay. Wala sang kamaturan ng tanang niya nga ginahambal. Kag kuno, siling sang Diyos. Be, nga man, may Diyos gid pala. Sige na lang. Sige na lang Manong ka na lang siya sa iya ginamando sa aton. Agot ko matapos ng aton trabaho dire. Makabaton kita sa suhulalin sa iya. Amugil. Kag maipagkaon kita sa aton mga kaanakan. Halos ang tanan nga mga nagatrabaho sa sulod sang arka, hindi magpati sa ginpamulong ni Noe. Tungod para sa ila, wala sang Diyos ang kalibutan. Sang matapos na gid ang bugos nga arka ni Noe, ang Ginoo nagsiling. Magsulod ka kagang bugos mga pamilya sa arka nga ginbuhat mo. Kay nakita ko ikaw nga matarong sa tubangan ko sa sininga kaliwatan. Gikan sa tagsakasapat nga matinlo, magkuha ka sing tagpito-pito,
lalaki kag ang iya babay, kag sa kasapatan nga indi matinlo, duha ka lalaki kag ang iya babay. Sa kabispisan man sa kahanginan, tagpito-pito, sulog man kag bunga. Sa pagbuhi sang ila kaliwat sa kadaygan sang bugos nga duta. Kay pito pa kaadlaw, kag paulanon ko sa duta sing kapatan kaadlaw, kag kapatan kagabi. Kag laglagon ko gikan sa kadaygan sang duta, ang tag sa kabuhi nga butang nga nahimo ko. Sige mga anak, sugdan ta na ang pagpasaka sang mga kasapatan sa ibabaw sang arka. Kag isunod ta sila sa mga hulot nga dapat nila hamtangan. Madamo nga sari sang kasapatan ang yara sa idalom nga handa na nga ipasulod sa arka. Ang mga anak ni Noe amo ang nagagiya sa kasapatan sa pagpasulod sa arka. Magsaka na kamo mga sapat! Ilipante! Maguna ka! E masunod man ang mga sapat nga katulad mo! Siem, hari pang isa kasahi sang sapat. Paasa ka aman ini. Oo, matuman amay ko. Mga kapistisan! Magsulod na kamo sa arka! Kinahanglan mapahamtang kamo sa inyo hulot! Mga bao! Magsulod na kamo sa hulot ngayon yung pahamtangan! Magdali-dali kamo! Ako hindi kita malugayan sa pagpasaka sa ibang nga kasapatan katulad ninyo! Magsunod naman ang mga paka! Kag magsunod ang tigre! Utod kong aham, pasakaan ang mga leon. Utod ko. Papalapitan din nabilin yung mga sapat. Ipasakaon ta sila kag pasudlon sa hulot kay ilaphamtangan sa sulod sang arka. Agud maplastar sila na hamtangan. Matuman utod ko. Sige! Sargana mo! Sige! Matapos mapasulod sang mga anak ni Noe ang nanari-sari nga mga kasapatan sa ila hulot nga nahamtang sa sulod sang arka, siya nahimulungon sa iya pamilya. Malapit na lang mag-abot ang adlaw nga natalhana sang Dios. Gani magapanglakaton ako sa pagwali sini nga palatandaan. Agud makamulalong man ang iban nga mga pumuluyo. Naglakat si Noe sa kaingod nga minuro sa iladuog agud ibantala sa mga katawhan ang natungod sa ginhambal sa iya sang Ginoo. Kagagud makahibaluman sila sa dapat matabo. Si Noe naghimulungon sa tubang sang katawhan.
Mga kauturan, madamo nga salamat sa inyo pagtambong agud mamati sa akong iwali. Ginapaalinton ko sa inyo nga dapat na kuntani nga magliwat na kamo sa inyo ugali. Pailuhin na ninyo ang inyo pamatasan, kay madali na lang mag-abot ang adlaw nga gintalana sang Dios. Sino ka gin nga maghambal sina? Sino nga Diyos ang nagsugo sa imo agud hambalan kami sina? Di kami magpati sa imo ginapamulong. Isa ikaw katinuga nga manugpatalang sa imo katulad. Hindi kami magpati sa ginawa ali mo. Ano ba sa inyo? Katuyuan! Hindi kami paglamita! Mugit! Kung wala kami sa malayan nga ginabuhat! Kag hindi kami dapat nga pasundon mo kami sa imo! Sasalani mo nga ginahimo! Manugpatalang ka! Isa ikaw ka manugpatalang sa tinuga! Mugit! Amo galing nga nagbuhat ka sang arka nga ina! Dahil nagapati ka gin nga mag-aabot ang anaw ang inasilay mo! Kalalawan ka nga kahit ang tinuga! Naamot kami sa imo ginapangambal. Wala siyang kamuturan ang ginawali mo! Hindi kami mapati sina! Mga kauturan! Mapati kita sa ginawali sa tinugang ini! Hindi! Ginawali niya! Tulusay kabutigan! Manugpatalang siya! Isa siya kabuhang! Nagatabot siya siyang sugilanon nga wala siyang kamaturan! Hindi matuon na! Buwang! Tao nga wala sa'yo gusto magpinsar! Kani! Maglakad ka na lang kapag upod ka dito sa mga sapat kay gimbutang mo sa imong arka! Uyo ka mo dito sa sulod ng arka ang gimbuhat mo! Katulad mo nga malaay man sa gulo! Alam pa niyo ka mo ba? Nakapati ka siyang kabutihan nila! Wala na siyang kamaturan! Lunsay kabutihan ang ginawali mo! Ginawali ko ini sa inyo. Agud makahanda kamo sa pag-abot sang tiyon. Wala na siyang sumunod! Lunsay kabutihan nila! May kauturan! Habulon testes ang balas! Pagmamatay ang kahoy ng mga gagmay! Tungkol nagawali siya sa butang nga hindi matuot! Pag wala siya kamaturan! Pinapatalang lang niya kita! Abugay! Pinapatalang! Kani-aring bagay sa iya! Apo yun! Balas! Basta sa balas! Apo yun! Pinapatalang! Ang Dios nagsiling, bulahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghango. Kay mas mapuslanon pa ini sang sa pilak kag bulawan, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtob 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Luvimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Huevana Street, La Paz, Iloilo City. Luvimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agilis Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving light on others' way o kun glow, Upod Sanday Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, May Sabando,
Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Cusina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Wala sang nahimo si Noe tungod indi magpati ang mga katawhan sa amo nga lugar sang ginawalin niya. Buang ang panawag sa iya. Sa pihak sang iya pagtamod sa kaluwasan sang iya pareho, ginhaboy pa siya sang mga inutod nga kahoy kag balas. Ginkadlawan, kag ginsubol nga magbalik na lang sa iya ginhalinan. Gintamay siya kag ginhambalan sang mga masakit nga mga tinaga, nga magbalik na lang siya sa iya ginhimo nga arka. Kag didto na lang mga buhi kaupod sa mga sapat kag sang iya pamilya. Ginusisa ni Noe ang iya mga anak kun bala may nabilin pa nga mga kasapatan sa gwa sang arka. Apang ginsabat siya sang iya mga anak nga naubos na nila pasaka ang mga kasapatan kag ginpahamtang na sa ila mga hulot. Ginpamulungan ni Noe si Shem kag Jipat nga dapat gid nga atipanon niya sang maayo ang mga kasapatan. Sang mga tinion nga to, nagapanuigon gid si Noe sang 600 ka tuig sang matabo ang dako nga anaw. Nagsulod sila tanan sa arka. Kag matapos ang 7 ka adlaw kag 7 ka gabi nga ila ginahulat, nagtaas ang tubig kag nag-abot ang anaw sa ibabaw sang duta. Sa ikaduhang bulan kag sa ikanapulog 7 ka adlaw sang bulan, sa amugid nga adlaw, nabulwang ang tanan nga mga tuburan sa dakong kadadalman kag ang mga talambuan sang langit nabuksan. Sa sulod sang kapatan kaadlaw kag kapatan kagabi, ang anaw kapatan kaadlaw sa ibabaw sang duta. Nagtaas ang tubig, kag naglutaw na ang arka nga ginbuhat ni Noe, kag nagbayaw ini sa duta. Ginlapawan ang mga matag-as nga mga bukid nga yara sa idalom sang langit. Napulo kag 5 ka maniko pa ibabaw ang paglambas sang tubig. Asawa ko, nagabot na ang ginpamulong sang Ginoo. Amo na ini ang pamuno sang iya ginhambal. Oh, naglutaw na kita. Madalom ng tubig. Kinahanglan mangin husto ang timbang sang aton ginaluntaran. Ako din di magkimpang-kimpang samtang nagalutaw ini sa tubig. Kinahanglan nga mapahamtang ang tanan nga mga kasapatan sa ila husto nga halamtangan. Agud magtawhay ang aton pagpanakayon.
Siguro, hindi kita malapawan sa tubig na nagataas! Mga kahobod! Patulong sa mataas na bukid sa namin! Dali ka mo dito! Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kang nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi, kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton, Kapitulo 8, versikulo 34 tugtog 35. Mensahe sa pagpamalandong, sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capitol Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sinico President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subuman, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mongkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mongkayo. Chief Engineer Jerry Argelius and Family, Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, Radyo mo Nationwide. Wala sang nahimo ang bug-os nga katawhan sa pagbuot sang Dios. Kag napatay ang tanan nga unod nga nagahulag sa duta. Ginpahuyop sang Dios ang isa ka mabaskog nga hangin sa ibabaw sang duta. Kag naglinaw ang mga tubig. Naghinay ang ulan, tubtub naghulaw.
Sakpan ang mga tuburan sa kadadalman kag ang mga talambuan sang langit. Naghulaw ang ulan gikan sa langit. Ang tubig nag-iban sing dalayon gikan sa duta. Naghubas ang tubig matapos ang isa kagatos kag kalim-an kaadlaw. Kag sa bulan nga ikapito, sa ikapulog-pito nga adlaw sang bulan, ang arka nagtungtong sa kabukiran sang Ararat. Ang mga tubig naghubasing dalayon tubtub sa ikanapulo nga bulan. Sa ikapulo nga bulan, sa nahauna nga adlaw sang bulan, nakita ang mga putok-putukan sang mga bukid. Sa katapusan sang kapatan kaadlaw, ginbuksan ni Noe ang talambuan sang arka nga nahimo niya. Yan, ginpadala niya gikan sa iya ang alimokon sa pagtanaw kun ang mga tubig na hubas na sa kadaygan sang duta. Apang ang alimokon wala sing nakita nga mahapunan sang dapadapa sang iya tiil, kag nagbalik siya sa iya arka, kay ang mga tubig yara pa sa kadaygan sang bugos nga duta. Gani ginuntay niya ang iya mga kamot, kag gindakop siya kag ginsulod niya siya sa arka. Naghulat pa siya sang pito ka adlaw, kag ginpadala niya liwat ang alimukon gikan sa arka. Kag ang alimukon nagbalik sa iya sa kahapunanon, kag yari karon, may isa ka nakutol nga labas nga dahon sang olibo sa iya tuktok. Gani nahibal-an ni Noe nga ang mga tubig nahubas na sa ibabaw sang duta. Yan, naghulat pa siya sang pito ka adlaw, kag ginpadala niya ang alimukon, kag wala na siya magbalik sa iya. Sa ikaanom kagatos kag isa ka tuig, sa nahauna nga bulan, sa nahauna nga adlaw sang bulan, ang mga tubig na hubas sa ibabaw sang duta, kag ginkuha ni Noe ang takop sang arka, kag naglantaw, kag ang kadaygan sang duta mamalana. Niyan ang Diyos nagsiling kay Noe. Buha sa arka, ikaw kag ang imo asawa, kag ang imo mga anak nga lalaki, kag ang asawa sang imo mga anak kaupod nimo. Pagwaa kaupod nimo ang tag sa kabuhi nga butang sang tanan nga unod nga yara sa imo. Ang kapispisan, kag ang kahayupan, kag ang tag sa kabutangan nagasaog sa duta, agud nga magbuad sila sing bugana sa duta, kag magmabungahon, kag magdamo sa duta.
Mga anak, magwa na kita. Kaya amo na ini ang patimaan sang pagmalasang duta. Kinahanglan ang tanan nga kasapatan nga aton upod. Pagwaon na sila sa ila ginahamtangan, agud makakita sang kasanag, kag makahaklo na sang hangin sa duta. Matuman ang imo ginapamulong mahal kong amay. Ambalon ko man ang akong duha ka utod bahin sa ginpamulong mo. Kag silingaman dayon ang inyo iloy. Subong man ang inyo mga asawa. Kag buligi ninyo sa pagpagwa ang mga kasapatan nga nag-upod sa aton. Matuman ang imo ginhambal, amay ko. Salamat sa Diyos. Mamala naman ang duta. Amo na ini ang pagsugod sang bagong kabuhi diri sa ibabaw sang duta. Nahugasan na ang kalibutan. Amay ko, yari na sagwa ang mga kasapatan nga aton upod sa sulod sang arka. Kagari man ang tanan ng mga kaupod sa sulod sang arka. Maayo. Magpasalamat kita sa Diyos sa iya pagluwas ang aton kabuhi sa dako nga unos nga natabo diri sa kalibutan. Dapat gid kita matuod magpasalamat sa Diyos. Amay ko, yari na kita sagwa sang arka. Kag nakakita gid man kita sang kasanag. Yari naman kita tanan sagwa sang arka, amay ko. Yari naman ang amon mga asawa. Kagyari naman ang amon iloy. Ano ang aton buhaton sini? Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, Radyo mo Nationwide. Nagwa sanday Noe kag ang iya mga anak nga lalaki, kag ang iya asawa kag ang mga asawa sang iya mga anak nga lalaki nga kaupod niya. Ang tagsa kasapat, tagsa kabutang nga nagasaog, kag ang tagsa kakapispisan, ang bisan ano nga nagagiho sa duta, nagwa sa arka suno sa ila mga sari. Magkuha kamo sang tag sa kasapat nga matinlo, kag sa tagsaman kapispis nga matinlo, kag madulot kita sa Dios. Matuman amay ko. Kag sa labing madali, madulot kita sa iya. Ano nga mong buhaton sinamay ko? Isugba nato nina, kag ina ang aton ihalad sa iya. Tumana ninyo ina sa labing madali,
Kag matapos ina, kita tanan magaluhod kag magtangla sa kalangitan bilang patimaan nga nagahangad kita kag nagapangamuyo sa iya. Nyan, si Noe nagtukod sang halaran nga sa Ginoo, kag ang iya mga anak nagtuman sang iya sugo, kag magdulot sang mga halad nga sinunog sa halaran. Sang makapanimaho ang Ginoo sang kaamyon, siya nagsining sa iya tagipusoon. Hindi ko na pagpakamalauton ang duta bangod sang tao. Kaya ang tinutuyo sang tagipusoon sang tao malaot kutob sa iya pagkapamatanon. Kag hindi ko paglaglagon liwat ang pagsakabutang na nagakabuhi subong sa nahimo ko. Sa nagapadayon ng duta, ang tigtalanom kag ang tigalani, ang tugnaw kag ang init, ang tingadlaw kag ang tigtulugnaw, ang kadlawon kag ang kagabihon hindi maguntat. Kag ginpakamaayos ang Dios si Noe kag ang iya mga anak, kag nagsiling siya sa ila. Magmabungahon ka magbuad, ka magtugub sang duta. Ang kahadlok sa inyo kag ang kakugmat sa inyo mangin sa sapat sang duta, kag sa tagsa kapispis sang kahanginan, sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta, kag sa tanan nga kaisdaan sang dagat, ginatugyan sila sa inyo kamot. Tagsa kabutang nga nagagiho, nga nagakabuhi, manginkalan-o ninyo, kag subo nga ginhatag ko ang gampon nga hilaw, ginhatag ko ang tanan sa inyo. Apang ang unod nga may kabuhi nga amo ang iya dugo, dili ninyo pagkaunon, kay sa pagkamatuod, kinahanglanon ko ang dugo sa ninyo kabuhi. Sa tagsa kasapat, kinahanglanon ko ang kabuhi, kag sa tao, sa tagsa kautod sang tao, kinahanglanon ko ang kabuhi sang tao. Ang bisan sino nga magpaagay sang dugo sang tao, tungod sa tao, ang iya dugo pagaagayon. Kaya ang Diyos naghimo sing tao sa iya dagway. Matapos yadto mapamulong sang Ginoo kay Noe, niyan ang Ginoo may ginsiling pa sa iya kag sa iya mga anak upod sa iya. Yari karon, nagapakigatipan ako sa inyo kag sa inyo mga kaliwatan sa ulihin ninyo. Kag sa tagsa katinuga nga nagakabuhi nga yara upod sa inyo. Sa kapispisan, sa kahayupan, kag sa tagsa kasapat sang duta upod ninyo. Sa tanan nga nagwa sa arka, sa tagsa kasapat sang duta. Ako, magapakigatipan sa inyo nga hindi na pagpapaso ng tanan nga unod sang mga tubi sang anaw, kag wala na sing anaw nga maglaglag sang duta. Tungod nangin matinumanon si Noe sa ginahambal sa iya sang Dios, nangin malapit siya sa Ginoo, kag ang Dios nagsiling kay Noe. Amoy ni ang tanda sang katipan nga ginahimo ko sa tunga nakon kag ninyo, kag sang tagsa katinuga nga buhi nga upod sa inyo, sa tanan nga palabuton nga mga kaliwatan. Ang akong balangaw, ginabutang ko sa galom, kag ini mangintanda sang katipan sa tunga nakon kag sang duta. Kung magdala ko sa mga galon sa ibabaw sang duta nga ang balangaw makita sa galon,
Dumdumun ko ang akong katipan nga sa tunga nakon kag ninyo, kag sang tagsa katinuga nga buhi sang tanan nga unod. Kag hindi na mangin-anaw ang mga tubi sa paglaglag sang tanan nga unod. Kung ang balangaw mangin sa galom, magatulog ako sini, kag dumdumun ko ang katipan nga dayon sa tunga sang Dios, kag sang tagsa katinuga nga buhi sang tanan nga unod nga yara sa duta. Ang tanan nga ginpamulong sang Ginoo, ginpamatian ni Noe kag sang iya pamilya. Ang Dios nagsiling pagid sa iya. Amo ini ang tanda sang katipan nga natukod ko sa tunga nakon, kag sang tanan nga unod nga yara sa duta. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kun paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, na hamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family. Police Major Juvil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Pitingson and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sang matapos ang anaw, nagkabuhi si Noe sang 3 kagatos kag kalim-an katuig. Ang bugos nga kaadlawan ni Noe, 9 kagatos kag kalim-an katuig, kag napatay siya. Mga utod, ang tanan nga tawo sang tiyempo ni Noe, lunsay kalautan ang ila ginhimo. May nagapamatay,
nagapanglugos, nagapangawat kag nagapagusalang sa anuman nga nagatubo sa ila hunahuna. Apang ang mahal nga Dios naghatag pagid sang kahigayunan sa mga tawo sa duta nga magbag-o sila. Pagi kay Noe nga amo ang ginpadala sang Dios agud magbantala sang maayo nga balita nga magabag-o na kuntaning mga tawo. Apang sa pihak sang pagpaathag ni Noe, gintamay pa siya. Gintawag nga buang, ginyaguta pa tungod naghimo siya sang arka nga wala man sang ginapaabot nga ulan. Tungod matinumanon si Noe, ginluwas siya kag ang iya mga kaupod sa sulod sang arka. Kag ang tanan nga unod sa duta nagkalamatay bangod sang dako nga anaw. Kag ginhugasan ang kalibutan paagi sadto. Sa karon nga panahon, may alagad man sang Dios nga gintugyanan nga amo ang magbantala sang maayo nga balita sa kalibutan. Apang ang iban wala nagasapak sa ila. Ginabaliwala nila ang mga ginawali sa ila. Kung sa bagay ginpadala na gid gani sang Ginoo ang iya bugtong nga anak nga si Hesukristo, agud tubuson ang mga katawhan sa ila sala nga nahimo. Ang namati kay Kristo maluwas. Ang nagakatabo sa kalibutan sa karon, mga palatandaan naman ina nga kuntani, maghangpanay kag maghigugmaanay ang katawhan diri sa kalibutan, nga magbag-o sang ila binatasan. Tungod luyag tabla nga may matabo naman nga silot katulad sing natabo man sang una sang tsimpo ni Noe. Nga, mabudlay gid bala ang pagbaylo sang batasan sang tagsa-tagsa sa aton karon. Mga kauturan, kabay nga ang paghidait yara sa inyo sa karon nga panahon sa aton pagpamalandong sa sining Semana Santa. Kami nga mga gumuluwa sa palatuntunan nga ini, nagabuylugid sa kalibutan Kristohanon sa pagpamalandong sa karon nga tinion. Ini nga kasaysayan, sa pagpanalawsaw kag pagdireher ni Edmundo Aspero, supervision Rolando M. Ibarzabal. Kaginadulot sa inyo sang Radio Mindanao Network. Ini ang inyo tagsaysay, Ariel Mendoza, nga nagabuylog sa inyo pagpamalandong sa siningbalaan nga simana. Matahong nga drama sang pagpamalandong sining Semana Santa sa Biyernes Santo nga mag-aumpisa alas 6 sang aga. Si Harang Esther ang kasaysayan ni Job, si Jeremias Egsike Ginoong Hesukristo. Bantayan man ang 7 palabras live sa San Sebastian Cathedral. Pagkasundan sang drama nga ang Kalbaryo, ang manalagna nga si Daniel, kag si Jonas kag ang balyena. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN
DYHB Bacolod, nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Amay ko, handa ng minughalad. Apang, sabiin ang minughalad. Kari ka, anak. Palapit sa akon. Amay ko, Ibutang ang ibutuha kagamot sa imo likod. Isaac. Isaac. amay ko. Ginoo ko. Hatagi ako sa kaisog sa pagtuman sang imo pinubuot. Wala siya makasala sa imo. Ikaw ang naghatag sa iya sa akon. Kani, yari karon, ibalik ko siya sa imo. RMN, Radio Mindanao Network. Sa pagbuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa, magapabati sa inyo sining isa pagid ka maragtas kagingika sa balaan nga kasulatan sang daan nga katipan ang maragtas ni Abraham ang Patriarka. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kang nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton kapitulo 8 bersikulo 34 tungtod 35. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capitol Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family,
City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sinico President Dwight Carbon and Family. Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subungan, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center. Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mungkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mungkayo. Chief Engineer Jerry Argelies and Family. Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental. Mga kauturan, sa aton pagsaulog kag pagpamalandong sang Semana Santa, bukaron naton ang pinanid sang daan nga kasulatan. Iasoy namon sa inyo ang kabuhi ni Abram. Si Abram, anak nga kamagulangan ni Tera. Sadto nga riyon, nagapuyo sila sa Or sa mga Kaldianon, apang bangod si Tera nga iya amay nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ginpagwa sang Diyos si Abram sa duta sang iya kahimataan. Ang Diyos nagsiling kay Abram, Abram, halin ka sa duta sang imo kahimataan kag sa balay sang imo amay. Pagadto ka sa duta nga ako nagapakita sa imo, kag himuon ko gikan sa imo ang isa kadako nga pungsod, kag padakon ko ang imo ngalan, kag pakamayuhon ko ikaw. Pakamayuhon ko ang nagapakamayo sa imo, kag pakamalauton ko ang nagapakamalauot sa imo, kag sa imo pakamayuhon ko ang tanan nga panimalay sang duta. Gani si Abram naglakat suno sa sugo sang Dios, kag nagupod siya si Lot. Si Abram kapituan kag 5 katuig sa magtaliwan siya sa Haran. Gindala ni Abram si Sarai nga iya asawa, si Lot nga anak sang iya utod, kag ang tanan nila nga pagkabutang nga sa iya. Kag naglakat sila pakadto sa duta sang Kanaan, kag sa liwat ang Ginoo nagpahayag kay Abraham, Sa imo kaliwat ihatag ko ining duta. Gani nagpatindog siya didto sang halaran sa Ginoo nga nagpahayag sa iya. Nagliton siya gikan didto pakadto sa bukid sa sidlangan sang Bet-El, kag nagpatindog sang iya layang-layang nga sa Bet-El sa katungdan kag ang ay sa sidlangan. Kag nagtukod siya didto sang halaran sa Ginoo, kag nagpanawag sa ngalan sang Ginoo. Kag si Abraham nagpanglakaton nga nagpakadto panayon sa bagatnan. Karon may tigulutom sa duta, gani nagdulog si Abraham didto sa pagpabilin sa Ehipto, kag tama ang tigulutom sa duta. Sa nagahinampot siya sa Ehipto, nagsiling siya kay Sarai nga iya asawa. Saray, asawa ko. Ginakilala ko ikaw nga babae nga maanyag tulokon. Kung makita ka sa mga Ehiptohanon, masiling sila nga ikaw asawa ko. Yan, ako ila pagapatyon, kag ikaw ila hilwayon nga buhi. Ano karon ang nagkadapat nga buhaton, Abraham, bana ko? Isiling nga ako utod mo, sa sina, pakamayuhon nila ako tungod sa imo. Kag magakabuhi ang akong kalag bangod sa imo. Mabudlay ang ginasugo mo sa akon, Abraham, bana ko. Apang tungod ikaw ang nagasugo, tumanon ko. Salamat, Saray, asawa ko. Sa makasulod na si Abraham sa Ehipto, nakita sa mga Ehiptohanon nga ang babayi tuman kaanyag.
Kag sa makita siya sa mga prinsipe ni Faraon, ginbalitaan nila si Faraon kag Talahuron nga Faraon, may dumulo nga nagsunod sa aton tuog. Kag upod ang tuman kaanyag nga babayi. Matudi na talahuron nga Faraon. Amo gali. Sige. Lakad ka mo. Katuwi ang ilapunso kag dala diri ang ginasiling ninyo nga babay. Dala siya sa ako na tubang. Matuman talahuron nga Faraon. kag tungod kay Sarai, ang Faraon nagpakamaayo kay Abram. Lakad kamo kay Abram. Dalin niyo siya sa mga karnero, mga baka, mga asno nga lalaki, mga ulipon nga babae kag lalaki, mga bakiya nga asno kag kamelyo. Apang gindautan sang Ginoo si Faraon kag ang iya panimalay sang dako nga kalalataan bangod kay Sarai, asawa ni Abram. Gani ginpatawag sang Faraon si Abram kag nagsiling, Ano ba lang ginahimo ninyong isakon, Abram? Talahurong niya. Faraon. Kaya wala ba ko pagsugiling nga sa asawa mo? Nga nagsiling ka nga imo siya utod sa bagay din kuha siya nga mga inasawa ko? Oh. Busa karon. Yarang imo asawa. Kuha siya kag lakat ka mo! Kag si Faraon nagtulin sa mga tao na hanungod kay Abram, kag gindulong nila siya upod sa iya kag ang tanan nga iya. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipuso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tugtog 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Kuyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Norcia Water District. Hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basehan ninyo sa paghukom sa iban,
amuman ang basihan sang Diyos sa paghukom sa inyo. Mateo 7, 1, 2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Former Councilor Agustin Nene Grande III and family, Municipality of Moises Padilla, Negros Occidental. Mr. Armin Evangelista, Manager of Negros del Norte Planters Association Incorporated. Mr. and Mrs. Roberto Antivo and family of Antivo Rice Victoria's Commercial Center, Victoria City. Honorable Felix Boy Robles, Municipal Councilor, Manapla, Negros Occidental. Mr. Felix Gastilo, Board of Director, Noneco District of Manapla. Honorable Dailin Tornea Hofelenia, City Councilor, Victoria City. Marjun's Catering, Bangga Daan, Barangay 1, Victoria City, owned by Marzo Agarao. Cosmo Hardware and Construction Supply, Barangay Alicante, Ibi Magalona, owned and managed by Mr. and Mrs. Alejandro Hemal. Honorable Eric Alcobilia and family, Punong Barangay, Barangay 13, Victoria City. Neat Marketing, Victoria's Branch, kagang new building, makita sa Osmeña Avenue, Barangay 1, Victoria City. Kaupod sa ilang manager, Ramon Lamis. Gani si Abraham nagtaklad pagwa sa Ehipto pabagatnan. Siya kag ang iya asawa kag ang tanan nga iya kag upod si Lot upod niya. Karon si Abraham manggaranon gid sa kahiyupan kag sa pilak kag sa bulawan. Kag nagpanglakaton siya tubtob sa Betel sa duog nga didto anay ang iya layang-layang sa ulot sang Betel sa duog sang halaran nga ginhimo anay niya didto. Kag didto si Abraham nagtawag sa ngalan sang Ginoo. Kag si Lot nagupod man kay Abraham nga may panong kag kabakahan kag layang-layang. Sa bagay nga ang duta indi makaigo sa ilang nga magpuyo sing tingob. Kag may kasuayon sa tunga sang manugbantay sang kahayupan ni Abraham kag sang manugbantay sang kahayupan ni Lot. Ang mga presnon kag mga kanaanhon nagpuyo panyan sa duta. Yan si Abraham nagsiling kay Lot. Magwala sang kasuayon sa tunga mo kag sa akon, kag sa tunga sang imo mga manugbantay kag sa akong manugbantay, kay mag-utod kita. Hindi ba lang ang bugos nga duta sa tubangan mo? Nakita ko. Bulag ka sa akon. Kung mapawala ka, nyan ako mapatuo. Kung mapatuo ka, nyan ako mapawala. Kag ginbayaw ni Lot ang iya mga mata kag nakita niya ang kapatagan sang Jordan nga nahunob sang hilob sang tubig. Gani ginpili ni Lot nga sa iya ang bugos nga kapatagan sang Jordan. Kag nagpanglakaton si Lot pasidlangan. Samo nagbulagay sila. Si Abraham nagpuyo sa duta sang Kanaan, samtang si Lot nagpuyo sa mga banwa sang kapatagan, kag ginhalin niya ang iya layang-layang tubtub sa Sodoma. Karon ang mga tao sa Sodoma malaot, makasasala sing lakas batok sa Ginoo. Gani ang Ginoo nagsiling kay Abraham sa makabulag si Lot sa iya. Bayawa ang imo mga mata kag lang kawagi kang sa duod diin ka, paminhan kag panabagatnan, kag pasidlangan kag pakatungdan. Kay ang bugos nga duta nga imo ginatanaw, ihatag ko sa imo kag sa imo kaliwatan sang dayon. Himuon ko ang imo kaliwatan subong sang yabok sang duta. Sa bagay nga kung may makaisip sang yabok sang duta, ang imo kaliwatan maisip man. Tindog ka,
Natasa ang duta sa iya kalabaon, kag sa iya kasangkaron, kay ihatag ko ini sa imo. Gani ginhalin ni Abraham ang iya layang-layang, kag nag-abot, kag nagpuyo sa luyo sang Terebinto sang Mamre. Ngayara sa Hebron, kag siya nagtukod dito sing halaran sa Ginoo. Karon may dako nga inaway sang mga hari, kag ang hari sang Sodoma kag Gomora nagpalalagyo. Ang iban nagkalahulog sa bubon sang aspalto, kag ang nabilin nagpalagyo sa bukid. Gani ginagaw sang kaway ang tanan nga pagkabutang sang Sodoma kag Gomora, kag ang tanan nila nga kalanon, kag naglakat sila. Gindala man nila si Lot, anak sang utod ni Abraham, nga nagpuyo sa Sodoma, kag ang iya pagkabutang, kag nagtaliwan. Nyan nagabot ang isa nga nakapalagyo, kag nakapanugid kay Abraham nga Hebreo. Sang babatian ni Abraham nga nabihag ang iya utod, gintipo niya ang iya nahanas nga tao nga natao sa iya balay, 3 kagatos kag 18. Kinahanglan nga mabawi nato ng akong utod nga si Ruth, gikan sa kamot sa mga kalay. Nagsun naton sila! Handa ba na ka mo makikay? Hula mo! Maghanda ang tanan! Kag ginlagas nila ang ila kaaway tubtub sa dan, kag si Abraham nagsiling sa iya mga hangaway. Bahin-bahin na nato ang atong punsok! Kag salakayan nato sila sa tion sa kagabihon! Nga sa kakabihong, Ged? Nga sa kakabihong ato? Sa tion nila! Sila nagapahuway na! Kag wala makapangaman! Kuna mo! Ano ba ang atong ginahulan? Sige! Bahin-bahin na nato ang atong punsok! Nagapahuway na sila. Tiunay ni sa atong pagsalakay sa ila. Hatagan sa patimaan na magkaupod natin ng ato sa palibot. Kari ka mo, makamang kita pakanto sa ila layang-layang. Malapit na lang kita. Hatagan sa patimbangan ni matungan kita sa lakay. Kibuton na to sila. Sa lakay! Sa Ginsama dila ang mga kaaway kaginlaga sila tubtob sa huba sa naminhan sang Damasco. Nyan nabawi niya ang tanan nga pagkabutang, kag nabawi man niya si Lot upod sa iya pagkabutang, kag ang mga babae, kag ang mga tao. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sang pagbalik niya gikan sa pagbaday kay Kederlaomer, kag sang mga hari upod sa iya, nagwa ang hari sang Sodoma sa pagsugata sa iya sa nalupyakan sang Sabe, nga amo ang nalupyakan sang hari. Kag si Melchizedek nga hari sang Salem, nagdala sang tinapay kag alak. Saserdote siya sang Dios nga labing mataas, kag ginpakamaayo siya kag nagsiling,
Pagkamaayuhon si Abraham sang Diyos nga labing mataas. Tagbuhat sang langit kag duta, kag bulahan ang Diyos nga labing mataas. Kag ginhatagan siya ni Abraham sang ikapulo sang tanan. Kag ang hari sang Sodoma nagsiling kay Abraham, Ihatag sa ako nga mga tao, kag kuha nga sa imo ang pagkabutang. Gimbayaw ko ang akong kamot sa Ginoong Diyos nga labing mataas, tagbuhat sang langit kag duta. Kaya hindi ako magkuha sang isa ka nahot o kung isa ka higot sang sapin o kung bisan ano nga imo. Basi magsaling ka nga ako, nagpamangkad kay Abram. Hindi ako magkuha sa bisan ano kundi ang nakaon sa mga pamatanon nga lalaki, kaya ang bahin sang lalaki nga nagupod sa akon. Sa tapos ini nga butang, nag-abot ang pulong sang Ginoo kay Abraham sa palananawon. Dili ka mahadlok, Abraham. Ako ang imo tamin. Ang balos sa imo mangin tama kadako. O Ginoo ko, ano ba lang ihatag mo sa akon? Kaya nagpadayon ako nga wala sang anak. Kag ang manunubli sang akong balay, amo si Eliezer nga taga Damasco. Yari karon, wala mo ako pagatagis ang kaliwat, kag ang ulipon nga na tao sa akong balay, mangin akong manunubli. Ini nga tao hindi mangin imo manunubli. Ang imo kaugalingon nga anak nga lalaki mangin imo manunubli. Kag gidala siya sa gwa. Kag ang Ginoo nagsiling, Tangla ang langit kag isipa ang kabituunan. Kung sarang mo sila maisip, mangin sudon sini ang imo kaliwatan. Kag nagtuo siya sa Ginoo, kag inisip ini sa iya nga sa pagkamatarong. Ang Ginoo nagsiling sa iya, Ako ang Ginoo nga nagpagwa sa imo sa sang kagianhon, sa paghatag sa imo sining duta nga panuglion. Ang Ginoong Diyos, saan mo ka bala makilala nga panublion ko ini? Kuhay ako sa isa ka bakiya nga baka nga 3 ka tuig, isa ka tukmo, kag isa ka uyabog nga salampati. Kag nagkuha sini si Abraham sang tanan nga ato, ginpihak niya sila kag ginbutang ang tagsa kapihak sa tampad sang pihak. Abang wala niya pagpihak ang pispis, kag sang ang pispis nga mananagit, nagsanggit sa mga inihaw nga mga lawas, gintabog sila ni Abraham. Sang naghinunod ang adlaw, nag-abot kay Abraham ang kahamuok nga katulugon. Kagyari karon, isa ka kagugmat kag dakong kadudulman nag-abot sa iya, kag ang Ginoo nagsiling sa iya, Kinalaha si Masud ang imo kalibutan nga mga manlulugayaw sa duta nga hindi ila kag mag-aalaga dito kag sila sakiton sang 4 kagatos ka tuig. Apan yadong pungsod nga alagdo nila hukman ko kag sa ulihi magagwa sila nga may dakong pagkabutang. Apang magasimsun ka sa imo ginikanan sa paghidayat, ilubong ka sa mayong katigulangon, kag sa ika-4 nga kaliwatan, magabalik siya dere, kay wala pa mapuno ang kalautan sa mga amornon. Sa nagtunod ang adlaw kag madulom na, yari karon, isa ka horno nga nagaaso kag isa ka sulo nga nagadabdab, nag-agi sa tunga sining mga pinihak. Sa sadtong adlaw, ang Ginoo nagpakigkatipan kay Abraham nga nagsiling, Sa imong kaliwatan, ginahatag ko ining duta, utog sa suba sang Ehipto, tugtog sa suba nga dako, ang suba nga Eupropes, ang duta sa mga sinhanon, mga sinisnon, mga kadmunhon, mga hithamhon, mga piyasinon, mga rapaimnon, mga amornon,
mga sinsanghon, mga girisnon, kag mga hibusnon. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Big Boys Moto Care, masaligan, pulido na, tamang presyo pa. Burgos Extension, Bacolod City. Owned and managed by Arvin Tenerife. Bacolod GL Caltex, BS Aquino, Lacson Street, Bacolod City. Unang Barangay Romel Flores, Barangay Villamonte, Bacolod City. Barangay Kagawad Eduardo Saison, Barangay Estefania, Bacolod City. Officers and members of VIPs Worldwide, headed by Cherry Ann Dulos Loyola and President Peter Tanate. Four Seasons of Love, headed by Mr. Gilbert Gallio of Denmark, Mr. and Mrs. Ruben Jolo Liboon and family of USA, Marge Mugatar and Edwin Gustilo of Canada, Rizel Sermontafalia of Israel, S4 and More Fans Club and its officers and members headed by Alea Grace Cortuna of Singapore. Si Sarai, asawa ni Abram, wala magpanganak nga sa iya tungod bawas siya. May ulipon siya nga babae nga nagahingalan Agar, kag siya nagsiling kay Abram nga bana niya. Abram, bana ko. Ang Ginoo nagpugong sa akon sa pagpamata. Hiusa ka sa akon ulipon nga babae. Ayan sa iya makaagom ako sang anak. Saray, asawa ko. Ihatag ko siya sa imo. Kag sa iya, makaangkon ako sang anak. Ginpamatian ni Abram ang tingog sang iya asawa. Gani si Sarai, asawa ni Abram, nagkuha kay Agar nga iya ulipon nga babae nga Ehiptohanon. Sa tapos makapuyo si Abram sang napulo katuig sa duta sang Kanaan, ginhatag ni Sarai si Agar nga mangin asawa ni Abram, kag naghiusa siya kay Agar, kag nagpanamkon siya. Gintamay niya ang iya agalon nga babae, kag si Sarai nagsiling kay Abram. Ang sayo ka nahimo sa akon mangin sa imo ginahatag ko ang akon ulipon nga babae sa imo dugan. Kag sang makita niya nga nanamkon siya, gintamay niya ako. Ang Ginoo naghukom sa tunga nimo kag nakon. Yari karon, ang imo ulipon, yara sa imo kamot. Himua sa iya ang ginpakamaayo mo. Yan, ginpintasan siya ni Sarai. Kag nagpalagyo ini sa iya atubang. Nabutan siya sa manugtundas ang Ginoo sa luyo sang tuburan sa dalanon pasor. Kag nagsiling ang manugtunda sang Ginoo. Agar, ulipon ni Sarai. Diin ka bala naghalin kag diin ka makanto. Nagpalagyo ako gikan sa atubang sang akon agalon nga si Sarai. Balik ka sa imo agalon nga babae. Kag pasugot ka sa idalom sang iya kamot. Apang Ginoo. Pabuaron ko sing dako ang imo kaliwatan nga hindi maisipan bangod sa kadumuon. Yari karon magadala ka kag magaanak ka sig lalaki. Hingalanan mo siya nga Ismael. Bangod na batian sang Ginoo ang imo kapipitan. Manginsubong siya sang asno nga talunon sa tunga sa mga tao.
Ang iya kamot batok sa tag sa katawo, kag ang kamot sang tag sa katawo batok sa iya, kag magapuyo siya batok sa tanan niya nga mga utod. Kag si Agar naganak kay Abraham sing isa ka anak nga lalaki, kag ginhingalanan ini ni Abraham kay Ismael. Kawaluan na sadto ka tuig si Abraham sa mag-anak si Agar kay Ismael. Sang si Abraham kasyaman na kag siyam ka tuig, ang Ginoo nagpahayag kay Abraham kag nagsiling, Ako ang Diyos nga makaako, manggawi ka sa tubang akong kag maghimpit, kag magahimo ako sang akong katipan. Sa tunga nimo kag nakon, kag magapabuad ako sa imo sing lakas. Yan si Abraham naghapa sa luta, kag ang Diyos nagsiling, Yari karon ang akong katipan. Upod sa imo, kag mangin amay ka sang kadamaan sa mga punsod. Hindi na ikaw pagtawgon nga Abraham, kundi ang imo ngalan, Abraham, kay ginhimo ko ikaw nga amay sang kadamaan sang mga punsod. Pabungahon ko ikaw sang sama, kag himuon ko ang punsod gikan sa imo. Kag ang mga hari magagikan sa imo, kag ako magatukod sa akong katipan sa tunga nakon kag nimo sa bugos nila nga kaliwatan. Katipan nga dayon nga mangin Diyos sa imo, kag sa imo mga kaliwatan sa ulihin nimo. Kag ihatag ko sa imo kag sa kaliwatan sa ulihin nimo ang duta nga imo ginpanglugayawan, ang bugos nga duta sang Kanaan nga kaugalingon nga dayon, kag mangin ina Diyos ako. Nanungod sa imo, magbantay ka sa akong katipan. Ini ang akong katipan nga inyo bantayan sa tunga akong kagdimo, kag sa imo kaliwatan sa ulihin mo. Sirkunsidahon ang tagsa kalalaki sa tunga ninyo. Sirkunsidahon kamo sa ulod sang inyo na punta nga panit, kag ini mangin tanda sang katipan sa tunga nakong kagdimo. Sirkunsidahon ang tagsa kalalaki sa bugos ninyo nga kaliwatan, bisa na tao sa balay o kung ginbakal sang kwarta sa kay bisan sino nga dumuluhong nga hindi sa imo kaliwat. Tingog ang natao sa imo balay kag ang ginbakal sa imo kwarta. Sirkunsidahon. Gani ang akong katipan, mangindayon nga katipan sa inyo ulod. Ang lalaki nga di sirkunsidado, lalaki niya ang akong katipan. Ang Diyos nagsiling kay Abram, Nanungod kay Sarai nga imo asawa, hindi ka magtawag sa iya nga Sarai, kundi Sara ang iyang ngalan. Pagkamayuhon ko siya, kag labo pa, hatagan ko siya sang anak nga lalaki. Pagkamayuhon ko siya, kag manginuloy siya sa mga punsod, mga hari sa mga katawan, magagikan sa iya. Nyan si Abram naghapa kag nagkadlaw, kag nagsiling sa iya tagipusoon. Mangin amay pala ako sa isa ka anak, nga isa ka gatos na katuig. Si Sarah nga kasyaman na katuig, mag-aanak pa wala. Kag si Abram nagsiling sa Diyos, Kamay kong tani nga magkabuhi si Ismael sa atubangan mo. Ang Diyos nagsiling, Hindi kundi si Sarah nga imo asawa nagapanganak sa imo sang anak nga lalaki, kag hinalaran mo siya isa. Magapagigitipan ako sa iya subo nga dayon, nagatipan nga sa iya kaliwatan sa ulihin niya. Nanungod kay Ismael na pamatian ko ikaw. Yari karon, pagkamayuhon ko siya, kag himuon ko siya nga mabungahon, kag pabuaron ko siya sang lakas.
Manginamay siya sang napulog duha ka prinsipe, kag himuon ko siya nga dakong pungsod. Apang magapakigatipan ako kay isa, nga ipanganak sa imo ni Sara sa sining napatod nga tion nga masunod. Sa maguntat siya sa pagpakighambal sa iya, nagpangibabaw ang Diyos kay Abraham. Yan ginkuha ni Abraham si Ismael nga iyanak, kag ang tanan nga ulipon nga natawo sa iya balay o kon nabakal sang iya kwarta. Ang tagsa kalalaki sa balay ni Abraham, kag ginsirkunsidar niya ang tanan nga unod sang napunta nila nga panit sa among adlaw. Sunusa na siling sang Diyos, si Abraham, kasyaman kag siyam katuig sang ginsirkunsidar siya sa unod sang iya napunta nga panit. Sa among adlaw, ginsirkunsidar si Abraham kag si Ismael nga iya anak, kag ang tanan nga lalaki sa iya. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa nagalingkod si Abraham sa ganhaan sang iya layang-layang, bangod sang kainit kag sang ginbayaw niya ang iya mga mata, kag nagtulok. Yari karon, may 3 kalalaki nga nagatindog sa atubang niya. Sang makita niya sila, nagdalagan siya sa pagsugata sa ila. Ginoo ko, kung karon nakapaabot ako sa imo itululok, hindi pagligari ang imo alagad. Pakuaan ko kamo sa jutay nga tubig kag hinawin ninyo ang inyong mga tiil. Pakuaan ko kamo sa sarang ninyo makaon. Pahuway kamo anay sa puno sang kahoy nga ato. Sara, handay ako sa 3 kasukob nga halina. Masaha kang maghimo ka sa kalanuron. Matuman, Abraham, bana ko. Makanto pa ako sa kabakahan. Yari ang tintay sa baka. Lutuay de. Matuman na galon? Makuha ako sa gatas. Ipainom ko sa ila. Kag nagtindog si Abraham sa loyo nila samtang nagakaon sila. Kag nagsiling sila sa iya. Diin bala si Sara nga imo asawa? Yari siya sa sulod siyang layang-layang. Sa pagkamatuod, magabalik ako sa imo sa pagsapol sang panag-on. Kag si Sara nga imo asawa mag-anak sang lalaki. Samtang si Sara gali, yara lang sa likod nila sa may layang-layang. Nakabati ini, kag nagkadlaw sa iya kaugalingon, kag nakasiling nga tigulang na siya, apang makaangkon pa kuno sa sang anak. Kag nabatian ato sa manugtunda, tugod mabasa niya ang panghuna-una ni Sara. Siya nagsiling. Nga abala nagakadlaw si Sara, nga nagasiling, makaanak pa bala ako karon nga tigulang na ako. May butang bala nga tama kaiwat sa Ginoo. Sa patod na panag-on, magabalik ako sa imo. Kag si Sara mag-aanak sang lalaki. Yan ang mga lalaki nagtindugikan dito kag naglantaw na yon sa Sodoma. Yan ang manugtunda nagsiling. Bangod nga ang pagsinggit batok sa Sodoma kag Gomora, dako kag ang sala niyang mabugat. Magakunsad ako, kag tanawon kung nahimo nila sang bug-o suno sa singgit nga nag-abot sa akon. Kung wala, mahibalan ko.
Gani nagtaliwan didto ang mga lalaki kag nagpadulong sa Sodoma. Apang si Abraham nagtindog sa tubang sa manugtunda ka nagsiling, Papason mo ba na matarong upod sa malauton? Pananglit, may kaliman ka matarong sa sulod sa banwa. Papason mo ba kag hindi pagpaiwayon tungod sa kaliman? Kung may makita ako sa Sodoma nga kalimaan kamatarong sa sulod sang banwa, yan ipaiway ko ang bugos nga banwa tungod sa ila. Sa liwat, mangahas ako sa pagpamangkot. Ako nga yabok kag abo lamang. Pananglit ang kalimaan kamatarong makulangan sa lima. Laglagong mo ba lang bugos nga banwa tungod lang sa kulang nga lima? Hindi ko ini paglaglagon kung may kapatan kag lima. Ginoo, panaglit kapatan na makita mo dito. Hindi paglaglagon ang banwa tungod sa kapatan. Hindi ka na maaki, Ginoo. Kung panaglit abi, katluan na makita mo dito. Hindi ko paghimuon ini, kung dito makita ko ang katluan. Kung panaglitan abi, makakita ka lang dito sang duha ka pulo. Hindi ko paglaglagon ini tungod sa duha ka pulo. Ginoo, mahambal ako sa makaisa na lang. Pananglit makita mo dito ang napulo. Hindi ko paglaglagon ini tungod sa napulo. Ang duha ka manugtunda nagabot sa Sodoma sang kahapunano na. Kag si Lot nagapungko sa gawang sang Sodoma sa makita sila ni Lot, nagtindog ini kag nagsugata sa ila. Kag ginabi-abi sila. Kag didto niya ginpadulog ang duha, kag naghiwat siya sang tabad nga para sa ila, kag nagbibingka sang tinapay nga wala sang tapay. Apang sa wala pa sila makahigda, nag-abot ang mga pumuluyo sang Sodoma, tigulang kag mga pamatanon, ang bugos nga katawhan gikan sa duta, kag nagkibon sang balay sa palibot sini, kag Lot! Buksi kami! Di ba lang lalaki yung nagtaong kasi mo? Pagpaan sila kay manghilawas kami sa ila! Lot! Buksi kami! Ginaampo ko sa inyo mga utod ko. Hindi kami maghimo sa subong kalaot. Diyan nga mo manghilawas sa ila! Yari! May duwa ko ka anak ka babae. Hibuan ninyo ang hiyag ninyong himuon sa ila. Lamang hindi ninyo paghilabti ang mga lalaki. Alinda! Kung hindi kaluya kami malaki kami tapos sa iyo! Halina! Halina! Pati kami! Pati kami! Sige! Gumawa na na! Mga kapag, pungkalo na ito ng ganaan! Kalino! Malayo ninyo pagkuha sa ila! Pungkalon! Sige! Pungkalon! Sulod ka. Tanan sila hindi makakita sang kasanag. Ginbulag nila ang mga tao ngayara sa gwa sang ganhaan, kutob sa magamay, tubtob sa dalago, sa bagay nga ginbudlayan sila sa pagpangita sang ganhaan. Yan ang lalaki nagsiling kay Lot. May iban ka pa bala dire? Ang umagad mo nga lalaki, mga anak nga lalaki, mga anak nga babae o kung bisan sino sa imo banwa. Pagwa sila sa duog nga ini kay among inilaglagon. Bangon ang pagsinggit batok sa iya katawhan, dako sa atubang sang Ginoo. Kaginpadala kami sang Ginoo sa paglaglag sini. Yan, nagwa si Lot kag nagsiling sa iya umagad. Tindog ka mo! Gwa ka mo gikan si Dingdog! Kilaglagon ini sang Ginoo! Nagpati ka man?
Ay, kami dire! Ay, kami dire! Tindog ka mo! Buwag ka mong gikan sinindog! Kilagdagulan ni isang Ginoo! Kag nagpati ka man, bayae kami dire! Sang pagpamanagbanag, ginpadali-dali sa manugtunda si Lot, nga nagasiling, Tindog ka. Kuhaa ang imo asawa kag duha ka anak ka babaye nga yari diri. Basi maupos ka sa silot sang banwa. Kalimot mo! Basi mangin ulihin ang kalang! Gindala sila sa mga lalaki sa gwa sang banwa, kag nagsiling sila sa ila. Palagyo kamo tungod sa inyo kabuhi. Dili magbalikid sa likod, ukon magpabilin sa bisan kapatagan. Palagyo sa kapatagan kay base maupos kamo. Apang Ginoo! Basi mapatay kami! Lakat na kamo. Sa dili madugay laglaguna sang Ginoo ang banwa. Yan, ginpaulan sang Ginoo sa Sodoma kag Gomora ang asufre kag kalayo, kag ginlaglag niya yadtong kabanwahanan, kag ang nagtubo sa duta, kag pati ang asawa ni Lot nga kulang sang pagtuo, nagbalikid, kag nahimo nga estatwa nga asin. Sa akon mga pinalangga nga makauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita adaton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa aton. Upod sa akon pamilya, ini si Greg Sataya, nagapakigbulog sa pagtapna sang krisis nga ginaatubang sa aton pungsod sa sang ilog na kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo kag pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa ini. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Bye. Magsalig ka sa Ginoo sa bug-os mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Tweety Bake Shop, Hilado Street, Bacolod City, with telephone number 708-2054. Managed by Grace Quiachon. My Unique Eatery and Cockers House, Poultry Feed Supply, Burgos Public Market, with telephone number 708-8827. Owned and managed by Annalyn Apoyon. JVC Hardware, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, with mobile number 0930-583-3866. Managed by Jeddah Sihuko. Aerosky Travel Agency, nagahatag sang manubo nga presyo sang tiket sang barko kag eroplano. Masaligan sang publiko. May sanga sa La Carlota City, Victoria City, kag Cadiz City. My telephone numbers 735-1505, 717-8019, kag 720-7126. Owned and managed by Weng Ninolia Aquino and Meli Yap Lim. Mami G. De La Mar and family. Kagawad, Carlos Anhao and family. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag, Jalima Motor Parts Enterprises, Guanzon Street, Cabangcalan City. Kag, Lima Motor Parts, Tan Lorenzo Street, owned and managed by Jenny and Roger Lima. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo.
Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Diyos. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong, ginadulong sa inyo sang mga masunod. IC Trading, Cadiz City Public Market, owned and managed by Mr. Ian Riboton. Police Major Rolly Pondivilla, Chief of Police, Silay City Police Station. Punong Barangay Lea E. Ruiz and Barangay Council, Barangay Alicante, EB, Magalona. Villaruel Agrivet Trading, owned and managed by Mitzi Villaruel. Honorable Michael Maravilla and family. Mr. Dino Acuña, Chief Executive to the Mayor of Victorias City. Honorable Bernard Villaruz Jr., Victorias City. Ginduaw sang Ginoo si Sara subong sang nasilinga. Kag si Sara nagpanamkon kag nag-anak sang lalaki, kag ginhingalanan niya ini Isaak. Kag ginsirkonsidar ni Abraham ang iya anak sa ikawalo nga adlaw, subong sang ginsugo sa iya sang Dios. Si Abraham isa kagatos katuig sang pagkatao sang iya anak. Sa tapos sining butang, ang Diyos nagtilaw kay Abraham. Siya nagsiling, Abraham, Ari ako, Ginoo. kuha ang imo anak, ang imo bugtong nga anak nga si Isaak, nga ginahigugma mo. Nga aman, Ginoo. Kadto ka sa duta sang Nuria, kag ihalad mo siya dito subong sang halad nga sinunod sa isa sa mga bukid nga akong isiling sa imo. Ano? Yan si Abraham nagbugtaw sang agapa. Nagsiya sang iya asdo, kag nagdala upod sa iya sang duha ka pamatanon nga lalaki, kag kay Isaak nga iya anak, kag nagbisak sang gatong sa halad nga sinunog, kag nagpadulong sa duog nga ginsiling sang Dios sa iya. Kag si Abraham nagsiling sa iya upod, Pabilin ka mo din eh. Makadto kami sa unhan ka masimba kami. Matuman na galon. Kari ka, anak. Abraham! Abraham! Yari ako. Dili pagpatupis ang imo kamot ang bata upod pag-anha siya. Kay karon nakilala ko na ikaw. Nagakahadlok sa Diyos, sa ginatanaw nga wala mo pag-idumili sa akon ang imo anak na bugtong. Kag ginhayaw ni Abraham ang iya mga mata, kag nagtulog. Kag yari karon sa iya likod isa ka korderong nga lalaki. Nga napukot ang mga sungay sa kasiutan. Gani sang pagkakita ni Abraham, ginkuha ang karnero nga lalaki, kag ginhalad siya, nga halad nga sinunog sa baylo sang iya anak. Gani ginhingalanan ni Abraham yadtong doog. Ang Ginoo magatigana, subong sang ginasiling, tubtub karon nga adlaw, sa bukid sang Ginoo may itigana. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide.
Kag si Abraham nagkabuhi sa isa kagatos, kag kapituan, kag 5 katuig, kag napatay. Napatay siya sa maayo nga katigulangon. Ginlubong siya ni Isaac kag ni Ismael, nga iya mga anak sa lungib sang Macpela, sa latagon ni Efron nga anak ni Zobar nga hitanon, nga yara sa tampad sang Mamre. Ang latagon nga ginbakal ni Abraham sa mga hitanon. Dito ginlubong si Abraham upod kay Sara nga iya asawa. Ang matahong nga mensahe sang kasaysayan ni Abraham, amo nga tungod sang iya pagkamatinumanon kag pagkamatinuohon sa Dios, nakalampuas siya sa mga pagtilaw sa iya. Bisan ang iya kaugalingon nga anak ginsakripisyo niya tungod sang iya dako nga paghigugma kag pagtuo sa Dios. Sa karon nga panahon, ang kalabanan sa aton nagakadulaan sang paglaom. Sa tiyon nga mag-abot na gani ang mga pagtilaw, nagapadala sila sa mga malain nga mga buhat. Daw halos si Prinda ang kalagagod lang malambot ang ginatingwa, bisan ini supak sa kasuguan sang tao kag sang Dios. Apang sa nasiling, nga kun sa diin kuno nga ikaw mahuyang, dira kag ikaw tilawan, kun kutob diin gid ang iboy kasarang kag kapagon. Apang kun ikaw may kapagon, may hugot nga pagtuo kag pagsalig sa Dios, ikaw makalampuas gid sa mga pagtilaw. Katulad ni Abraham nga nangin matahom nga ehemplo para sa aton tanan. Ini lamang ang aton nga panumdumon sa aton kaisipan. Kag sa maabot nga mga inadlaw katulad ni Abraham, kita man makabaton sang padya, hindi lang diri sa lutang luhaan kundi pakabalaanon kita sa ginharian sang Dios. Kag mga kaabyanan, diri natapos ang kasaysayan ni Abraham, ang patriarka, gikan sa pagpanalawsaw kag direksyon ni Emma Lozoriaga, supervisyon Alan M. Ibarzabal, kag produksyon sang RMN, nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sining Semana Santa. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati, kabay pa nga ang pagpalayag namon sang maragtas ni Abraham, makahatag man sa inyo sang palanganinawan, samtang kamo nagapamanandong sining Semana Santa. Ining inyo alagad Paul Miasis, nga nagabuylog man sa pagsaulog sining balaan nga Semana. Salamat gid. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo. Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Dios. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Wilfredo Boy Lozano and family, Barangay Captain, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Honorable Eljan Lozano and family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Mr. and Mrs. Remo and Norma Yugore. Apo nga si Miro Yugore Silauso and family, sang Barangay 2, Manapla, Negros Occidental. Sir Idencio Gregorio and family, sang Isabel Beach Resort na hamtang sa Talisay City, Negros Occidental. Punong Barangay Joseph Anya Lucas and family, Barangay Tadlong, Sagay City. Punong Barangay Lucien Olvido and family, Barangay Daga, Cadiz City. And Punong Barangay Manuel Escala and family, Barangay Tiglawigan, Cadiz City.
niya ako. Dulutungso niya ako. Kapag hindi ako maguntat. Padayunon ko eh. Padayunon kong pakidumog sa'yo. Kapuhinta ako. Tawalan ako sa kusog. Tawalan na sa katapusan na tumugan eh. Sinobrang kasumpong ko. Kagsano ini matapos. Kinpisga niya ang masunod nga pahin sa akong pa. Sakit! Pagtatayunon ko pagkapot sa iya sa hugot. Madali na lang magkagahon. Buyin ako. Wala siya kinakapoy. Kapag hindi gapon ako makampo. Buyi ako. Kagahon na. Hindi ko ikaw pagpuyaan kung hindi ka makigitait sa kong. Ano ang ngalan mo? Ako si Jacob, anak ni Isaac. Kag-apo ko ni Abraham. Kuna mo, hindi ka dapat tawgon nga Jacob, kundi Israel. Kaya nakigdungog ka sa Diyos kag sa mga tao kag naglandas. Sino ka ba? Hindi na kinahanglan nga makilala mo ako. Sa baylo nga sugiran ko ikaw sa akong ngalan, ihatag ko na lang sa imo ang akong pagpakamaayo sa imo. Hindi siya natula. Hindi. Nagpakita sa akon ang Diyos. Nawong sa nawong. Kinpadala niyang iya manugtunda. Kaginatagan pa ko sa bagong angawan. Katulad sa ginhimo niya sa akong lulong nga si Abraham. Ang RMN, Radio Mindanao Network, nagabuylog sa bugos nga kalibutan Kristohanon sa pagsaulog sang Semana Santa, pagi sa pagpabati sa inyo sang isa pagid ka maragda sa kabuhi nanday. Isa kag Jacob. Gingika sa mga pinanid sang daan nga katipan sa balaan nga kasulatan. Kun ano gid nga pagtulunan kag palanganinawan sa kabuhi ang aton makuha sining maragdas, aton ina mabatian sa indi madugay. Sa akon mga kinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, ini si Brenda Tataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa atong punsod sa sang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya kayo. Sugdan naton ang maragtas ng day Isaac kag Jacob sang isa sa tukaadlaw, nakabati si Abraham sang lapak-lapak sang mga kambilyo gikan sa malayo padulong sa iya. Hindi niya mamasnahan ang nagasakay sanglit arumiraw na ang iya panulog. Namasnahan lang niya sang ulihi sang mga isa na lang kagatos katapat ang antad padulong sa iya. Nanaog ang nagasakay sa kamilyo kag nagdalagan padulong sa tigulang nga patriarka. Amay ko! Amay ko! Amay ko, Abraham. Napatay na muna ang lubo. Isaac, anak ko. Ano na lang ang mahimo ko kung wala ikaw nga nag-atipan sa atong panunga kanero? Amay ko. Tigulang na ako, Isaac. Apang, hindi ka na karunlumpukon nga bata.
Amay ko. Hamtong ka na karon nga lalaki. Kag wala gid kami siyang may nahimo agud pangitaan ka sa asawa. Makasiling ako nga ayahan. Gindingutan ko ikaw. Naging basa ko ikaw sa pag-atipan sa atong panong. Madugay ang hulat namon sa iloy mo sa anak ka lalaki. Apang karon, wala ka na namon mahatagi sa italupang. Matuod din na amay kong Abraham. Handom ko man kung tani nga makaangkon sa asawa. Ang halos na nga katubo-tubo ko, may asawa na. Kag nagakaysa ako sa ila amay kong Abraham. Nahampan ko ang pahay mo, Isaac, anak. Kuna mo, tawag ka si Eliasar nga akon alagad. Pakariyaw siya sa akon. Tawag mo ako, agalon kong Abraham. Eliasar, ikaw ang labing masalikan ko sa tanan ng mga alagad ko. Kani, palakton ko ikaw. Palakton ko ikaw sa pagtuman sa isa ka malahalon nga tulumano. Handay ning imo alagad agalon kong Abraham. Kinahanglan, pangitaan naton sa asawa si Isaac. Apang hindi inang mga babae nga anak sa mga kanaanhon nga nagapuyo sa atong palibot. Magkanto ka sa ginapuyan ko anay sa haran. Kag pagitaon ng akong utod nga sinahor. Kag magdala ka pagbalik mo sa isa ka babae nga maging asawa sa akong anak nga si Isaac. Magpili ka sa babae gikan sa akong mga himata. Apang kung hindi magupod ang babae sa akon, dalon ko bala si Isaac sa iya. Hindi, Eleazar. Magandam ka nga hindi pagdalon ng akong anak dito. Ginkuha ako sang Diyos sa akon amay, kag sa akon duta nga natawhan. Kag nagsaad sa akon, kag sa akon mga kahimataan kakaliwatan, nga ihatang niya sa akon ining duta karon nga akon ginapuyan. Kani, hindi dapat nga dalon mo si Isaac. Kinahanglan mo pabilin sa diri. Matuman ang luyag mo agalon kong Abraham. Kuna mo, kani ka. Ibutang ang imo kamot sa idalom sa akon pa. Kag magsumpa ka. Ipangako sa akon nga pangitaan mo sa asawa si Isaac gikan sa akon kahimataan. Kag hindi na mga kanaanhon. Apang kun ang babae nga imo makuha, magpamalibad sa pag-upod sa imo pabalik. Hilwayon ko ikaw sa imo pangako. Apang hindi gid pagdala si Isaac dito. Kuna mo, yari ang akon kamot. Ibutang ko sa idalom sang imo pa. Tanda sang akon panumpa kag pagtuman sang imo sugo. Niyan naglakad si Eliasar sa pagtuman sang sugo ni Abraham. Sa katupusan nga adlaw sang iya pagpanglakaton, nakaabot siya sa Haran. Kasisidbon na sang mag-abot siya didto. Nakadangop siya sa isa ka bubon kag didto nagpamatod siya nga magpabilin sa gabi ngato. Tiun sadto sang pagwa sa mga babaye sa among duog sa pagsag-ob sa bubon. Nagpangamuyo si Eliasar. O Ginoo, kabay pa kung tani nga ang isa sa mga babae nga ini. Himata sa nga akong agalon nga si Abraham. Kabay nga kung magpangayo ako sang tubig nga sarang mainom, kag subong man, magtanyag nga paimno ng akong mga kamilyo. Itugot man, nga mo iniyang palatandaan nga siya, amo ang mangin asawa ni Isaac. May isa ka babae nga nagapatulong diri. Katahom sa iya. Katahom sa iya buhok nga nagabunghay sa iya baga. Kagang iya nawong. Among labing matahom nga nawong nga nakita ko. O ginsabat sang Ginoo ang akong pangamuyo. Ari na siya.
nakapatulong. Gining, Anay na, Ginoo? mahimo bala nga makainom sa bisan jutay lang nga tubig gikan sa imo tibod. Mahimo man. Yari. Salamat. Yari na ang imo tibod. Aba, nagapanglakaton ka. Nakita ko nga may kamilyo ka nga dala. Matuod din. Ayan, uhaw man ang mga kamilyo mo. Mahimo ko bala sila mapainom? Salamat kung mahimo mo ina. Dili ka lang, anay. Paimnon ko sila. Isaihan ini siya sang mga himata sang akon agalon. O kung isaihan ini siya sang mga kanaanhon nga ginsiling sang akon agalon nga si Abraham. Kinahanglan nga tukibon ko ini. Habang kinahanglan anay. Hatagan ko siya sang malahalon nga dulot gikan sa akon agalon. Salamat. Madali lang. Yari. Bato na ining isa ka pili nga bulawan nga singsing kag duha ka pulseras. Nagpulang yan ang tanda sa iya kahuyan. Ano ang ngalan mo? Kag sino ang ibo amay? Ako si Rebecca, anak ni Betwil. Anak ni Nahurang akon amay. Dayaw ng Diyos nga mo ang nagtuytoy sa akon sa utod sa akon agalon. Ako ang alagad ni Abraham nga imo tiyo. Kung amo maghulat ka diri, papauli ako sa makadali. Ipaalintod ko sa ilang maayong balita. Kinahanglan mapabiling ka ani sa amon. Magpadayon ka. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipuso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City, Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed
by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager Morsia Water District. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Tataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginatubang sa akong tungsod sa silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Niyan, nag-abot si Laban nga utod ni Rebecca sa nahamtangan ni Eliasar kag nagpakilala siya kag ginhagad niya ini sa ilapuloy-an kag didto ginabi-abi siya. Bangod sa sugo sang Dios, nagpasugot sanday Bituel kag Laban subong man ang iya sini panimalay nga ipadala si Rebecca kay Eliasar agud ipaasawa kay Isaac. Nagpasalamat si Eliasar kag nagkinalipay sila bug-os nga gabi. Pagkaaga, nalangkag na si Eliasar nga magbalik dala si Rebecca. Apang ang iloy ni Rebecca kag ang iban nga katapo sang panimalay, nagpangabay kay Eliasar nga magpabilin anay sang makadali sanglit masakit man sa ilang magbiya sa ila sang hinali si Rebecca. Sa katapusan, ang pamatod ni Rebecca ang ilagin pamatian. Handa na siya nga magupod kay Eliasar, gani nagpaalamay sila, nagbayluhanay sang mga malahalon nga dulot, kag nagsugod sa pagpanglakaton sing malawig sanday Eliasar kag Rebecca padulong sa nabagatnan. Mga isa ka bulan ang pagpanglakato ng day Eliasar kag nakaabot sila malapit sa Hebron. Malipayon sila nga nakapauli bangod na tuman niya ang sugo sang iaagalon niya si Abraham. Kag ginhiwat ang malipayon nga pagtambipalad sang duha, Rebecca kag Isaac. Nyan nagabot ang kamatayon ni Abraham. Ang iya pala nublion kag ang tanan nga ginpromisa sang Ginoo, ginpapanubli tanan kay Isaac suno sa sugo sang Ginoo. Ang nabatyagan nga kasubo ni Abraham, nabatyagan man ni Isaac, bangod wala man sila nakaangkon sang anak ni Rebecca sa sulod sang 2 ka tuig, sugod sang mag-asawahay sila. Madamong mga gabi ang paghilibion ni Rebecca bangod sa kalisod, apang padayon ang ila pagpangamuyo sa Dios, nagbugayan sila sang anak. Nag-abot ang pagdala ni Rebecca. Ginsabat sang Dios ang ila pangamuyo. Nakiana siya sa Dios. 2 ka pungsod sa imo tiyan, kag 2 ka katawhan. Matao sa imo nga bahinon. Ang isa magabakod pa sa isa. Ang magulang mag-aalagad sa kamanghuran. Kag nabunag ang 2 ka lapsag nga lalaki. Ang nahauna nga nagwa, mapula kag balahibuon ang lawas, gani ginhingalanan siya nga Isaw. Ang ikaduha amo ang yautod nga lalaki, nga nagakapyot ang iya kamot sa tikod ni Isaw. Gani ginhingalanan siya nga Jacob, nga ang buot silingon, nagapanguna, suno sa nadumduman ni Rebecca nga gintagna sang Ginoo. Nagtubo ang kapid kag magkatuhay sila sang pamatasan. Si Isaw sampaton nga mangangayam, tawo sang latagon, samtang si Jacob, maligdo nga tawo, nagapuyo sa mga layang-layang. Palangga ni Isaac si Isaw, bangod ginapakaon siya ni Isaw sang iya sini ginapangayaman. Apang palangga ni Rebecca si Jacob. Isa sa tukadlaw, kasisid mo na, apang wala pa makapauli si Isaw gikan sa iya pagpangayam. Kag sadto nga tinion, ginalugay ni Jacob ang iya linagda nga mapula. Wala sing kabiringgan kung magabihan siya sa pagpauli. Tungulang lang niyang amo namay sa minuto na nadakpan niya sa pagpangayam. Malipay na gaylayon ng amo namay. Oh, ba? Dali ka padulong? Oh. Si Isaw? Daw kapoy siya kada wala sang dala nga nadakpan gikan sa iya pagpangyam. Ngayon na.
Jacob. Oh, isaw? Anong natapos mo? Nadulang akong baslay kag pana sa pagpagayam. Pati nga akong balon ang tanan gid. Una ako sang kinanan bugos nga adlaw. Gutom gid ako. Amo gali, gutom ka. Oo. Aba. Natahom sa imo dinuto. Ba, may dinuto ka? Oh, utang nga buot. Pakauna ko sining mapula nga linaga mo kay ginagutom ako. Kagano ang ibaylo mo sa akong kung pakanon ko ikaw? Anong ibayad mo? Oh, bisan ano lang. Kay kayo na mo na magsaylo sa akong pagbalangga sa ngamon amay nga si Isaac. Sige na, Jacob. Pakauna ko sa nimo linuto nga mapula. Sige na. Kinahanglan ibaylo ka sa akon sa pagpakaon ko sa imo. Ho! Ibaligya ko sa imo ang akong pagkapanganay. Mapatay na ako sa kagutom. Kanino pang pulos ang akong pagkapanganay kung mapatay man ako sa gutom? Kuno mo, magsumpa ka. Ngano? Magsumpa ka nga ginabaligya mo sa akon ang imo pagkamagulang. Nga ako lang ang maninublis ang aton amay nga si Isaac. Magsumpa ka. Oo, ginasumpa ko. Ginabaligya ko sa imo nga akong pagkamagulang. Kag ikaw lang ang manunublis ang aton amay. Karon, hatagin ako sining linaga mo nga mapula. Mapatay ako sa gutom. Sige, magulat ka. Hatagan ko ikaw sa akong linuto. Naurot na, Jacob. Dugang niyo pa. Madali lang. Wala na gid sang makatupong pasang sa makakaon ka sang manamit nga pagkaon. Dito kaginbaligyan ni Isaw ang iya pagkapagulang o kung pagkapanganay kay Jacob. Gintamay ni Isaw ang iya pagkapanganay. Nagligad ang mga tinuig kag nagtinad ang pangabuhi ni Isaac. Yari karon, nagabot ang dakong tigulutom sa duta. Nagkalalaya ang mga hilamon. Nagpalamangag ang duta kag nagkalamatay ang panong ni Isaac bangod sa uhaw kag gutom. Gani si Isaac nagsiling, Mapadulong kita sa Ehipto. Nga sa diin ang ako namay nga si Abraham, dito ano nagapuyo. Apang ang Diyos nagpahayag kay Isaac. Hindi ka maggulhog sa Ehipto. Puyo ka sa luta nga isiling ko sa imo. Panlugayaw ka sa sining duta, kag magaupod ako sa imo. Kag magapakamaayo ako sa imo. Kay sa imo kag sa imo mga kaliwatan, ihatag ko ini tanan nga duta. Kag tumanon ko ang sumpa nga ginsumpa ko kay Abraham nga imo amay. Pabuaron ko ang imo mga kaliwatan sinitanan nga duta, kagang tanang nga pungsod sang duta, pagkamayuhon paagi sa imo kaliwatan. Bangod nga nagtuman si Abraham sa akong tingog, kag nagbantay sa akong tinulin, sa akong mga sugo, sa akong mga palatukuran, kag sa akong kasubuan. Yan, nagpanglugayawan si Isaac kag nakaabot siya sa duta sa mga Filistinhon. Sang nahauna nga kahigayunan, nangin mag-abyan sila ni Abimelech, ang hari sang mga Filistinhon, apang nagbangig ang mga tinaw nila bangod sa bubon.
Nagabot ang kataka ni Isaac, gani nagtaklad siya gikan didto padulong sa Beersheba. Kag nagpahayag sa iyang Ginoo sa among gabi, kag nagsiling, Ako amo ang Diyos ni Abraham nga imo amay. Dili ka magkahadlok. Kay nagaupod ako sa imo, kag magapakamayo sa imo, kag magapabuad sang imo mga kaliwatan, tungod kay Abraham nga akong alagad. Gani nagpatindog siya didto sang halaran, kag nagpanawag sa ngalan sang Ginoo, kag nagpatindog sang layang-layang didto. Kag ang mga alagad ni Isaac nagkutkot didto sang isa ka bubon. Niyan si Abimelech nagkadto sa iya sa Herar, upod si Ahusat, nga iya manuglaygay, kag si Pikol, ang pangulo sang iya kasoldadusan. Si Isaac nagsiling sa ila, Bala nagkari kamo sa akon. Hindi ba lang ibinta ninyo ako? Kaginsubo ninyo ako gikan sa inyo? Hindi ba natuman ang huol na ginhatag ninyo sa akon? Nakita namon sang matag ngang Ginoo upod sa imo. Ngani nagasiling kami. Magmangin may sumpa karon sa tunga nimo kag samon. Kag magapakigkatipan kami sa imo. Nga hindi mo kami paghimuan sing malain. Subong nga kami, wala magtandog sa imo. Kag wala kami sang nahimo sa imo, kundi maayo. Kag ginpalakat ka pa sa paghidayat. Ikaw karon ang pinakamaayo sang Ginoo. Kuna mo! Nagapasugot ako! Kag sa sining tiniyon, mahiwat kita sang sinalusalo. Isa kadako nga sinalusalo, tuhoy sa kasugtanan sa aton pag-inabyanay. Nagligad ang mga tinuig kag gindapuan sang kasubo ang mag-asawa, bangod sang pagpangasawa ni Esau kay Basimat, ang anak ni Elon nga hitanhon, kag kay Hudit nga anak ni Biri nga hitanhon. Ang duha ka babayi nga ini nakahatag sang kaakig kag kalain sang buot sa ginikanan ni Esau, bangod sa ila sinilain nga pagginawi nga amo ang pagsimba sa Dios-Dios. Nangin kapaitan sila sa espiritu ng Isaac kag Rebecca. Apang si Isaac may kabalaka kag katungdanan sa iya anak, gani isa sina kaadlaw, ginpatawag ni Isaac si Esau. Amay kong Isaac, yari na ko. Esau, nagakatigulang na ako. Nagaramat na ang akong panulog. Kagayhan, hindi na ako maglawig. Gani tulad sang kinaandan sang una nga panahon. Maghanda ka sang manamit nga linuto nga dinakpan mo sa imo pagpangayam. Nadumduman mo pabala sang una nga nagapangayam ka kagang imo madakpan. Ginatigana mo kid sa akon. Nadumduman ko ina, amay ko. Kuna mo, maglakat ka kag magpangayam tuhoy sa akon nga tigulang na. Kag pagkatapos ang aton sinalusalo, ihatag ko sa imo ang akon pagpakamayo. Matuman, amay ko. Batian ko ginahamba ni Isaac, nga bana ko kay Esau. Habang nilabaw ang akong pagpalangga kay Jacob sang sa kay Esau. Labi na kinakapangasawa si Esau sang duha ka babae nga itanon. Hindi mahimo nga si Esau ang makangkon sang pagpakamaayo sang akong bana nga si Isaac. Kinahanglan si Jacob ang iya pakamaayuhon. Gahod sang kanding sa gwa. Patimaan nga si Jacob na ina. Magwa ako kag tawgon siya. Jacob!
Padali! Nakailoy ko? Ha? Nabatian ko ang imo amay nga nagpamulong kay Isaw nga utod mo. Ha? Ay, ano ko mong siling niya? Ginsugo niya si Isaw nga magpangayam. Kag pagkatapos, magluto sang iya pinangayaman. Kag pakaunon siya. Kag pagkatapos ko no, pakamayuho niya si Isaw. Ano pala, Iloy ko? Oo, anak. Busa karon. Tumanang akong pulong suno sa isugo ko sa imo. Ano ba lang himuon ko, Iloy ko? Kadto ka sa panong, kag dalhi ako sang duha ka maayong tinday sang kanding. Kay himuon ko sila nga manabit nga pagkaon nga sa imo amay. Kauno niya. Agud niya pakamayuhon kaniya sa wala pa siya mapatay. Apang, Iloy ko, si Isaw nga akong utod. Balahibuhon nga lalaki, kag ako, bulog nga lalaki. Ayon, hikapon ako sang ako namay. Kag mga subong ako nga malimbungon saya. Kag magadala ko sing pakamalaot, kag hindi pakamayo. Anak, sa ako na pakamalaot sa imo. Tumana lang ang akong pulong. Haglakat, dalhi ako sang ginsilahin ko sa imo. Ang Dios nagsiling, bulahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghango. Kay mas mapuslanan pa ini sang sa pilak kag bulawan, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtob 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Lovimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Wevana Street, La Paz, Iloilo City. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agiles Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving Light on Others Way o Glow, Upod Sanday Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, Mai Sabando, Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Kusina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City. Ginkuha ni Rebecca ang panapton ni Isaw kag ginpasuksok kay Jacob. Nagkuha siya sang panit sang tinday sang kanding kag ginsuksok ini sa kamot kag liog ni Jacob nga wala sing balahibo kag pagkatapos ginpadala kay Jacob ang manamit nga pagkaon sa amay. Bangod tigulang na kag nagaramat ang panulok, nasalaan ni Isaac si Jacob nga si Isaw. Gani nagkaon siya sang linuto nga dala ni Jacob kag ginpakamaayo niya si Jacob. Sang mag-abot si Isaw, amo na lang ang kakibot ni Isaac sang magpakilala si Isaw sa iya. Gani? Ano? Kukula mo. Sino atong nagdala sang manamit nga linuto sa akon? Nga ginpangayam ka ginpakaon sa akon sang wala ka pa magabot. Ha? Kag ginpakamaayo ko siya. Kag naging pinakamaayo siya. Sino? Amo wala na sa iban ko di si Jacob nga akong utod.
Bago ko lang siya nakita nga nagwa kag suksok niya nga akong panapton. Ang buot mo, silingon, Isaw, anak. Sa una, gindayaan niya ako pagi sa pagbaligya ko sa iya sang akong pagkapanganay. Karon ginagaw naman niya sa akon ang pagpakamaayo mo. Dako gid ang akong katingala nga balahiboon siya katulad mo. Amay kong Isaak. Wala ka balasing natigana nga pagpakamaayo sa akon. Ihatag man sa akon ang imo pagpakamaayo. Ginakasubo ko, Isaw, anak. Wala na ako sing may mahimo. Nahatag ko na ang akong pagpakamaayo. Isa lang bala ang imo pagpakamaayo. Pakamaayo haman ako, amay ko! Yari karon ang imo puluyan. Malayo sa katambok sang duta, kag malayo sa tunog sang langit sa ibabaw. Pagi sa imo espada, magakabuhi ka, kag sa imo utod, mag-aalagad ka. Apang kung makabuhi ka, balion mo ang iyaguta sa imo liog. Nahibalaan ni Rebecca nga akigid si Isaw kay Jacob, kag nagahandom ini nga patyo ng utod. Gani ginabantayan gid niya ini sang maayo. Sang ulihin, nagpanugyan siya kay Jacob nga magkadto sa Haran. Sa iya utod nga si Laban, kay kuhaon lang niya si Jacob didto sa pila ka adlaw kung mag-ugdaw na ang kaakig sa iya ni Isaw. Masakit man kung tani sa akon nga madula ka mga duha sa akon. Apang iloy ko, amo ayaw man isiling sang akong amay kung may bang niya nga nadula ko. Silingon ko lang siya nga naglakat ka sa pagpangita sang asawa, katulad man niya sang una. Amo inang nadumduman ko nga paagi sa akban ako. Kag amo inang labing maayo nga himuon ni Jacob. Amo bala, Rebecca? Isa pa, gidatak-an ako sa akong kabuhi bangod sa mga babaeng hitanhon. Kung si Jacob magpangasawa man sang babaeng hitanhon, ano pang pulos ang kabuhi ko? Kung amo, ipatawag si Jacob. Dili ka magpangasawa sang isa kag kanaanhon. Tindog ka. Kadto sa padan-aram sa balay ni Betuel nga amay sang imo iloy. Pangasawa ka gikan didto sa isa sang mga anak ni Laban nga utod sang imo iloy. Ang Dios nga makaako magpakamaayo sa imo kag maghimo sa imo nga mabungahon kag magpabuad sa imo. Agod nga mangin kabun ka sang mga katawhan. Kabay nga maghatag siya sang pagpakamaayo ni Abraham sa imo kag sa imo kaliwatan upod sa imo. Agod nga mapanubli mo ang duta sang imo mga pagpanglugayawan nga ginhatag sang Dios kay Abraham. Salamat, amay kong Isaac. Kag nagpanglakaton si Jacob sakay sa iya kamilyo nga malipayon. Malawig ang iya pagpanglakaton tubtob nga nakaabot siya sa isa ka pukatod sa duta sang Luz. Sirum na sa magabot didto si Jacob, gani matapos siya manyapon, nagkuha siya sang isa ka bato nga ginhimo nga ulunan, sanglit didto siya mapaligad sang gabi. Sang nagakatulog na si Jacob, nagdamgo siya, kag amo ini ang nakita niya sa iya damgo.
ako nakita. May isa ka hagdang nga tinpatindog sa tuta kag tubtub ini sa langit. Ang mga manugtunda sa Diyos, nagapasaka ang nagapanahog. Ang Ginoo, nagtindog sa ibabaw sini. Ako ang Ginoo, ang Diyos ni Abraham nga imo amay kag ang Diyos ni Isaac. Ang duta nga imo ginahigaan, ihatag ko sa imo kag sa imo kaliwatan. Kag ang imo mga kaliwatan manginsudong sang yabok sang duta, kag magalap nagka sa kasundan kag sa sidlangan, kag sa aminhan kag sa bagatnan. Kag paagi sa imo kag sa imo kaliwatan, pagkamayuhon ang tanan nga panimalay sang duta. Yari karon, nagaupo ko sa imo, kag magabantay sa imo sa bisan diin ka man makadto, kag magapabalik sa imo sa siningduta, kay hindi ako magbiya sa imo. Tubtod na mahimo ko ang akong ginpamulong sa imo. Nagdamgo ako. Sa pagkamatod, ang Ginoo yari sining duta. Kag wala akong makibalos ni. Ano ka makakumat sining tuog? Hindi inibayan ko tigbalay sa Diyos. Kag inamong dawang sa langit. Aga na. Kuhaon kong bato nga akong ginulang kagabi. Kagpatintugon ini nga haligi. Kagbubuan sang lana sa ibabaw sini. Kagingalanan ko ang tuog nga ini nga Bit-il. Ginhingalanan niya ang duog nga ato nga Bit-el, apang ang ngalan anay sang banwa amo ang Luz. Nyan si Jacob naghimo sang saad nga nagsiling. Kumagupod ang Diyos sa akon. Kag magbantay sa akon sa sining dalangon nga akon ginalaktan. Kag maghatag sa akon sining tinapay nga kaunon. Kag panapton nga isulob ko. Sa bagay nga makabalik ako sa pagidait sa balay sang akon amay. Yan ang Ginoo mangin akon Diyos. Kag inimbatong nga akon ginpatindog nga haligi. Mangin balay sang Diyos. Kag sa tanan nga ihatag mo sa akon, ihatag ko ang ikanapulo sa imo. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan dali sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, si Brenda Tataya, nagapakigbuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe, Bacolod. Kaya tayo. Yan si Jacob nagpadayon sang iya pagpanglakaton kag nagabot sa duta sang katawhan sang sidangan. Sang nagtulok siya nakita niya ang bubon sa latagon. Kag yari karon, 3 kapanong sing karnero ang nagaluko sa luyo sini. Kay gikan sa sadtong bubon, ginpainom nila ang mga panong. Dako ang bato sa baba sang bubon kag sang natipon didto ang tanan nga panong, ginpaligid nila ang bato gikan sa baba sang bubon kag ginpainom ang mga karnero kag ginuli ang bato sa baba sang bubon sa iya duog. Si Jacob nagsiling sa ila, Mga utod, taga-diin bala ka mo? Nagaharan kami. Kilala bala ninyo si Laban nga anak ni Lahor? Kilala naman siya. Bayog lang siyang tao? Maayos siya. Tanawa,
Yara si Raquel nga anak niya nga babae. Nagapakariyo po sa mga karnero. Yari karon, mataas pangadlaw. Hindi patiyon sa pagtipon sa kahayupan. Paimnan ninyo mga karnero. Maglakad ko mo. Pahalba sila. Hindi kami makasurang tubtub nga matipon ang tanan nga panahon. Kagpapaligid ang batugikan sa bakbasang bubon. O galing, mapainom namon ang mga karnero. Sang nagahambal pa siya sa ila, si Raquel nag-abot upod ang mga karnero sang iya amay, kay siya nagbantay sa ila. Karon sang makita ni Jacob si Raquel nga anak ni Laban nga utod sang iya iloy, kag ang mga karnero ni Laban nga utod sang iya iloy, nagpalapit si Jacob kag ginpaligid ang mga bato gikan sa baba sang gubon, kag ginpainom ang panong ni Laban. Ginatubang niya si Raquel sing may pagdayaw kag nagpakilala kag ginhalukan siya. Nagpanginbuhi si Raquel sa hinali nga balatyago ni Jacob kag nagpauli siya kag ginpahibalo ang iya amay nga si Laban. Pagkabati sadto ni Laban, nagdalagan siya sa pagbaton sa iya kag ginhakos siya kag ginhalukan kag gindala sa ila balay. Si Jacob nagpanugid kay Laban sinitanan nga butang kag si Laban nagsiling sa iya. Kuno mo, sugire ko sa nanungod sa akong utod kag kay Isaac kag sa inyo mantanan. O tiyo kong Laban. Amo ba na? Sa pagkamatuod, ikaw tulaan ko kakunod. Kag kun amoy ng imo katuyuan, maayo pa nga ihatag ko sa imo si Raquel sa saiban niya tao. Apang maanagad ka sa akong tuhoy kay Raquel nga wala sing sohol. Palagara ko sa imo. Sa gano kalawig? Ayan ang 7 ka tuig hindi na malawig. Kung amo, 7 ka tuig. Natapos na ang 7 ka tuig nga pag-alagad ko sa imo. Karon, pangayon ko na ang kamot ni Raquel. Kuno mo, ihanda ang inyo labing dako kag maduagon nga pagtambipalan. Yan, Jacob. Magabiya ka mo sang imo kapihak na pagamantuan ang iyanawog sa bugos nga kahiwatan suno sa kinabatasan. Matuman tiyo kong Laban. Tiyo kong Laban. Jacob! Gindayaan mo ako. Ano? Nga sila ang ginhatag mo sa akong nga mangin asawa ko. Hindi ba lang si Raquel ang aton ginkasugtan? Hindi ba lang nagtalagad ako tuhoy kay Raquel? Kinabatasan sa duog nga ini nga ang magulang anay ang mauna sa pagpamana sa samanghod. Apang magpagatawhay ka. Mapangsawa man gihapon si Raquel nga manghod ni Leia. Ay sa madason si Mana. Apang mag-alagad ka pagid sang 7 pagid ka tuig. Kabulay sa ginapangayo mo, tiyo kong Laban. Apang sugot ako. Pagod kinahigugma ko gid si Raquel sang sa iya magulang nga si Leia. Napangasawa gid man ni Jacob si Raquel samtang nagapangalagad pa gid siya sang 7 ka tuig. Nakaangkon sang anak si Jacob kay Leia sang 6 ka lalaki kag 1 ka babaye. Si Ruben, si Simeon, Levi, Huda, Isakar, si Bulon kag Dina. May duha man siya ka anak kay Selpa nga alagad ni Leia nga sanday Gad kag Asher nga ginayop ni Leia.
Samtang si Raquel wala makaangkon sang anak, kag ginayop niya ang duha ka anak ni Jacob nga lalaki sa iya alagad nga si Belha, kag ginhingalanan niya ini nga Dan kag Naphtali. Nagtubo ang dako nga kalipay kay Raquel sang pamatian sang Dios ang iya pangamuyo, kag ginhatagan siya sang anak nga lalaki nga magadala sang dako nga kadungganan sa katawhan ni Jacob. Kag ini amo si Jose. Matapos nga mabunag si Jose, namatod si Jacob nga maghambal kay Laban. Tumana nga akong pagpangalagad sa imo, tiyo kong Laban. Ayhan, tiyo na nga magbalik ako sa akong palanublion. Nahibalaan ko. Tagkon hindi bangod sa imo, wala ko pagbuligis ang Diyos agad magtinad. Kag sa mo nga pagpangatarungan, pangabayon ko ikaw nga magpabilin sa akon. Magpadayon ka sa pag-alagad sa akon, kag sa sini nga kahigayunan, ibungat lang kung pila ang isukot mo sa akon. Mahimo mo ayan ina kay nagmanggaranon ka tungod sa akon. Mahimo ko, Jacob. Hamugan nga nagatanyag ako sang suhol. Pila ang luyag mo? Hindi ko magbatong sang suhol. Apang mapadayon ako sa pagbantay sang imo panong, ina kong magsugot kasi nga pasugtanan. Ano nga kasugtanan? Ihatag sa ako ng mga bagong bunag ng mga karnero nga buhon, o kung pintok-pitukon, o kung guray-gurayon, ang itong kagputi imo. Makatalan haga ang imo ginapangayo ako. Apang ihatag ko na sa imo, kay kinahanglan ko gidikaw. Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kang nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi, kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton, Kapitulo 8, versikulo 34 tubtod 35. Mensahe sa pagpamalandong, sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capitol Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sineco President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subungan, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mungkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mungkayo. Chief Engineer Jerry Argelies and Family, Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental.
ang mga binulan kag ginhinulsulan ni Laban ang pagpasugot niya kay Jacob. Ginpatin-ad sang Dios ang paagi ni Jacob sa pagsagod. Ang mga abuhon kag guray-gurayon kag pintok-pintokon nangin matampok. Nyan nagsingkal si Laban kag ang iya ka anakan bato kay Jacob nga nagdaya sa ila. Nyan nag-abot ang adlaw sang pagpauli ni Jacob kag ang Dios nagsiling sa iya. Balik sa luta sang imong ginikanan, kag sa imo kahimataan, kag ako magautod sa imo. Raquel, Maria, ti unay ni sa atong pagalintre. Aki kang inuamay sa akon, kag malayan ang ila ginabuko batok sa akon. Luwas na, ginsugo sang Ginoo nga magaling ako dire. Kung amo, mahanda kami. Salamat kayo wala makabatag ang akong amay kasi laban na nagsunod ako sa iya balay. Karon, kuhaon ko ang iya mga Diyos. Napatod ko nga makahatag din isang maayong kapalaran sa amon pagpanglakaton. Panguhaon ko rin tanan kag isulod sa akong suludlan. Maayo kayo wala sila diri. Ato sila sa latagong sa pagbantay sang panahon. Nyan, nagpalagyo kanday Jacob kag ang iya mga asawa apang nakadangat kay Laban ang ila pagpalagyo. Mga 3 na kaadlaw ang nakaligad sang makahibalo si Laban sa pagpanugiron sang isa sang iya mga alagad. Gani ginlagas nila si Laban paagi sa pagsuli sini sang ila ginagyan. Nakalabot sila sa kabakuluran sang Gilead, makaligad ang isa ka simana nga pagpanglakaton nila. Nagdulog sila didto kag nagpanilag. Nakit-an sa mga tagpanilag ni Laban ang guba ni Jacob sa pihak nga bakulod, gani gilayon nga nagkadto sila didto. Nagdulog sila didto kag nagbutang sang ilalayang-layang kag didto nagpaligad sang gabi kay ang tuyo ni Laban nga kibuton sanday Jacob pag-aaga. Apang sang gabi sadto, ginpadamgo sang Dios si Laban kag ginpaandaman nga indi gid maghambal kay Jacob sing bisan maayo o kun malain. Ginpadam ko ako sa Diyos. Hapang hindi ako magpakita sa akong mga tao nga nadula ang akong kasingkal kay Jacob. Basi maguna-una sila nga talawan ako kung magbalik kami. Kag-isa pa, ano na lang ang akong mga Diyos nga ginkawat nila. Oh, mapadayon kami sa pihak na bakulod sa nahamtangan ni Jacob. Jacob! Laban, tiyo ko. Ano ba lang ginhimo mo? Nga naglakat kasing kawat, kagindala nga akong mga anak nga babae nga daw mga biyag. Kagwa na kita mo magpahibalo sa akon. Kung tani nagpaalamay pa kami sa mayo. Yari ka nang gahong sa akong kamot sa paghalit sa imo. Apang magpasalamat ka sa imo, Diyos, nga nagpaandam sa akon. Oh, kinalibutan ako sa niya kautanan. Tiyo kong Laban, nahimo ko inibangod na hadok ako nga basi kung dayaan mo naman ako, katulad sa ginhimo mo sa akon. Kag ginkawat pa ninyo ang akong Diyos! Kung mo hilway ka sa pagpanita sini, kadto ka sa sunod sa layang-layang. Kung may makita ka nga Diyos mo, kuha. Wala akong nagasimba sa Diyos mo. Ang akong ginasimba mong akong Diyos, ang Diyos ni Abraham. Kag hindi ako kawatan. Magpadayon ka. Pangita!
Nakasulod ako sa layang-layang nga. Wala mamutikis ang kauplan sa akong amay. Kag natago ko ang iyang mga diyos-diyos sa siya-siya sang kamelyo nga ginapungkuan ko karon. Ira na nga ako na may nga silaban. Amay ko, patawara ako kung hindi ako makatindog sa pagtamyaw sa imo. Kayari sa ako ang kinaugali sa mga babae. Wala sang kabiling anak. Mangusisa ng ako kon bala. Yari diri ang ako nadula. Karon, anong nakita mo tiyo kong laban? Wala. Apang nagkariman ako agad mga ako kasakon. Nga ati panon mo sa maayo ang akon mga anak. Kag hindi kagid magpangasawa sa iban. Ginapangako ko'y nasay mo. Kuna mo, mahimo kita sang katipan sang paghiabyanay sa tunga nakon kag nimo. Kuna mo, makuha kita sang bato kag patintugon ni. Kag imoon nga haliging handumalan, tanda sang atong katipan. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Kasaya, nagapakigbuylog sa pagtapna sa krisis na ginatubang sa akong punsod sa sang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa ini. Matapos yadto, si Laban nagbalik sa Haran kag wala na gid sing mas apa nga gintublag si Jacob. Nyan ang panghuna-huna ni Jacob na pansalaman sa isa niya kadaan nga kaaway nga among iya utod, si Esau. Samtang yara siya sa dalanon, ginsugata siya sang mga manugtunda sang Dios. Nakasiling siya nga kasoldadusan ato sang Dios, gani gintawag niya ang duog nga ato nga Mahanaim. Gani si Jacob nagpadala sing mga manugbalita sa una niya kay Esau nga utod niya sa duta sang Seir, ang duta sang Edom, nga nagasugo sa ila. Amoy ning isiling ninyo kay Esau nga akong utod. Nga upod kay Laban, nagpanlugayaw ako. Kag nagdugay ako dito tugtob karon. Kag may kabakahan ako. May mga asno, mga panong, mga alagad nga lalaki kag mga alagad nga mga babae. Ginpadala ko ikaw sa pagsugid sa iya, agud mapahamot ako sa iya panulok. Patuman ang imuluyag. Sige, maglakad na kamo. Ari na kamo. Anong balita? Nagkadagat kami sa imo utod nga si Esau. Kag nagapakalit siya sa pagsugata sa imo. Kag apat kagatos ang kaupod niya ng mga tao. Ano? Kuna mo? Bahinon ko kamo nga magupod sa akon. Kagang mga panong, kagang mga kabakahan, kagang mga kamilyo sa duha ka hutong. Maganda kamo! Kung mag-abot si Esau sa isa ka hutong, kaglaglagon ini, yan may mabilin pang hutong na makapalagyo. Oh, Diyos ko, kinaampo ko sa imo. Luwasaman ako sa kamot sa akong utod nga si Esau. Nahadlok ako nga basi mag-abot siya, kaglaglagon kami tanan, ang mga iloy kaupod sa kabataan.
Gani nagpabilin siya didto sa tong gabi kag nagkuha sang yara sa iya sing dulot nga sa kay Isaw nga iya utod. Duha ka gatos ka kanding nga babayi, duha ka pulo ka karnero, katluan ka gatasan nga kamilyo, pati ang ilang nga tinday, duha ka oveha, kapatan ka baka nga babayi kag napulo ka baka nga lalaki, kag napulo ka asno nga lalaki. Gintugyan niya sila sa kamot sang iya mga alagad. Ang tagsa ka manada sing pahain kag nagsiling sa iya mga alagad. Tabo ka mo sing una sa akon, kag butangan sing antad sa tunga sang manada. Kumasugata ka ni Isaw, nga akon utod, kag pamangkuton ka kung si sino ka, kung diin ka makanto, kag kung kanday sino ang una sa imo. Magsiling ka lang nga iya sang imo alagad nga si Jacob, kag dulot ini nga ginpadala sa imo tuhoy sa iya. Silingon ninyo siya nga arako sa ulihin ninyo, nga maidalaman nga dulot tuhoy sa iya. Palugpayan ko siya sang dulot nga nagauna sa akon. Kag ugaling makikita ako sa iya. Ayan, batunon niya ako. Nagtindog sang gabi nga ato si Jacob kag nagkuha sang iya duha ka asawa kag sang iya duha ka alagad nga babayi kag sang iya napulog isa ka bata kag nagtabok sa ubugan sang habok. Ginkuha niya sila kag ginpatabok sila sa sapa kag subong man ang tanan nga iya kag nabilin si Jacob nga isahanon lang. Samtang nagahilay-hilay siya, hinali lang may nakita siya nga nagapadulong sa iya. Naglaom siya nga isa ato ka maninilag ni Isaw. Sang ulihi, iya na lang natalupangdan nga nagadumugay na sila. Dulutusun niya ako! Dulutusun niya ako! Hindi ako mag-untap. Patayunan ko ni. Patayunan kong pakigdumog sa'yo. Kapuhin ako. Tawalan ako sa usog. Tawalan na sa katapusan nga tubugan eh. Sinoblang kasumpong ko. Kagsanoy ni matapos. Kinpis ka niya ang masulog na pahin sa akong pa. Pagtatayunan ko pagkapot sa iya sa hugok. Madali na lang magkagahon. Buyin ako. Tungkol na siya kinakapoy. Apang interes, hindi ka po na kumakampo. Buyi ako. Kagahon na. Hindi ko ikaw pagpuyan kung hindi ka makikitahit sa kung. Ano ang ngalan mo? Ako si Jacob, anak ni Isaac. Kag-apo ko ni Abraham. Kuna mo, hindi ka dapat tawgon nga Jacob, kundi Israel. Kaya nakigdumog ka sa Diyos kag sa mga tao kag naglantas. Sino ka ba? Hindi na kinahanglan nga makilala mo ako. Sa baylo nga sugiran ko ikaw sa akong ngalan, ihatag ko na lang sa imo ang akong pagpakamaayo sa imo. Hinalili siya nagtula. Hindi. Nagpakita sa akin ang Diyos na humus naman. Kinpadala niyang iya na nagtunda. Kaginatagan pa ko sa bagong nanawan.
Katulad sa ginhimo niya sa akong lolo nga si Abraham. Hingalanan kong tuog nga ini nga pinyel, nga ang buot silingon, nawong sang Diyos. Nyan, pagkaaga nagtabok si Jacob sa Pinuel kag nagasampayod siya. Busa ang mga Israel noon wala nagakaon sang kusog sang balikawang nga yara sa luta-lutahan sang paa tubtub sining adlaw, bangod nga gintandog niya ang luta-lutahan sang paa ni Jacob sa kusog sang balikawang. Kag ginbayaw ni Jacob ang iya mga mata kag naglantaw kag yari karon. Si Esau nagapakari kag upod sa iya 4 kagatos ka tawo. Gani ginbahin-bahin niya ang kabataan kay Leah kag kay Raquel kag sa 2 ka alagad nga babaye. Kag ginbutang niya ang mga alagad nga babaye kag ila kabataan sa una niya, madason si Leah kag ang iya kabataan. Kag si Raquel kag si Jose sa ulihi. Siya iya naguna sa ila nga nagayaob sa duta sang makapito. Tubtub nga naglapit siya sa iya utod. Natandog si Esau sang ginhimo sang utod, gani nagdalagan siya pakadto sa iya kag ginhakos sing hugot. Jacob! Jacob! Utod ko! Esau! Jacob! Utod ko! Salamat! Salamat kay nagkita, di man kita makaligan sa mga tinuig. Salamat man, utod ko, Esau. Sagiri ako. Kanday sino ang mga babae nga ini kang kabataan? Ako nila sila. Ako nila sila. Kamo! Kali kamo! Abi-abihan ninyong utod kong si Esau. Kali kamo! Kag ang tagsa-tagsa nagyaob kay Esau samtang ginapakilala sila ni Jacob kay Esau. Pagkatapos adto, matahom ining panimalay mo, utod ko. Mapabugal mo sila. Apang kanday sino atong nasugata ko nga hutong sang manugbantay sang panong nga nasugata ko? Silang 3 ko kakamagulangan nga mga anak na lalaki. Nga kung ginpadumalas ang panong nga isug-alaw sa imo agoda, ikahamuot mo. Tuman na ako sa akon, utod ko. Manginimo ang sa imo. Hindi. Nagapamilit ako. Kuha sila palihog. Ining atong pag-ulihay, katulad lang nga nagkitahay kami sa Diyos. Ang ako lang ginapangayo sa imo. Nga batuna ining akong dulot. Tanda sang imo pagkahamuot. Agud mahamuot ako sa imo igtulolok. Kuna mo, ginabaton ko. Kag magpadayon, kag maglakat kita, kag ako magauna sa imo. Apang nakahibalo ka ng akong kabataan. Dingog ba? Hanggang panong, hanggang kabakahan upod sa akong may mga tinday pa. Kung matamaan sila sang lakat sa isa kadlaw, magkalamatay ang tanan nga panong. Maguna ka lang, kag ako ang maglakat lang sa inay-inay suno sa tikang sa mga kahayupan nga nagauna sa akon, kag suno sa tikang sang kabataan, tubtob nga magkitay kita sa ser. Kuna mo, magpabilin sa imo ang pila ka tawo nga nagaupod sa akon. Gani si Esau nagbalik sa dung adlaw sa iya dalanon pa si Apang si Jacob nagkadto sa Sukot, kag nagpatindog sang iya balay, kag naghimo sang payag-payag nga sa iya kahayupan. Busa, ginhingalanan niya yadtong doog, Sukot. Kag si Jacob nag-abot nga may paghidait sa banwa sang Sikim, ngayara sa duta sang Kanaan sang paghalin niya sa Padan Aram. Kag nagpahamtang siya sang layang-layang sa tampad sang banwa. Kag ginbakal niya ang puna sang duta diin ginhumlad niya ang iya layang-layang sa kamot sang mga anak ni Nahor, amay ni Sikim.
sing isa kagatos ka bilog nga pilak. Kag nagpatindog siya didto sang halaran kag ginhingalanan ini El Elohe Israel. Nga kun sayoron ang Diyos sang Israel. Indi ninyo paghukman ang iban, agud indi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, na hamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family. Police Major Juvil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Pitingson and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Diri nagdakop ang maragdas ng day Isaak kag Jacob nga nagbilin sa aton sang matahom nga pagtulunan sa kabuhi nga aton dapat pamalandungan sa sining Semana Santa. Kag nagabilin man sa aton sang madamo nga palamangkutanon bahin sa aton kaangtanan sa mahal nga Dios. Diri man napamatud-an nga ang dugo mas mapilit sang sa tubig. Ini ginpakilala paagi sang paguliay ng day Jacob kag Esau. Sa aton karong pagpagabuhi, makapamangkot kita sa aton kaugalingon nga may ara pa bala sa aton mga utod nga wala naton mapatawad bangod sa sala nga yan nahimo sa aton? Kung may ara, tiun na inis ang aton pagpatawad sa mga nakasala sa aton. Ang maragtas ng day Isaak kag Jacob gingikas sa mga pinanid sa daan nga katipan sang balaan nga kasulatan, gikan sa pagpanalawsaw kag sa direksyon ni Paul Miasis, supervisyon Alan M. Ibarzabal, produksyon sang RMN nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Madamo nga salamat sa inyo pagpamati. Ining inyo alagad Ariel Mendoza, kaupod sang iya panimalay, nagapamalandong man sining tion sang balaan nga semana. Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita adaton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kasaya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginatubang sa atong lungsod sa sang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo.
Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang ako'y espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sining nga kaangtanan, ang RMN DYHB Bacolod nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Pagkamayuhon ko ikaw, Jose. Yari karon, ako si Jacob nga imo amay. Nagapagkamaayo sa imo, tungod panganay ka nga anak ni Raquel sa akon. Kag ikaw ang labing nakapahamuot sang akon balatsyagon. Itugyan ko sa imo ang matahom, kag madamo sang duag nga panaton nga malabaw. Patimaan ini nga ikaw, Jose, amo ang mangin pangulo sang sining kaliwatan, tungod ikaw ang akon pinasulabi. Mga utod ko, ginpakari ako sa nga namay sa pag-usisa sa kahintangan niyo tungod natugog sa pagkabalakang iya balatsyagon. Maayo kay nagkarik ka. Ginhatagan mo kami sa kahigayunan agud tatsyon ka. Ha? Sige mga utod! Uyatin niyo siya! Ihulog natin siya sa madalong kag nahubas na nga bubon! Dali! Dali niyo! Puyinin ninyo ako! Anong himuhin niyo sa aton? Ihulog ka naman sa madalong kag nahubas na nga bubon! Hindi! Dali! Ihulog natin siya! Sige! Dali! Hindi! Hindi! Salamat talahuron nga manug dumala sa Ehipto. Ginluwas mo kami. Dagang amon panimalay sa kagulutmon sa sining pag-abot sang tigulutom sa bugos nga duta. Ako si Jose, ang inyong utod. Buhi pa bala ang akong amay. Ako si Jose, ang inyong utod na ginhulog sa madalong nga bubon. Kag tungod wala ako mapatay, ginbaligyan ninyo ako sa Ehipto. Karon, dili ka mo magkalisod kag magbasol sa inyo mga kaugalingon. Kayang Diyos nagpadala sa akon singuna sa inyo sa pagtipig sang kabuhi. Kay sining duha ka tuig nga tigulutom yari sa duta. Kag 5 pagid ka tuig nga wala sang pag-arado kag pag-ani. Ang Diyos nagpadala sa akon sang una sa duog gaini. Agud madamo ang kabuhi nga tipigan kag maluwas. Sa Diyos kamo magpasalamat. Kay siya ang nagpadala sa akon diri. Pagkamaayuhan ninyo ang ngalan sang Ginoo.
pagbuylog sa bugos ng katawan sa pagsaulog sang Semana Santa, mahigugmaon nga magadulot sa inyo sang kasaysayan ni Jose kag ang iya kauturan. Mga utod, pamalandungon naton ang kabuhi ni Jose. Pila sa aton nga nagakabuhi sa karon ang may balatyagon katulad niya. Siya man katulad ni Jesucristo, ginsikway sang iya kauturan, ginbaligya sa pila kabilog na pilak, apang sa baylo, siya naghigugma sa katawhan, kag nagluwas sa ila sa kamatayon. Kamu man bala makasiling, higugmaa ang inyong mga kaaway, kag ipangamuyo ang mga nagasakit sa inyo, agud kamo mangin anak sang Amay sa langit. Ang kasaysayan ni Jose kag sang iya mga kauturan, makahatag sang sabat sang palamangkutanon nga ina. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan dali sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, si Fred Kataya, nagapakibulog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa akon punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya kayo. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipuso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sangasa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Agkaron ang mga anak nga lalaki ni Jacob na pulog duha. Ang mga lalaking anak ni Lea, si Ruben nga panganay, kag si Simeon, si Levi, si Huda, si Isakar, kag si Sabulon. Ang mga lalaking anak ni Raquel, si Jose, kag si Benjamin.
ang mga lalaking anak ni Bilha, alagad nga babae ni Raquel, si Dan kag Naphtali. Ang mga lalaking anak ni Silpa, alagad nga babae ni Leah, si Gad kag si Aser. Ini sila amo ang mga lalaking anak ni Jacob nga natawo sa iya sa Padan Aram. Kinatawag ka sa ngaton amay utot ko. Oo, Binamin. May kinahanglan ng aton amay sa akon. Sige, bayain lang ko diri. Padayunan ko ang paghampang diri sa idalom sa puno sang kahoy. Sige, dire ka lang ha. Ampag ka lang dire, ha? Oo, tad ko. Sa katahong tulukon sa akong anak. Anak ko siya sa akong katigulangon. Kaginahigugma ko siya. Maalam si Jose. Kag may pinasahi nga pagpinatasan. Pagay siya sa akong pagpasulabi. Pagay siya nga tugyanan sang malaba kag madamo sang duag nga panaton nga gintigan ako. Apang pagpasulabi ko sa iya, nangintunaan sang kahisat sang iya mga utod. Apang sino pa sa iya ang akong pasulapihon. Patawag mo ako, amay ko? Anak ko, nadugay na nga nagkahalin diri ang imo mga utod sa pagpahalab sang atong panong sang karnero sa Sikem. Lakat ka karon. Kag tanawa kung maayo ang imo mga utod kag ang panong. Kag dalhi ako sang pulong. Oo, amay ko. Abang amay ko. Ano ina, Jose? Ang natungod sa damgo ko, amay ko. Atong ginsugid mo natungod sa damgo mo. Nga amo ang ginhalinan sang pagkaugot sang imo mga utod sa imo. Oo, amay kong Jacob. Hindi ka magkabalaka, anak kong Jose. Hindi ka magkabalaka. Ang damgo mo mangin matuod kay ang Dios ang nagpadala sa imo sina. Amay ko, nagdamgo man ako ng adlaw, ang bulan, kagang napulog isa kabituon, nagyaob sa akon. Jose, anak ko. Naakig man ang mga utod mo sang ipatpat mo sa ilang kahulugan sang damgo mo. Na maabot ang adlaw nga sila nga napulog isa, magayaob sa imo. Tungod ikaw ang kilalahon nga pangulo sang katawhan. Pugalo ng mga utod mo, Jose. Kag hindi nila mabaton nga ikaw nga ilang manghod, makapayaob sa ila. Apang lakat ka, Jose, tumaw ang ginasugo ko. Apasa ang mga magulang mo. Suguon ko ang mga sulugoon nga handaan ka sang imo madala nga pagkaon sa imo malawig nga pagpanglakaton. Sang madason nga adlaw na handa na ang tanan nga balong ni Jose sa pag-apas sa iya mga utod nga nagpahalab sang panong sa Sikim. Tungod ang palahalban sa Hebron nalaya na sang wala pa makahalin si Jose, ginpakamaayos siya sang yamay nga si Jacob. Masakit sa balatyagon ko nga mahmulag ka sa akon anak ko nga Jose. Habang hindi mapahangtan ang balatyagon ko. Amay ko? Lakat ka, Jose. Tanawa ang kahintangan sa mga utod mo kag sang panong.
kag panungduma. Ang Dios magaubay sa imo, bisan diin ka man makadangat. Hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Former Councilor Agustin Nene Grande III and family, Municipality of Moises Padilla, Negros Occidental. Mr. Armin Evangelista, Manager of Negros del Norte Planters Association Incorporated. Mr. and Mrs. Roberto Antivo and family of Antivo Rice, Victoria's Commercial Center, Victoria City. Honorable Felix Boy Robles, Municipal Councilor, Manapla, Negros Occidental. Mr. Felix Gustilo, Board of Director, Noneco District of Manapla. Honorable Dailin Tornea Hofelenia, City Councilor, Victoria City. Marjun's Catering, Bangga Daan, Barangay 1, Victoria City, owned by Marzo Agarao. Cosmo Hardware and Construction Supply, Barangay Alicante, Ibi Magalona, owned and managed by Mr. and Mrs. Alejandro Hemal. Honorable Eric Alcobilia and family, Punong Barangay, Barangay 13, Victoria City. Nick Marketing, Victoria's Branch, kagang new building, makita sa Osmeña Avenue, Barangay 1, Victoria City. Kaupod sa ilang manager, Ramon Lamis. Wala sang kabilinggan sa mabukod nga si Jose ang malawig nga panglakaton. Nagakalipay siya magtulok sa yamaagyan nga matahon kag mga ilahas nga mga bulak nga dano kasinhaot kung huypon sang maalabaag nga huyop sang hangin kag nagasabwag sang mahumot nga alisbong sang kinaugali. May jutay nga kuniho sa kahoy. Kibuton ko siya. Makuha ko sang jutay nga bato. Kag ihaboy sa tupad niya. Ay. Nadlok siya. Nagkuyampad siya sa kadlok. Malipayon siya sa bugos nga adlaw nga pagpanglakaton. Apang hindi malikawan na makabatyag siya sang kahangawa sa pag-abot sang dulom. Nagapangita na siya sa mapasilungan sa tungog. Ano na? Anong gakot niya na? Tapos yung mga sapat sa kagabiyon. Basi may mabangis na mga sapat diri kag gusto ako. Nakabatyag ako sa jutay ng kadlok. Ang Diyos magaubay sa imo bisan diin ka makadangat, Jose. Hindi ako dapat mahadlok. Ang Diyos magaubay sa akong katulad sa pag-ubay niya sa akong kaliwat. Madamo nga kaiyuhan ang nahimo sang Diyos sa ako namay. Suguman kay Isaac, kay Abraham, nga akong mga katigulangan. Natumtuman ko man kung saan gintutuyan si Abraham sa duta sang Kanaan. Kaging pangakuan nga maging mabuaaron katulad sang bituon ng iya kaliwat. Ginluwas man sang Diyos si Lot sa patpog nga kalaglagan sa Sodom. Ginpakang
maayo man niya si Isaac, kaginluwas ang itulot siya sa bukid sa Moria. Wala ako sang dapat kahadukan. Itugyan ko nga akong pagpahuway sa Ginoo. Ako buwas, magapatayon ako sa pagpanglakaton. Tugtog makalambot ako sa lampangan sa akong mga utod. Nagpadayon si Jose sa pagpanglakaton. Ginlantaw ni Jose ang kadutaan sang Sikim apang wala sang palatandaan nga ara ang iyamang kauturan. Isa ka kubos nga bakero ang iya napamangkutan, kag suno sa tao nga ato nakita niya ang mga utod ni Jose nga nagpadulong sa dutan. Malipayon nga nagpadayon sa pagpanglakaton si Jose. Sang ulihe sa ubos ang bungyod, natamdan niya ang pano nga karnero sang iyamay na ginabantayan sang iya kauturan. Natugub sang kalipay ang lamaron nga si Jose. Nagsinggit siya sa kalipay sa pagpanawag sa iya mga utod sa ubos. Mga utod ko! Arin ako! Si Jose! Woo! Arin ako! Woo! Mga utod ko! Si Jose! Arin ako! Ara, Jose. Malipayon siya nga nagawaras-waras ang yakamot. Kag... inasuksok pa niya ang matahom nga panapton na ginhatag sang aton amay. Ang manugdam ko. Ipadayaw naman niya sa aton ang mga dam ko niya. Tatnaon aton siya. Sa wala pa niya mapadayaw ang iyang mga dalangguhanon sa aton. Patyo naton siya. Patyo naton siya. Bung sa madalong na bubong ng iyang awas! Mga utod ko! Arin ako! Wala bala ka mo malipay nga nag-abot ako? Anong natabo? Nga abala... Utod ko! Ay ha! Ano bala ini? Balak! Buhayin ninyo ako! Balak! Kita ka sila eh! May patalom ka nga matalom, utod ko! Anong himuha niyo sa akon? Patyong ninyo ako? Wala? Patyong ka namon! Wala! Wala mga utod ko! Naruben! Naruben! Itagbo lang ninyo sa samadalong nga bubon. Apang hindi lang ninyo pagmusingay ang inyong kamutang italap yung siling sa dugo sang kaugalingon nyo nga utod. Pahilabot ka kay Ruben. Hala, sige! Itagbo mo natin sa bubon! Hindi! Nabuhin ninyo ako! Ubahan na yung matahong mo nga panaptod. Daw sisino ka kung magsuksok ka sila. Sige! Baho na nga! Baho na! Hari na! Nauban ang matahong niya nga panapot. Sige! Ganulo natin siya padulong sa madalong nga bubon! Sige pa! Ito po sa ako! Hindi! Hindi! Kintaklo pa din naliwat ang babas ang bubon. Hindi! Mga utod ko! Hindi niyo ako mangilubog ang buhay dire! Maluhoy ka mo! Mga utod ko! Naglino na siya sa sulod sa bubon. Hindi ko magtulang palatya ko sa iya. Naluoy ako sa iya. Mangita ako sa pagi nga malwas ko ang manghod ko sa bubon ina. Hindi siya dapat mapatay sa gutong kagkauhaw sa sulod sa bubon. Mangita ako sa pagi nga malwas ko siya.
akong mga kinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa aton. Tupod sa akong pamilya, dinisi Brenda Tataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa atong punsod sa silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sang gabi nga to, samtang nagahinga po sa magutod sang ila pagpanyapon, ka nagasugilano na tungod sa ila manghod sa sulod sang bubon, may nalantawan sila nga panong sa mga tao. Mga panong ato sa mga Ismail noon nga nagapadulong gikan sa Galaad, upod ang ila mga kamilyo nga napakuluhan sang mga pahumot, halaplas kag mira. Nagapadulhog sila sa Ehipto. Namanggot ang Pangulo sang panunga ato sa magutod kung may inugbaligya sila. Kagnian si Huda nagsiling sa iya mga utod. Ano bala ang kapuslanan kung patyo nato ng aton utod kag tabungan ang iya dugo? Kari kamo, ibaligya naton siya sa mga Ismail noon. Hindi naton siya pagsakiton, tungod utod naton siya. Kag ang iya mga utod nagpamati sa iya. Nyan nag-agi ang mga manugbaligya nga medyanhon, kagin batak nila kagin pagwa si Jose sa buho, kagin baligya siya sa Ismael noon, sing duha kapulo kabilog nga pilak, kagin dala nila si Jose sa Ehipto. Sa magbalik si Ruben sa buho, kag nakita nga wala na si Jose, ginkusnit niya ang iya panapton. Samtang sa Hebron, nagakabalaka na si Jacob nga wala makabalik si Jose. Sang may nalantawan siya nga panong, nalantawan ni Jacob ang iya mga anak, apang wala si Jose. Nalikupan sang lubos nga kahangawa ang balatyagon sa nagapalangga nga amay sa iya anak. Si Jose. Kilala ang panapton na ini. Pinapanag-iyahan bala ini sang imo anak. Ang panapton ginhatag ko kay Jose. Nagpulit sa nagkagingad dugo. Iya ini ni Jose. Mahimo ginkusab siya sa mabangis nga mga sapat sa lasang. Ang pinalangga ko nga anak. Ang pinalangga ko nga anak. Anak ko! Anak ko! Anak ko! Anak ko! Anak ko!
si Jose gindala padulhog sa Ehipto. Nagita si Jose ni Potifar ang manugdumala sang paraon, kag pangulo nga bantay sang Ehipto, kag ginbakal siya sini. Kag si Jose nagpahamuot sa iya igtululok, kag nagalagad sa iya, kag ginhimo niya siya nga manugtatap sang iya balay, kag gintugyan niya sa iya kamot ang tanan nga iya. Ginpakamaayos ang Ginoo ang panimalay sang Ehiptohanon tungod kay Jose. Ang pagpakamaayos ang Ginoo yara tanan sa iya, sa balay kag sa latagon. Gani ginbili niya ang tanan nga sa iya sa kamot ni Jose, kag wala siya sang kabalaka sa bisan ano sa balay. At ang wala sa hinalungong si Jose nga may mga mata nga nagapanidag kag nagadayaw sang iya kabukod kag kaambong. Ini amo ang asawa ni Potifar nga iya agalon. Isa sabto ka mapaang kahapunanon, sang ang kalabanan sa panimalay ni Potifar nagapahuway tungod sa kainit sang panahon, nalantawan sang asawa ni Potifar si Jose nga may ginahikot na tungod sa mga libro sa negosyo sang iya agalon. Maukod nga nagatamod si Jose sang iya hilikoton, sang hinali lang may naghutik sa iya dulungan. Agalon, ginikibot mo ako. Maukod ang pag-atipan mo sa ngilikuton nga kinahatag sa imo sang akong bana. Kinahanglan matapos ko ini. Kabukod sang imo mga puton. Agalon, may mga mata sa palibot. Wala ka bala mahadlok nga makita. Ako lang ang mahambal, kag hindi ikaw kasi. Labing mapalaron ang babae nga malikupan sa mabukod mo nga mga butkon, Jose. Agalon! Kinahanap ko ang mga butkon mo. Dali, higugma ako. Makigupod ka sa akon sang makadali, Jose. Pasulti ako. Hindi, Agalon. Hindi ko malimbungan ang akong Agalon nga bana mo. Kinahanglan, maangkon ko ikaw. Kinahanglan, gid! Pinabiyutan mo ako. Hindi pagbiyutan panakton ko, Agalon. Kinahanglan mapasugtan mo ako, Jose! Kinahanglan, gid! Wala niya ako mapasugti sa ginapangabay ko. Nagdalagan palayo ang talawat kag... Ang iya malabang ang kunob. Nabilin sa akon kamutan. Amo na lang ini ang nabilin sa akon. Naamatuod, hindi. Igpakahuyan niya ako sa akong kaugalingon. Kinahanglan makapalos ako. Mapalos ako. Hinulsulan mo siyang pagdumili sa pangabay sang asawa ni Potifar. Hinulsulan mo! Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe, Bacolod. Kaya tayo. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga taga-puso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam.
Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City, Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City, Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Potifar, may magkasiligtingan na ta po. Ano na tabo? Ang alagad nga Hebrew ang gidala mo sa aton. Nagsulod sa pagpakahuya sa akon. Habang sumagpayaw ako kag magsingkit. Kitpayahan niya ako kag ang hiyapan napton sa luyo na akon. Kag nalagyo siya pagkuha. Nahiboy na sa ako na alagad. Di na pasulapi ko sa tanan ko nga alagad. Habang hindi ko papalikaran ng ganhibo niya sa ibo. Ipabilanggo ko siya. Kantuan niya si Jose, kang dakpa. Ilupot siya sa bilangguan. Ginpabilanggo ako ni Potifar tungod sa butang-butang sa iya asawa. Mapagapinan ko ang akong kaugalingon sa iya kung himuon ko tungod matarong siya nga pagkatao. Mapatibid siya sa akon. Habang hindi ako makabatas nga maging malain ang iya asawa sa iya mga mata. Ano ay hanang batyagod ni Potifar kung mahibalaan nga ginalimbungan siya sa iya asawa. Pero hindi ko pagpangapinan ang kaugalingon ko sa iya. Ang Diyos ang mahibalo sa akon. Ginatugyan ko sa iya ang madangtan ko. Maalam si Jose, kag ang manugbantay sang bilangguan nagtugyan sa kamot ni Jose sang tanan nga mga binilanggo nga yadto sa bilangguan. Bangod nga ang Ginoo kaupon niya, kag ang bisan ano nga iya ginhimo, ang Ginoo nagpauswag sini. Hindi ko mahangpan ang akong damgo. Subong man ang akong abyan. Hindi ko man mahangpan ang akong damgo. Ano pala ginagahod ninyo? Manugtagay kag manugtinapay sang hari? Sugod sang ilupot kami diri sa bilangguan. Tungod ginpaakig namon ang hari. Karon pa lang ako makadamgo sang amusini. Subong man ako. Kung ara lang kami sa puluyan sang hari. Mapangabay namon ang isa sang mga maalam niya nga alagad sa pagpatpat sang amon mga damgo. Ang pagpatpat sang mga damgo, iya sang Ginoo. Sugiri ako sang damgo ninyo kay ipangamuyo ko kamo. Isugid ko sa imo ang damgo ko.
Sa akong damgo, may isa ka balagon sa atubang nakon. Kag sa balagon, may 3 ka sanga. Sang pagpanalingsing niya, namulak siya, kag ang iya pinungpong, nagdala sing mga ubas nga luto. Ang tagayan sang faraon, nakaptan ko. Kag nagkuha ako sang mga ubas, kag ginpuga sila sa tagayan sang faraon. Kag ginhatag ang tagayan sa kamot ni faraon. Yan, amoy ng kahulugan sang damgo mo. Ang 3 ka sanga, amo ang 3 ka adlaw. Sa sulod sang 3 ka adlaw, bayawo ni Faraon ang imo ulo kag iuli ikaw sa imo palangakuan. Kag magahatag ka kay Faraon sang iya tagayan, suno sa kinaandan mo nga buluhaton. Kag napangabay ko ikaw, dumduma ko sa tubang sang Faraon kung makagwa ka na. Agod makagwa ako sa duog nga ini nga hindi ako bagay. Tungod wala ako makasala. Oo. Hindi ko ikaw pagkalimtan kung makagawa na ako. Ako man may damgo. May 3 ka anak nga kalanunon sa akong ulo. Ang sa ibaw sa tanan anak, amo ang butangan sa mga pinili nga kalanunon sa hari. Apang nag-abot ang mga pispis, kag gindagit ang tanan nga tinapay sa alat. Ano ang kahulugan sila? Ini ang kahulugan sang imo damgo. Ang 3 ka alat among 3 ka adlaw. Sa sulod sing 3 pagkaadlaw, bayawon ni Faraon ang imo ulo. Gikan sa imo. Kag bitayon ka sa kahoy. Kag ang kapispisan magakaon sang imo unod gikan sa imo. Kalaot sa matangtang ko! Kalaot! Sa ikatlong adlaw, kaadlawan ni Faraon, naghiwat siya sing tabad o kung kasadyahan sa tanan niya nga alagad. Kaginbayaw niya ang ulo sang puno nga manug tagay, kag ang ulo sang puno nga manug tinapay sa tunga sang iya mga alagad. Ginuli niya sa iya pagkamanog tagay ang puno sa manog tagay, kag naghatag siya sang tagayan sa Faraon. Apang ginpabitay niya ang puno sa manog tinapay, suno sa pagpatpat ni Jose sang damgo nila. Apang ang puno nga manog tagay, wala makadumdum kay Jose sa makagwa na siya. Sa tapos ang 2 ka tuig, nagdamgo si Faraon nga nagatindog sini sa bibi sang suba sang Nilo. Kagyari karon, gikan sa Nilo, may nagtakas nga 7 ka matahom kag matambok nga mga baka. Kag naghalab sila sa katabun-akan. Kagyari karon, may nagtakas man nga 7 ka baka, maniwang kagutom. Kag ang mga baka nga maniwang, nagkaon sang 7 ka baka nga matambok kag matahom. Kag nagmata ang Faraon, kag nagtulog siya, kag nagdamgo sang ikaduha. Kagyari karon, ang 7 ka uhay matinggas kag maayo. Nagulhot si isa kadagani. Kagyari karon, ang 7 ka uhay kupos kag inpakigas sang salatan. Nagulhot sa ulihin nila. Kag ang 7 ka uhay nga kupos, naghalunhon sang 7 ka uhay nga matinggas kag matimsog. Mahal nga Faraon. Maghambal ka puno sang manugtagay. Sang maakig ka sa amon, sang imo manog tinapay, kagin pabilanggo mo kami. Isa sa mga binilanggo, lamharon kag mabukod. Nagpatpat sa amon sang amon mga damgo. Kagyari karon, nagmatuod ang tanan niya nga pagpatpat. Ginuli mo ako sa akong palangakuan, kag ginpabitay mo ang manog tinapay. Mahimo nga ang tao nga ina, makabulig sa... Ipatawag ang bilanggong Hebreo. Dali, patubangan siya sa akon. May duha ako kadamgo kag wala sang bisan isa nga makapatpat sang tulid sa akon. Kung itugot sang talahuron nga Faraon,
Ipatpat ko suno sa pagbuot sang Ginoo ang damgo mo. Nagapamati ako. Ang damgo ni Faraon, isa. Ang Diyos nagpahayag kay Faraon sang buot niya himuon. May pabuton nga 7 ka tuig nga kabulusgan. Kag kahamungayaan. Apang pagligad sang 7 ka tuig nga hamungaya, magabulos ang 7 ka tuig nga tigulutom. Ginpalibog ang ulo sang Paraon sa pagpatpat mo sang damgo ko. Kung pahanugutan mo ako nga magpanugyan talahuron? Magpalayon ka. Kung ipahanugot siyang Faraon, magpangita siya sang lalaki nga maalam kag mahinalungon nga amo ang madumala sang bugos nga pagkaon sang Ehipto. Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Tungod wala sa nakita ang Faraon nga manginalamon nga makatupong o kung makalabaw kay Jose, siya ang ginkuha sang hari. Wala maglaom si Jose nga mangin matuod ang tanan nga ato. Tag isa ka adlaw sadto, ginpadunggan siya bilang manugdumala sang bugos nga kadutaan sang Ehipto. Ako si Faraon. Kag sa wala ko ikaw, Jose. Wala sang bisan sino nga makabayaw sang iya kamot o kuntiil sa bugos nga duta sang Ehipto. Kag ikaw, paghatagan ko sang bag-ong nga ngalan. Sugod karon, ikaw na si Safenat Paneah. Nga ang kaulugan, malubuwas sang kalibutan. Kagin paasawa kay Jose si Asenat, ang anak ni Potifero nga saserdote sa On. Kag sila nakaangkon sang duha ka anak, si Manases ang panganay, kag si Efraim ang ikaduha. Kag si Jose nagsiling, Kay ang Diyos naghimo sa akon nga mabunggahon sa duta sang akon kapipitan. Hindi lang ang Ehipto ang nakabatsyag sang kagulutmon, kundi subong man ang sa mga kaingod sini, apang ang Ehipto wala malingkang. Padayon ang kabuganaan. Nakadangat kay Jacob nga madamo ang natago nga pagkaon sang Ehipto, kag nagapamaligya sila sa mga kaingod nga mga kadutaan. Gani siya nagsiling, Nga bala nagtulukay lang kamo. Yari karon. Nabatian ko nga may uyas sa Ehipto. Dulhog kamo kag magdalawat sang uyas gikan didto. Agud mabuhi kita kag indi mapatay. Sa bilog nga adlaw nga pagbaligya sa mga kalanon sa mga pangayaw. Kitapusan lang uban ina, pagkatapos nila mapahuway na ako.
Langkag na ako magigampang sa akong mga anak. Katahong batyago ng ara ka sa sulod sa imo panibalay. Kamo! Malapit kamo kang ihambal ang inyong kinahanglan. Dahil sang Ginoo, magaluntad sa sining tuog sang hamungaya, ang pagdahil sa Ginoo. Magaluntad sa sining tuog sang hamungaya. Ang ilang mga tingog, ang ilang mga naong, ang isang nagapangulo sila kagang siyam kaupod niya. Sila ay Han. Anong ginkare ninyo? Gikan kami sa duta sang Kanaan Talahuron. Sa din sa Kanaan? Sa Hebron Talahuron. Mga anak kami ni Jacob nga anak ni Isaac. Ginpadala kami diri sang amon amay sa paglaom nga makadala kami pabalik sang uyas para sa iya kag sa amon panimalay. Ginaguto man ang amon duta. Gani, kung mahimo Talahuron, buligi kami. Una gid ako magsala. Si Dagi din eh. Nagmatuod ang damko ko. Ngayon nagyaob ang ilalinay-lay sa akong dinaylay. Kag nagyaob ang napudog isa ka mga bituon. Yari na sila karoon nagayaob sa akong. Natuman ang damko ko sa to. Panahon na akong tani isang pagtimalos ko sa ila. Habang nakapabag-ugid man ayhan sa ila kasing-kasing ng pagliligad sa panahon. Ukon ayhan pa si nagtig-a pagid. Tilawan ko sila. Hindi ako sa ginayon magpati sa ginpamulong ninyo. Nagaduha-duha ako nga manugpanilag kamugikan sa lain nga duta. Kag nagkari kamo sa pagpanilag sa ngamon ginahikot gani nangin bugana ang amon kahintangan. Mahimo nga nagatuon kamo sa pagi kung sa ano kami masumpong kag makawat ang amon mga kalanon. Hindi. Magkasugid kami sa matuod. Sugid kami sa matuod na. Matuod na. Sugo matuod kami sa amon amay ni si Jacob. Matuod na. Talahuron. Sa karon ginahulat kami sa amon amay nga si Jacob. Kag sang utod namon nga si Benjamin. Ang pagkaon nga dalo namon, itilog pa namon ina sa ila kag sa amon panimalay. Hindi gihapon ako magpati sa inyo. Abang hatagan ko kamo sa kahigayunan nga mapamatudan sa ako ng pagsugid ninyo sa matuod. Hawiran ko ang siyam sa inyo. Isa lang ang makapauli sa inyo sa Kanaan. Kag dala pabalik diri ang utod ninyo nga si Benjamin. Kag samtang nagapanglakato ng isa sa inyo ka utod, papalik sa inyo nga may dala nga pagkaon. Magpahuway-huway lang kamo sa sulod sa bilangguan. Dala sila sa bilangguan. Kaya ang isa, mabalik sa Kanaan napang padali isang ginbaka nilang kalanon. Nakapamatod ako pagligad sa tatlo kadlaw nga paghulong sa inyo dire. Nga isa lang ang ako nahuwiran sa inyo. Kagang siyam makabalik sa Kanaan. Apang bayrin ninyo ang tanan nga uyas nga ginbakal ninyo. Apang dalaan ninyo ang utod ninyo nga si Benjamin, diri sa ako natubang. Kung hindi ka mo makapakita sang matuod sang inyo katampad, mapatay ang bihag. Simeon ang napilaan ni Jose nga hawiran, samtang ang siyam ka mag-utod, nagtaliwan sa Ehipto, nga dala ang pagkaon nga ginbakal nila. Malayo na sila sa Ehipto, kagabi na, nagpahuway sila, sa hinali lang nagsinggit si Levi. Tulukan ninyo! Tuluka! Nakakita ako sang pilak sa sunod sang sako nga nasudlan sa mga uyas! Tulukan ninyo! Ang sako sang trigo nga gibakal ko! May nalakit man nga pilak! Ang bilis ang unod sang sako! Amo man ang bilis ang pilak kay May ginabuko sila ang malaking batok sa aton. Kag mahimo nga sa mga tiniugi ini.
Pinalagas na nila kita! Oo, matuod! Pinangan makahalin kita sa doog na sa gilayon. Bukawan ninyo ang iba nato ng mga utod. Madali ka mo, mahalin kita dire. Dali ka mo! Dali! Malubhang natabo sa paghawid nila sa utod ninyo nga si Simeon. Dapat ko man banatugtan si Benjamin nga madula sa akon katulad sang pagkadula ni Jose. Hindi. Hindi pagitugot sang balatsyagon ko. Hindi. Hindi ko magsugot nga madula si Benjamin. Ang ginbakal naton yung pagkaon ng mga uyas sa Ehipto. Naubos na. Wala na kita sang sarang makuhaan. Mapatay kita sa gutom, amay ko. Mapatay ang imo mga anak, kag ang mga anak sang imo mga anak. Ano karon ang aton himuon? Tuguti ako nga dalon si Benjamin sa Ehipto, amay ko. Kung hindi siya makabalik, ginapangako ko. Basulon mo ako tubtub sa akong kamatayon. Apang kung mahimo amay kong Jacob, hindi na kita magpalangay-langay. Nakapadulong na kung tani kita sa Ehipto kag nakabalik na kung wala ka lang magpaganot. Sige. Talaan ninyo si Benjamin. Kabay nga ang Ginoo magpahumok sang tagipusoon sang taga-Ehipto kag maluoy sila. Kag ibalik niya si Simeon kag si Benjamin sa aton. Kag hindi kamo magkalipat sa adlaw-adlaw nga tanan sang inyo nga pagpanglakaton. Itugyan ninyo ina sa Ginoo. Mag-ampo kamo sa iya. Pagsuganaw ang ginapaabot ko. Nagalaam gid ako nga sa kitong kita kag paglang. Karon. Gindulutan kita sa pagkinasadya. Pagkaon kag limo. Maghulat ka lang. Siya ba lang ang inyong manghod nga si Benjamin? Oo, siya. Ang Ginoo maging maaluan sa imo, Benjamin. Salamat na huron. Ari nga amon mga dulot sa imo. Inpadala sa nga amon amay nga si Jacob. Nagapasalamat man kami sa imo talahuron. Tungod kay paghilway mo sang amon utog ni si Simeon, kag yung paupod mo siya sa amon. Ang inyo amay. Maayo man ba lang iya kahintangan? Oo, talahuron. Sa pihak sang iya katigulangon, mabukod gihapon siya. Magkaon ka mo sa maayo. Nahanda to sa inyong pagkinalipay ngayon eh. Abuskin ninyo ang mga magutong ngayon eh. Ihatag sila ang tanan nila nga kinahanglan sa pagbalik. Sa pagbalik sa ila. Sa ila, bay. Ay, Jacob!
Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3:5-6. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Big Boys Moto Care, masaligan, pulido na, tamang presyo pa. Burgos Extension, Bacolod City. Owned and managed by Arvin Tenerife. Bacolod GL Caltex, BS Aquino, Lacson Street, Bacolod City. Unang Barangay Romel Flores, Barangay Villamonte, Bacolod City. Barangay Kagawad Eduardo Saison, Barangay Estefania, Bacolod City. Officers and members of VIPs Worldwide, headed by Cherry Ann Dulos Loyola and President Peter Tanate. Four Seasons of Love, headed by Mr. Gilbert Gallio of Denmark, Mr. and Mrs. Ruben Jolo Liboon and family of USA, Marge Mugatar and Edwin Gustilo of Canada, Rizel Sermontafalia of Israel, S4 and More Fans Club and its officers and members headed by Alea Grace Cortuna of Singapore. Malipayon ang pagkinaon sa mag-utod. Pagkatapos ang kinasadya nga to, ginpapahuway na sila. Samtang si Jose nagmando sa ilang mga sulugoon. Ang inasunodlan. Ang sunodlan nila sang uyas, kag ibalik ang tagsa nila kapilak sa sako. Ang labis na tanan. Hindi magkalipat. Isulod ang pinasulabi ko nga tagayan sa sako sang kamanghuran nila nga utod. Sa sako ni Benjamin. Lantuan niyo! Nagapadulong mga hangawa si Hito! Nanduna ang pinasirapi na kagayan ng manigumala sa Ehipto! Ibog mo ang taga ninyo nga sako! Agon matanaw! Matanaw namon kung bala! Ara nila! Ang tagayan! Tagayan? Ara si sako ni Benjamin! Pagdumdum ninyo, nga hindi ko matukiban ang natungod sila. Talahuron. Ano ang masiling namon? Saan namon ang pamatudan nga wala kami makasala? Ang Diyos ang makatungkad sa matuod namon ni Balatyagon. Maghinulipon mo kami, Talahuron. Hindi! Ang isa lang saya sako na sa puwan ng akong tagayan na mong maghinulipon ko. Talan ka mo, makabalik sa inyong duta. Tapusan ko ining pagtilaw sa kabudayag sa Balatyagon ninyo. Itugyan na yan nila si Benjamin, katulad sa ginhibo nila sa akon. Talahuron, ako ang nangabay sa amon amay nga dalon si Benjamin. Sa pangako nga ibalik siya sa iya. Nagkalisod na ang amon amay sa pagkadula sa isa namon kautod. Mapatay gid siya sa kalisod kung hindi niya makita si Benjamin.
Talahuron, nangako ako nga ibalik sa iya ang manghod namon. Tungod ko hindi, masulo niya ako tubtob sa akong kamatayon. Kani, nagapangabay ako sa imo, Talahuron. Ako lang ang himuang ulipon. Pabayay lang si Binhaming na makabalik upon sa iya mga utod. Maluwi ka. Talahuron, pamati ang among pagpakitluoy. Pamati kami. Talahuron, Hindi ka mo magluhod sa ako na tubang. Magtindog ka mo tanan kag... Oo. Mga bantay, bayain ninyo kami dire. Kamu tanan, magwa sa hulot kayo ni. Ibilin lang napulog isang magpangayaw. Ako ang inyo utod nga si Jose. Ako si Jose. Ang inyo utod nga ginbaligyan ninyo agad maging ulipon. Ginoo ko! Jose! Abang hindi ka mo magkahadlok. Wala sang malaot nga matabo sa inyo. Hindi ako magtimanos. Binhabin. Ruben, kami kamo mga utod ko. Luyag ko kamo haksong tanan sa akong butkon. Kami kamo tanan mga utod ko. Mga utod ko. Nakadangat sa paraon ang natungod sa mga utod ni Jose. Kaginpahanugutan niya siya nga dalon si Jacob sa Ehipto. Nagpadala ang paraon sa mga malahalon nga dulot kay Jacob. Si Jose? Buhi? Oh! Ang anak ko. Pagkamayon ho ng Ginoo! Masubo sa akong nga talikdan ang Hebron. Abang natalana nga mag-upod ako sa inyo sa Ehipto, mga anak. Sa gihapon, ang pagbuot sa Ginoo ang matuman. Kung pahanugutan niya ako, ginahandong ko ang iya pagpasugot. Kung dapat ako magkanto sa Ehipto, mataliwan ako. Abang kung hindi iya pag-itugon, mapabilin ako dire. Ang Diyos hindi madingot. Sang kabisado ang Ginoo nagpakita kay Jacob sa ila palananawon. Kag nagsiling. Ako! Yari ako! Ako ang Diyos!
ang Diyos ang imo amay. Dili ka magkahandog sa pagduhog sa Ehipto, kay himuon ko ikaw dito nga lakong punsod. Ako magaduhog upod sa imo sa Ehipto, kag pabalikon ko man ikaw, kag ang kamot ni Jose, magapapiyong sang imo mga mata. Ang mga anak ni Jacob nagupod sa iya sa Ehipto, malipayo ng pagtingob sa mga kauturan ni Jose, kaupod niya. Ginatagan sila sang paraon sang ila kabuhian, kag ang Ginoo nagaubay gihapon sa ila. Nagbuad sang malipayon ang ila mga panimalay, kag nagligad ang mga tinuig. Nakita ni Jacob nga ang iya mga inadlaw ilisipon na lang. Yan, nagtipon ang iya mga anak palibot niya, kag ginpakamaayo niya ang duha ka anak ni Jose, si Manases kag si Ephraim. Napatay si Jacob, gindala ang yalawas sa karaan, sa lungib sa diin si Abraham kag ang iya asawa nga si Sara ginlubong. Si Isaac kag ang iya asawa nga si Rebecca, si Leah ang unang asawa ni Jacob. Pagkatapos ang lubong ni Jacob, nabilin nga nagaisahanon si Jose. Nagahinunod na ang adlaw, samtang nagalakat siya sa hardin sa iya puluyan. Nakita niya ang katahom sang kamot sang Diyos nga nagdihom sang tanan sa iya palibot. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan dali sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, ini si Brenda Tataya, nagpakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Diri natapos ang kasaysayan ni Jose, ang isa sa mga pinili nga anak sang Dios. Kabay, nga sa inyo nga pagpamati sini, makahatag ini sang pagtulunan, nga sa diin sa aton nga pagpamalandong sining Semana Santa, aton man masunod, kag makuhaan sang leksyon ang iya kabuhi. Ini maragtas ni Jose, gingikas gikan sa mga pinanid sang balaan kasulatan sang daan nga katipan, gikan sa pagpanalaw sa kag direksyon ni Jane Mendoza. Supervision Alan M. Ibarzabal, produksyon sang RMN, na nagabuylog sa Kristohanong kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Ini ang inyo alagad Paul Miasis, kaupod sang iya panimalay, na nagabuylog man sa pagsaulog sining Semana Santa. Salamat gid. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kay tutuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton 3,
Mensahe sang pagpamalandong, ginadulong sa inyo sang mga masunod. Tweety Bake Shop, Hilado Street, Bacolod City, with telephone number 708-2054. Managed by Grace Gatchon. My Unique Eatery and Cockers House, Poultry Feed Supply, Burgos Public Market, with telephone number 708-8827. Owned and managed by Annalyn Apoyon. JVC Hardware, San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City, with mobile number 0930-583-3866. Managed by Jeddah Sihuko. Aerosky Travel Agency, nagahatag sang manubo nga presyo, sang tiket sang barko kag eroplano. Masaligan sang publiko. May sanga sa La Carlota City, Victoria City kag Cadiz City. May telephone numbers 735-1505, 717-8019, kag 720-7126. Owned and managed by Weng Ninolia Aquino and Meli Yap Lim. Mami G. De La Mar and family. Kagawad, Carlos Anhao and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag, Jalima Motor Parts Enterprises, Guanzon Street, Kabangkalan City. Kag, Lima Motor Parts, Tan Lorenzo Street, owned and managed by Jenny and Roger Lima. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang ako'y espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sining nga kaangtanan, ang RMN DYHB Bacolod nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Moises! Moises! Ang mga hangaway siyang paraon nagasunod sa aton! Moises! Tungod pala kayo wala sa nulog na sa Ehipto! Dindala mo kami diri sa kamigawan ang mapatay! Pabay kami nga magpaulit po sa mga Ehiptohanon! Hindi kami luya nga mapatay diri sa kamingawan! Hindi ka mo magkahabla! Magpahimulong ka mo! Kagtanawa ang kaluwasan sang Ginoo! Nga himuon niya karong nga adlaw! Tuhoy sa inyo! Nagsuon kag pamatsyon ng mga Israel noon! Wagi kita sa napiyat na tubig sang dagat na mapula! Sundo naton sila! Pangulong hangaway! Ang
matubay sa magtimbang sa aton ginaagyan! Nagbalik sa ginaandan! Malumos kita! Ang RMN, Radio Mindanao Network, sa pagbuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, magadulot sa inyo sining kasaysayan nga gingika sa daan nga katipan sang balaan nga kasulatan, ang ikaduhang tulun-an ni Mueses nga ginatiguluhan, Exodo, okon ang pagwa sa Ehipto. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan dali sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nag-aabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, si Brenda Tataya, nagapakigbuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akong tungsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Ang Dios nagsiling, bulahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghango. Kay mas mapuslanon pa ini sang sa pilak kag bulawan, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtub 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Lovimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Huevana Street, La Paz, Iloilo City. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agiles Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving light on others' way o kun glow, Upod Sanday Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, Mai Sabando, Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Kusina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City.
Mao ini ang mga ngalan sang mga lalaki nga anak ni Israel nga nag-abot sa Ehipto upod kay Jacob kag ang tag sa katawo upod ang iya panimalay. Si Ruben, si Simeon, si Levi kag si Juda, si Isakar, si Sabulon kag si Benjamin, si Dan kag si Neftali, si Gad kag si Aser. Ang tanan kaliwat ni Jacob kapituan katawo samtang nadaan sa Ehipto. Nyan napatay si Jose subong man niya nga mga lalaki nga kauturan kag ang bugos nga kaliwatan. Apang ang mga kaliwatan ni Israel nagbungahon kag nagdugang sang bugana kag nagbuad kag nagmakusog sang lakas sa bagay nga nahilob nila ang duta. Karon may nagtuhaw nga isa ka bag-o nga hari sa Ehipto nga wala magkakilala kay Jose kag nagsiling siya sa iya mga sumulunod. Ang mga Israel nun, nagadamo, kag nagakusog pa sa aton, kag nagabatyag sang kahadlok ako, nga magpadayon ang ila pagbuad, kag magdampig sila sa aton mga kaaway, kag magribok, batok sa aton, kag magwa sila sa Ehipto. Kamo, mga galon sa pagpangabudlay, hindi ba lang nagsugo ako sa inyong dugangan ng lulan sang mga Israel noon? Agod nga magdugang ang ila kalapyo, kag hindi na makadumdum sa pagbuad. Mahal nga paraon, gintuman namon ang imo sugo, gindugangan namon ang lulan sa mga Israel noon, agi sa pagpatindog sa mga banwa nga tambubuhan sa Pitom kag Ramses. Apang padayon gihapon ang ila pagdamo. Ipatawag ang mga partera. Mahal nga paraon. Sa inyo nga mga partera, nagsugo ako nga patyon ang tanan nga lapsag nga lalaki nga natao sa panimalay sang mga Israel nun. Nagsupak kamo sa akong sugo bangod padayon nga nagabunag sila sang mga lalaki. Mahal nga paraon. Mapagros ang mga babae nga Israel nun. Kag makabunag sila nga wala kami nga mga pantera. Sa malipot nga pulong, nagabunag sila nga likom sa amon ihibalo. Oh. Mahal nga paraon, mahimo nga magribok ang mga Israel noon batok sa aton sa tiyon nga magdamo ang ila kalalakinan. Kuno mo! Lakat kamo mga hangaway! Ihaboy ninyo sa suba sang Nilo ang tag sa kalapsag nga lalaki nga matao sa mga Israel nun agod mapatay! Apang hindi ninyo pagpatya ang mga lapsag nga mga babae! Amo lang ini ang paagi agad maluwas siya sa kamatayon dari ako. Maalwan tani nga kamot nga makas nagpupos sa mangod ko iloy ko. Ipaanod ko na sa suba ang takupis nga nahamtangan sang manghod mo Maria. Ginoo, pamliki ang akong anak.
Mahal na prinsesa, nahanda na ang mga naghalaplas mga pahumot. Oh, aba, madali lang. Hindi ba lang nga isa katakupis atong nasangit sa mga gamon sa suba? Ba, isa matuod katakupis, mahal na prinsesa. Kuhaan ninyo kag dala diri sa akon. Oo, mahal na prinsesa. Mahal na prinsesa. Isa kalapsag nga lalaking unod sa takupis nga ini. Ayhan, anak sang isa ka Israel nun ini nga ginpaanod sa suba. Sa pupuhon ko ang lapsag nga ini kagkabigon nga akon anak. Apang wala sang isa sa inyo nga manugid pahin sini sa akon amay nga paraon. Makasalig ka, mahal na prinsesa. May mapanugyan bala ka mo sa akon nga babae nga sara makabatiki isang lapsag nga ini. Sino ka? Magpalapit ka diri, bata. Sino ka? Kag anong ginabuhat mo diri? Talawron. Ako si Mariam. Nabatian ko nga, nagakinahanglan ka sa manogtatap sa lapsag ini. May kilala ako. Kag isa ka maayo nga babae, talawron. Kuna mo, dala siya diri kag ipaatubang sa akon. Pinagapangita siya sa babae nga makaatipan sa mangod ko, Iloy ko. Gani, ikaw ang akong ginpanugyan sa iya. Ginoo. Madamo nga salamat, Ginoo. Salamat kita pagluwas kag pagbalik mo sa akon anak. Ang lapsag nga ini, kag batiti asya tubtumang dako. Apang ibalik siya sa akon kung hindi na niya kinahanglan ng pagbatiti. Hatagan ko ikaw sang suhol, babae. Matuman, mahal na prinsesa. Matuman ang luyan mo. Ginatipan ni Jochebed ang kaugalingon nga anak agud ibalik ang bata sa prinsesa sa tiun nga indi na sinikinahanglan ang iya pagatipan. Tubtub nagabot ang adlaw nga nagdako na gid ang bata. Kag suno sa sugo sang anak sang faraon, ginbalik ni Jochebed ang bata sa prinsesa. Kapagros nga bata. Kagkaambong mahal na prinsesa. Talahuron, kung makapamangkot. Anay na, magpamangkot ka. Anong ihingalan mo sa bata? Hingalanan ko siya nga, Moises. Tungod sa tubig ko siya nakuha. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide.
Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa atong lungsod sa sang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga taga-puso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sanga sa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Sa pagdako ni Moises, naging maukod siya sa pagtuon sa tanan nga kasuguan sang Ehipto, kag naging maalamon pa siya sang sakay Ramses, ang palaabuton nga faraon sang Ehipto. Naging malapit si Moises sa mga pumuluyo bangod sa iya pagkamaluluyon, kag wala man siya nagakalipat sa pagduaw kay Hukabed. Ang iya wala makilala nga Eloy, agud tun-an ang maragtas sang mga Israel noon. Isa ka adlaw, sang hamtong na si Moises, nagduaw siya sa katawhan kag nagtan-aw sang ila pagpangabudlay sa mga galagala kag tisa. Kaman nga sa duta mga ulipon ng mga Israel noon sa lakas ng pagpapiyot sa nagabuhis sa mga agdalon sa pagpangabuglay sa faraon. Isa katiguran, natumba, gagalos na magahulag sa kapin nga karapyo. Bangon! Pagbangon ka na magbalik sa imululan. Bangon! Manawag ako sa kong kangga kagbuligan tigulang ina. Kung tapin paglapdo sa tigulang ina. Pagsiling ako ang tatanong paglapdo sa iya. Hay! Ha! Kari ka tigulang, buligan ko ikaw magkatindog.
Salamat, mahal nga Prinsipe Moises. Hala, magbalik kasi mo, Lulan. Oo. Oo. Ang bantay? Wala na nagahulag. Kadagito ko nga ulon nga naigo sa bato. Kung mo napatay ko, Gitsyo. Napatay ko ginabantay. Hakatong ko siya. Dalon sa layo o dito'y labong sa ulan. Napatay ako sa isa ka ipuhan ng bantay. Pagulang sa isa ka ulipong Israel noon. Isa ka magpugat na sa lang buhat ko. Kakamatayo ng isilot sa akong kung mahibalan sa faraon naging buhat ko. May nakakita yan sa akong ginhimo kahapon. Pagkaaga, liwat nga nagbalik si Moises sa latagon agud magtan-aw sa mga Israel noon nga nagabuhat sang tisa paagi sa paglasak sang mga dagami nga may sakot nga lunang. Apang nakita niya nga nag-aaway ang duha ka ulipon nga Israel noon, gani gintambagan niya ang mga ini. Maguntak ka mo! Maguntak ka mo sa pag-aaway! Nga ba lang ang ginasakit mo ang katulad mo, Israelon? Hindi ba lang ka mo mag-ulutod? Nga nag-aaway ka mo nga itong mga ito? Sino ba lang naghimo sa imo nga prinsipe kag manughukom sa amon? Nagahuna-huna man ba sa pagpatay sa amon katulad sa pagpatay mo sa bantay ng Ehiptuhanon kahapon? Hala, balik ka mo sa inyong mga lulan. Balik mo! Patay sa katulad ng Ehiptuhanon? Patay ng bantay? Patay ang bantay! Patay ang bantay! Una mo, sa buwan ang akong ginbuhat. Buyagyag na. Iloy ko, Prinsesa. Ari na ako. Moises, anak ko. Iloy ko? Galing hindi ka? Mga tag-ubay ko. Bayay kami sa ngakon anak ka makasugidanon. Oo, mahal na prinsesa. Iloy ko? Na? Moises, anak ko. Matuod ba lang nga nakapatay ka sa isa ka bantay nga Ehiptuhanon dito sa latagon? Iloy ko? O nga buot. Sugiri ako sa matuod, Moises. Matuod din na, Iloy ko. Apang nga, Moises. Nga, Pangod sa kaluoy ko sa mga Israel. Mga duganon sila nga katawhan. Kung may maduagon nga maragtas. Moises, anong nahibalan mo bahin sa maragtas sa mga Israel noon? Sadto pa. Kinsaysay na ni ukabid sa ako ng mga maragtas ang iya mga katugong Israel noon, Iloy ko. Si Hokabed.
kauturan na nagtulod kay Moises sa pagpacheck sang kaluoy sa mga Israel noon bisan pa wala siya makahibalo sa bugos nga kamatuoran. Iloy ko, ang pagtuaw sa mga Israel noon, nagatawag sa akong bilang mga kauturan ko. Naailoy ko. Bangod ikaw, anak ko. Isa man sa ila. Moises, tiyo na iniyagod mahibalan mo ang kamaturan. Anak ko, ang kamaturan nga ikaw, isa man ka Israel noon. Iloy ko. Amoy nang matuod, anak ko. Kagagod magpati ka. Pamatii ang akong isaysay sa imo. Mahibalan mo gid ang kamatuoran kun nga asa akon ka nagdako. Moises, anak ko. Ginapapangita ka subong sang paraon na dakpon kag silutan sang kamatayon. Naakig ang paraon sa ginbuhat mo nga pagpatay sa isa ka bantay. Iloy ko. Anong buhaton ko? Maglakat ka. Hindi ka na mag-usik sang tingon. Pagpalagyo ka, Moises. Luwasa ang kaugalingon mo, anak ko. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Dahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghangop. Kay mas mapuslanon pa ini sang sapilak kag bulawan. Kag mas bilidhon pa sang sa mga alahas. Hulubaton 3, 13-14. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Manuel Manolet Escalante and Family, Municipal Mayor, Manapla, Negros Occidental. Honorable Edgar Pagayunan and Family, Municipal Vice Mayor, Manapla, Negros Occidental. Honorable Arman Panique and Family, Sangguniang Bayan Member of Manapla, Negros Occidental. Honorable Felix Boy Robles and Family, Sangguniang Bayan Member, Manapla, Negros Occidental. Honorable Alexander B. Fanuga and Family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Punong Barangay Yolanda Bibing Noble and Council, Barangay Pahanopoy, Bacolod City. Hilayon nga nagpalagyo sa dakbanwa si Moises kag nagpadulong sa Gosen sa diin nagapuyo si Jokabed, ang iya matuod-tuod nga Iloy. Kag sa iya pag-abot sa puloy-an ni Jokabed kag sang iya mga kauturan.
Sugla ko. Ita ko pangganaan. Padali. Wala ba lang sa ibang nga tao dili magluwas sa inyo? Wala mahal nga Prinsipe Moises. Prinsipe Moises, ay ka sa akong tuwian. Prinsipe Moises. Karoon ko lang naibalan nga. Ikaw ang matuod kong Eloy. Mahal nga Prinsipe Moises. Eloy ko. Karoon ko lang naibalan nga isa kali ako ka. Isipan. Anak ko. Moises. Apang, ang nagkari ka. Utod ko. Utod ko. Kari ka, utod ko. Nakita ko nga lapyo kagayat kaginagutan. Magpungko ka agad pandulutan ka naman sa pagkaon. Pagkatapos, sugiri kami kung nga nagkari ka. Moises, anak ko. Kuna mo, mabiya ka diri, Moises. Oo, Eloy kong ukapid. Hindi mahimong magpabilin ako dire. Bago natutulan ini nga tuog sa mga hangaway sa faraon. Kanibalan nila sa to nga masami ako dire nagatuaw sa inyo. Apang, diin ka makuha sa imo pagkaon, anak. Hindi ka magkabadaka, iloy ko hokabe. Mapagros kag mabukod si Moises. Makahibalo siya mag-amlig sang iya ka o galingon. Moises, utod ko. Sa imo paglakat, dalang ako madamol nga panakot. Pagkabulig ni sa imo batok sa kasingkal sang init kag katugnaw sang kagabihon sa kabitawan. Kag magpadulong ka sa midyan, sarang ka makapanago dito gikan sa mga hangaway sang faraon nga nagapangita sa imo. Oh, Moises, anak ko. Sa pagkadali sang aton pagkitaay, kag karon, mahamulag ka naman sa akon. Eloy kong ukapid. Ipangamuyo sa Diyos ang Israel ang akong kaluwasan. Ipangamuyo lang. Kag sa sulod sang pila ka adlaw kag gabi, nagpanglakaton si Moises sa kamingawan, tubtub nakaabot siya sa isa ka duog nga wala niya makilala. Kag naginom sa bubon nga may palaimnan sang kahayupan. Luwas na ako sa mga nagabagita sa akon sa tugay ni. Ang Diyos ang akong mga ginikanan. Ang Diyos ni Abraham. Ang Diyos ni Isaac. Kag ang Diyos ni Jacob. Among nagubay sa akong kanaghatag sining pugay. May di ka padulong diri nga manaras nga ubiha. Malago ko. Mga babaeng nagabantay sa manaras sa ubiha. Kita painom nila sa tubig ng mga ubiha sa ilimnan na bato. Hoy! Ano yung mo sa palaginan? Kaya painom na lang ang manara. May nagalabot man ng mga lalaking manugbantay sa manara.
Kag ginapali nila sa ilim na ng mga babae. Mamati ako sila. Nagsiling ako nga maghalin ka mo. Gani maghalin ka mo. Umpatan ninyo ang pagsakit sa babae na! Ba? Sino ka? Hoy! Hindi ka magpahilabot rin sa amon, ha? Hindi matarong ginabuhat ninyo sa mga babaeng ini. Hindi, gali, ha? Ang bagay sa imo, bunalong sinisungkod. Ako naman mabunal sa imo sinisungkod! Magkakabot! Dalagan ka mo! Ayaw siya magamit siya sungkod! Dalagan! Ayaw siya magkikaway! Oh, sino ka? Nga aging pakatinan mo kami sa mga lalaki nga ato. Isa ko ka, Israelon. Ako si Sipora. Kag-in sila ang mga kauturan ko nga mga babayi. Ang ngalan sa namon amay, amo si Hitro. Isa ka sa sacerdote sang Ginoo. Ano ini nga dog? Amo ini ang Midyan. Midyan? Salamat din sa pagpangapin mo sa amon. Mabalit na kami sa amon layang-layang. Mga utod ko, dali na kamo. Aya! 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 Nagbalik mo diri sa palailim ng kapila. Ginpabalik kami sang amon amay nga si Hitro agud dapiton ka sa pagkaon sa amon layang-layang. Sa pagkalwan sang inyo amay. Kuna mo, magupod ka sa amon, agud makakaon ka. Nabusog ka bala, Moises? Oo, saserdoting Hitro. Salamat ka sa pagkaon nga gindulot mo sa akon. Moises, nga hindi mo na lang pagdulhugan ang pagpanglakaton sa kaminghawan kag magpabili na lang dire sa Midyan. Agud mag-alagad sa akon bilang anak. Ang akon lalaki nga anak nga si Hubab, wala dire. Nag-upod siya sa mga pumalatikang nga nagapanglugayawan. Kag mabudlay sa mga anak ko nga babae ang pagbantay sa manaras ang akon mga ubiha. Gani, magpabilin ka dire sa Midyan. Agud matudluan ko ikaw kung paano ang pagbantay sang mga manata. Sugot ka bala, Moises? Sugot ako sa saserdoting Hitro. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide.
Ang Dios nagsiling, bulahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghango. Kay mas mapuslanon pa ini sang sa pilak kag bulawan, kag mas bilhidon pa sang sa mga alahas. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 13 tubtob 14. Mensahe sa pagpamalandong sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, manufacturer sang Lovimar brand sang fire extinguishers, installer sang automatic fire suppression system, automatic fire detection and communication system. May sanga sa Huevana Street, La Paz, Iloilo City. Lovimar Fire and Safety Avenue Corporation, owned and managed by Mr. and Mrs. Lovimin and Maricel Barredo. Silver Dragon Construction and Glass Supply, owned and managed by Mr. Jerry C. Dudot Agrivet, Serbisyong Pangmasa, Agiles Avenue, Buri Road, Kabangkalan City. Red Mahogany Lumber, owned and managed by Mrs. Olive Musang and Mr. Renante Musang, Singkang Airport, Bacolod City. Giving light on others' way o kun glow, Upod Sanday Jolo Liboon, Marge Mogatar, Pinky Lamera, Mai Sabando, Hane Diosana, Melanie Buenafe Egenberger, Femi Badulis, kag Yelena Kimpoy Yulo. Richard and Zachary Woodcraft, Victoria Heights, Banga Vista Alegre, Golden Cocina Resto Grill, Helvetia Heights, Bacolod City, kag EU Hardware na hamtang sa Barangay Takuling, Bacolod City. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo. Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Dios. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. IC Trading, Cadiz City Public Market, owned and managed by Mr. Ian Riboton. Police Major Rolly Pondivilla, Chief of Police, Silay City Police Station. Punong Barangay Lea E. Ruiz and Barangay Council, Barangay Alicante, Ibi, Magalona. Villaruel Agrivet Trading, owned and managed by Mitzi Villaruel. Honorable Michael Maravilla and family. Mr. Dino Acuña, Chief Executive to the Mayor of Victorias City. Honorable Bernard Villaruz Jr., Victorias City. Ginoo, babatian ko man kung taning tingog mo. Igadabdab siyang kalayo ang sampinit. Hindi masuk. Ano nga? Tanhagay na eh. Moises! Moises! Iyari ako, Ginoo.
Dili ka magpalapit. Uksa ang imo mga sapin sa tiil, kaya ang duog nga imo ginatinlugan. Dutang balaan. Ako ang Diyos ang imo amay, sang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ag ang Diyos ni Jacob. Nakita ko ang kapipitan sa akong katawhan nga yara sa Ehipto, ag nabatian ko ang ila pagtuaw bangod sang ila mga agalon sa pagpangabudlay. Kari, ipadala ko ikaw kay Faraon agud nga mapagwa mo akong katawhan gikan sa Ehipto, agud magtaklad sila sa lutang maayo kag malapad, duta nga nagailig sang gatas kag dugo. Apang sisino ako? Napilian sa pagtuman sining dako at atong tanan, Ginoo. Magaupod ako sa imo, kag sa tiyon nga mapagwa mo na ang katawhan sa Ehipto, dala sila sa sining duta agud maghalad sa akon. Ginoo, kumamangkot sila kung anong ngalan mo. Anong ako ni Siling? Isiling nga ako si Yahweh, bangod nga ako nagalungtad. Bangod nga ako ang buhi nga Diyos ang kahapon, karon kag sa katugtuban. Apang ko ng katawan hindi magpati nga ang Ginoo nagpakita sa akon. Paano na lang? Ihaboy sa duta ang imo sungkod nga ginauyatan. Oo, Ginoo. Nahimo nga isa ka man og ang akong sungkod. Karon, uyati sa ikog kag huluta. Oo, Ginoo. Nahimo liwat na sungkod ang manog. Apang Ginoo, ipadala ang ibang nga tao. Bago hindi ako magpagmit maghambal. Bikwalon ako sa paghambal. Kagbalik awat sang dila. Sino bala naghimo sang baba sang tao? Sino bala nagahimo sa iya nga apa? O kung bungol, o kung makakita, o kung bulag? Hindi bala ko ang Ginoo. Busa karon, lakat ka kay magaupod ako sa imo baba, kag magatudlo sa imo sang imo ihambal. Ginoo ko, ginaampo ko. Ipadala lang ang ibang mga tao. Hindi bala si Aaron nga libinhon ng imo utod? Nakahibalo ako nga siya salang makahambal sa maayo. Kagyari karon, magakari siya sa pagpakikita sa imo. Kag kung makita niya ikaw, magakalipay siya sa iya tagipuson. Kag ikaw magapamulong sa iya, kag magbutang sa iya baba sa mga pulong. Kag magaupod ako sa imo baba, kag sa iya baba, kag magatudlo sa inyo sang himuon ninyo. Siya ang imo manughambal sa katawhan, kag siya ang manginbaba sa imo, kag ikaw manginsubong sang Diyos sa iya, kag dalhon mo ining sungkod sa imo kamot nga sa sina, magahimo ka sang mga tanda. Niyan, nagbalik si Moises sa layang-layang siyang iyaugangan nga si Jethro, kag nagpaalam sa pagbalik sa Ehipto. Sa kamingawan, nasugatan ni Moises si Aaron suno sa ginsiling sang Ginoo,
Kag ginpaalinton ni Moises kay Aaron ang ginpamulong sang Dios. Kag si Moises kag Aaron nakikita sa Faraon sang Ehipto kag nagsiling. Amoy na ang ginsiling sang Ginoo, ang Diyos sang Israel. Tugutoy sa paglakat ang akong katawhan, agud makahiwat sila sa akon sang paghalad sa kabingawan. Sino wala ang Ginoo nga mamati ako sa tingog niya kang pagbuaon sa Ehipto ang katawan sa Israel? Wala ko makakilala sa Ginoo. Ang Diyos sang Israel nagpakita sa amon, kanagsugo nga pagbuaon ang katawan sang Israel gikan sa Ehipto, agud maghiwat sang halad tuhoy sa Ginoo sa kabingawan. Balik ka mo sa inyo mga lulang! Hindi ako mamati sa inyo, pulong! Agud magpati kang ang Diyos ng Israel ang nakikita sa amon. Yari ang palatandaan. Magtanaw ka! Mahal nga Paraon! Nahimo nga manong ang sungkod nga yan ihabos sa salong! Ang inyo ginpakita nga katingalahan, mabuhat man sa akong mga salabangkero. Mga salabangkero sa palasyo, ihaboy ang inyo mga sungkod sa salog. Agud makita nila ni Moises kag Aaron ang inyong gahom. Tuman mahal na Paraon. Mahal na Paraon. Ay! Hala! Nahimo man nga mga manog ang mga sungkod sa ako mga salabangkero. Mahal na Paraon. Tanawa! Ang amon sungkod nga nahinuman nga manog. Ginhalunhon sang sungkod ni Aaron nga naging manog-ban. Nagapakilala lang ina nga ang among Diyos, labing agawanan sang sa mga Diyos ang Ehipto. Ha! Nagkapaabot pala ka mo nga mapati na ako sa tingog sa inyong Ginoo. Bangod lamang sa katigarahan nga inyong ipakita. Lakat ka mo! Kag hindi naman balik tiniliwa! Ginpatig-as ang Ginoo ang tagipusoon sang Faraon agud magdumili sa katawhan sang Israel nga makagwa sa Ehipto. Sa liwat, ang Ginoo nagsugo kay Moises kag Aaron sa pagpakigkita sa Faraon kag nga nagkari naman ka mo. Hindi ba naman nagsaling ako sa inyo? Nga hindi na magbalik diri sa akong palasyo. Bangod hindi ko magtugutan ang mga guwang katawhan sa Israel sa Ehipto. Ang Ginoo, ang Diyos ng Israel, nagpadala sa akong nagudi siling ini sa imo. Tuguti sa paglakat ang akong katawhan, akong nakaalagad sa akong sa kamingawan. Apang wala ka magtuman. Ha! Sino ang Ginoo sa Israel nga matuman ako sa iya sugo? Amoy ning ginsiling sang Ginoo. Sa sini, magkakilalahon mo ako nga amo ang Ginoo. Yari karon, paagi sa sungkod nga yari sa akong kamot. Ang pakon ko ang tubig nga yara sa subasang Nilo, kag mangintugo ini. Ang tanan nga isda sa subasang Nilo mapatay. Magabaho ang subasang Nilo, kag ang mga Ehiptohanon magagangilad sa pag-inom sa tubig, gikan sa sine nga suba. Ari! Mahal nga Paraon! Ang tubig sa suba sa Nilo! Nahimo nga dugo! Naging dugo nga magpuna! Ha! Ha! Kari ka mo! Babalik kita sa sulod sa palasyo!
Kag hindi niyo pagsabakan, duha ka buang ila! Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga kinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakamakod kita ang daton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa aton. Tupod sa akon pamilya, dinisi Brenda Kasaya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa aton tungsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya pa ini. Dahan ang tawo nga nakaangkon sang kaalam kag paghangop. Kay mas mapuslanong pa ini sang sapilak kag bulawan. Kag mas bilidhon pa sang sa mga alahas. Hulubaton 3:13-14. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Mr. and Mrs. Eliseo Uy, Capitol Heights, Villamonte, Bacolod City. Police Captain J. Nick Bermudez and family, Manapla Police Station. Punong Barangay Francis de la Peña and family, Barangay 2, Victoria City. Annalisa Halique and Isabel Halique, sang Buena Vista Subdivision, Barangay Ginhalaran, Silay City. Caroline Gomez of United Kingdom and family, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang, Bacolod City. Honorable Mayor Jerry Rojas and family, Mayor, Municipality of Murcia. Lieutenant Colonel Erwin Carreño, Commander, 15th IB, Philippine Army. Lieutenant Colonel Melvin Flores, Commander, 62nd IB, Philippine Army. Lieutenant Colonel Gerald Alvaran, 79th IB, Commander, Philippine Army. Colonel Inocencio Pasaporte, 303rd Brigade Commander, Philippine Army. Honorable Tubula and family, Board Member, 6th District of Negros Occidental, and Major Arthur Dumalagan, 14th CMO Battalion Commander. Gihapon naging matig-a ang tagipusoon sang Paraon, kag wala gin sapak ang ginbuhat ng day Moises kag Aaron. Niyan ang mga Ehiptohanon nagkutkot sang mga bubon sa palibot sang suba sang Nilo sa pagpangita sang tubig nga matinaw, bangod hindi sila makainom sa suba nga ang tubig nangin dugo. Apang ang Paraon nagadumili gihapon sa katawhan sang Israel nga makagwa sa Ehipto, gani ang Ginoon nagsakit sang bugos nga kadutaan paagi sa mga kalalatan. Kag ini amo ang mga kalalatan sang paka, kalalatan nga mga kuto, kalalatan nga mga langaw, kalalatan sa mga kahayupan, kalalatan nga mga hubag, kalalatan nga daw bato nga mga yelo, kalalatan nga mga apan kag kalalatan sang kadudulman. Nyan si Faraon sa kahadlok nagtawag kay Moises kag Aaron. Pagkatamo, nag-alagta ang inyong Ginoo. Kapag ibilin sa Ehipto ang inyong mga kahayupan, dalan ninyo ang inyong mga kabataan.
Wala kami sang ibilin nga kayuban sa mong pagwa sa Ehipto. Pangudgikan sa mga kasapatan, magakuha kami sa mga halad nga sinunog tuhoy sa mong Ginoo. Hindi mahimo katalo ninyo ang inyong mga kahayuban! Lakat! Magaling ka sa ako ng tubang, Moises! Nag-andami ang imo kaugalingon! Hindi ka magtanaw sa akon, kaysa adlaw nga makita ko liwat ang akong nawong, mapatay ka! Sunusin mo, ginsiling. Hindi na ako magtanaw liwat sa imo nawong, Faraon Ramses. Moises! Moises! Yari ako, Ginoo. Isa pa kakalalataan ang dalhon ko kay Faraon kag sa bugos nga Ehipto. Sa tapos sini, tugutan na niya kamo nga makalaka. Ginoo, sa tungasang gabi agud mga kadto sa tungasang Ehipto kagang tanan nga panganay sa duta sang Ehipto mapatay. Utob sa panganay ni Faraon nga nagalingkod sa iya trono, bisan tubtob sa panganay sang alagad nga babay, mayara sa galingan kag sa tanan nga panganay sang kahayupan. Ang Ginoo nagsugo kay Moises sa pagpaalinton sang iya sugo sa mga panimalay sang Israel nga mag-ihaw kag magkaon sang kordero suno sa makaon sang tagsa ka tawo. Ang kordero dapat nga nagaedad sang 1 ka tuig kag lalaki kag manginwala sang dagta. Kag magakuha man sila sang dugo sang mga kordero kag ipalhit ini sa duha ka bakalan kag sa uluhan sang ganhaan sang mga balay kag ang Ginoo magaagi sa pagpatay sang tanan nga panganay sa Ehipto. Kag kun makita sang Ginoo ang dugo nga napalhit sa mga ganhaan sang tagsa kapuluyan sa mga Israel noon, ang Ginoo magaligad lamang kag hindi magtugot nga ang mga manuglaglag magasulod sa panimalay sang mga Israel noon. Kag ini amo ang ginatawag Paskwa. Sa tunga sang gabi, ginpatay sang Ginoo ang tanan nga panganay sa duta sang Ehipto, kutob sa panganay sang Faraon nga nagalingkod sa iya trono, tubtob sa panganay sang bihag nga yara sa bilangguan nga madulom, subong man ang tanan nga panganay sang mga kahayupan. Kag may dako nga hinaya kag kamatay sa duta sang Ehipto, pangud wala sang balay nga wala sang isa nga patay. Gani gintawag sang Faraon si Moises kag si Aaron sa kagabihon kag nagsiling, Lakat kamo. Halin kamo gikan sa tunga sang akong katawhan. Kamo kag ang katawan sang Israel. Maglakat kamo kag alagtang inyo Ginoo. Suno sa inyo ginsiling. Kuhaa ang inyo panong sa kahayupan. Ang inyo mga kabakahan kag magbuwa sa Ehipto. Kag pagkamayuhaman ninyo ako. Palapnag nanday Moises kag Aaron ang maayong balita sa tanan nga Israel noon kag pagkaagahon ang katawhan sang Israel nagwa sa Ehipto. Ang kaliwudyon sang pagpuyo sang katawhan sang Israel sa Ehipto 400 kag 3 ka tuig. Kag sa katapusan sang 400 kag 3 ka tuig sa amugid nga adlaw nagwa ang tanan nga kasoldadusan sang Ginoo sa duta sang Ehipto.
Mga 6,000 kalalaki ang naglakat, walay labot ang kababainhan kag kabataan. Nyan ang Ginoo nagpanguna sa iya katawhan, kag sa adlaw nagatuytoy sa katawhan sa kalalangan sang isa ka haligi nga panganod, kag sa gabi nagatuytoy sa ila sa dalanon paagi sa isa ka haligi nga kalayo, agud maghatag sang kapawa sa mga Israelnon. Nyan ang Ginoo liwat nga naghambal kay Moises. Moises! Moises! Yari ako, Ginoo. Ipamulong sa katawhan sang Israel na magbalik sila kag magpahangtang sang dulugan sa tubang sang Pihaheto, sa ulod sang Migdol, kag sang dagat sa tampad sang Baal-Zifon. Sa tampad sini, magpahangtang kamo sang dulugan sa ubay sang dagat, kay si Faraon, magasiling na hanungod sa katawhan sang Israel. Magadalang-dalang sila sa luta, ang kamingawan nagkibong sa isa. Pagpatigahon ko ang tagipuso ni Faraon, kag magalagas siya sa katawhan sa Israel. Kag padunggan ako kay Faraon, kag sa bugos niya nga kasoldadusan, kag mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kag nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi, kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton, Kapitulo 8, versikulo 34 tubtod 35. Mensahe sa pagpamalandong, sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capitol Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sineco President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subuman, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mungkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mungkayo. Chief Engineer Jerry Argelius and Family, Barangay Kambugsa,
Hinigaran, Negros Occidental. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan diri sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita adaton panungdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, si Brenda Tataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa atong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Bulahan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakalipay gid sa pagtuman sang iya mga sugo. Mangin mauswagon ang iya mga anak, kay ang mga kaliwat sang mga tawo nga nagakabuhi sang husto, pakamaayuhon sang Dios. Salmo 112, 1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Honorable Wilfredo Boy Lozano and family, Barangay Captain, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Honorable Eljan Lozano and family, Barangay Kagawad, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Mr. and Mrs. Remo and Norma Yogore. Apo nga si Miro Yogore Silauso and family, sa Barangay 2, Manapla, Negros Occidental. Sir Idencio Gregorio and family, sang Isabel Beach Resort na hamtang sa Talisay City, Negros Occidental. Punong Barangay Joseph Anya Lucas and family, Barangay Tadlong, Sagay City. Punong Barangay Lucien Olvido and family, Barangay Daga, Cadiz City. And Punong Barangay Manuel Escala and family, Barangay Tiglawigan, Cadiz City. Samtang sadto nga mga tinion, ang panghuna-huna sang paraon kag sang iya mga alagad sa palasyo nagbag-o. Kag ang paraon nagsiling sa iya mga alagad, ano ba nining aton ginhimo? Naging tugutan aton nga makagwa sa Ehipto ang bugo sa katawan sa Israel. Maglanda sang anong kagatos nga kangga, kagtagtan sa mga kabayo. Nagsual ang mga Israelon sa kamingawan, kag papason sila tanan sa kadagan sang duta. Sang mahal nga Faraon Ramses, itatanan magalaga sa mga Israel noon sa kamingawan, nagudpat yun sila tanan. Sunod ka mo sa akon! Mga hangaway siyang Faraon! Nagasunod sa aton! Moises, tungod pala kay wala sa lulugan sa Ehipto. Gindala mo kami diri sa kamingawan na gumapatay. Pabahi kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Hindi kami luyag ang mapatay diri sa kamingawan.
Anda ka mo magkahaglok! Magpahimunon ka mo! Kagtanaw ang kaluwasan sa Ginoo! May moon niya karon sa inyo! Kayang mga Hiptuanon nga inyo makita karong adlaw! Hindi na ninyo mas makita liwat! Ang Ginoo! Mga pagig-away bangod sa inyo! Magpahimunon ka mo! Ginoo! Ginoo! Naawala nagapanawag ka sa akon. Ipamuno sa katauhan sa Israel na magpadayon sila. Bayaw ang imo sungkod, kag untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat. Kag pihaka ini agud nga makaagi ang katauhan sang Israel sa tunga sang dagat sa mamalangaduta. Kag patigahon ko ang tagipusoon sang mga Egyptohanon, agud nga sundon nila sila. Kag mapadugan ako kay Faraon kag sa iya bugos nga kasoldadusan, sa iya mga kangga, kag sa iya mga manugkabayo. Kag ang mga Ehiptohanon makahibalo nga ako ang Ginoo kung mapadugan ako kay Faraon kag sa iya mga kangga, kag sa iya manugkabayo. Ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat, kag ginpapunong sang Ginoo ang dagat, paagi sa mabaskog nga salatan sa bukos nga gabi, kag ang dagat nahubsan kag ang tubig naghawa. Sang Israel nagsulod sa tunga sang dagat, kag nag-agi sa mamalangad duta. Ang mga tubig naging dingding sa ila tuo, kag sa ila wala. Ang mga Ehiptohanon kag nagsunod sa katawhan sang Israel pasulod sa tunga sang napihak nga dagat. Ang tanan nga kabayo sang Faraon, ang iya mga kangga kag ang iya mga manugkabayo. Nyan ang Ginoo liwat nga nagsiling kay Moises. Untayaan nimo kamot sa ibabaw sang dagat. Agud nga ang mga tubig mag-uli sa ibabaw sang mga Ehiptohanon, sa ibabaw sang ila mga kangga, at sa ibabaw sang ila manugkabayo. Gani ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat, kag ang tubig nagbalik sa kinaandan sini nga nahamtangan.
Pagkaaga, ang dagat nagbalik sa iya kinaandan kag nag-ilig kag ang mga Ehiptohanon. Nagsugbo sini kag gintaktak sang Ginoo ang mga Ehiptohanon sa tunga sang dagat. Gani wala sang nabilin bisan isa sa mga kasoldadusan sang Faraon kag sang iya mga kangga kag sang iya mga kabayo. Ang katawhan sang Israel naglakat sa mamalang duta sa tunga sang dagat, kag ang tubig nangindingding sa ila tuo, kag sa ila wala. Amo ini ang pagluwas sang Ginoo sa Israel sadtong adlaw sa kamot sang mga Ehiptohanon. Kag nakita sang Israel ang mga Ehiptohanon nga patay na sa baybayon. Kag nakita sang Israel ang dakong buhat nga ginhimo sang Ginoo sa mga Ehiptohanon kag ang bukos nga katawhan sang Israel nagkahadlok sa Ginoo kag nagtuo sila sa Ginoo kag kay Moises nga iya alagad. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipuso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson, Governor, Negros Occidental. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer and 4th District Congresswoman Juliet Ferrer and family. Honorable Leo Rafael Bibo Cueva and family. Upod ang mga pumuluyo sang 2nd District sang Negros Occidental. 3rd District Congressman Kiko Benitez and family and the people of 3rd District Negros Occidental. Honorable 3D Marañon and family. Mayor Sagay City Negros Occidental. Honorable Mark Goles and family. City Mayor Silay City Negros Occidental. Negros Occidental Electric Cooperative, Nosico, pinaagi sa ila General Manager, Engineer Jonas Diskaya, kag ang mga empleyado kag konsumidor sang Noseco. KWKC Hardware and Construction Supply, Victoria City, may sangasa Manapla, Negros Occidental, owned and managed by Mr. and Mrs. Dudong and Anna Vic Huyamaw, upod sila kabataan nga kanday Kisler, Wendell, Krisha kag Charles. Engineer Winston Makilan, General Manager, Morsia Water District. Ang 400 kag 3 katuig nga kahiulipnan sang katawhan sang Israel sa Ehipto, tuman kanubo kung ipaanggid sa aton subong pagpaulipon sa pagpakasala.
Ang Ginoo nagpadala kay Moises agud hilwayon ang katawhan gikan sa kahiulipnan sa Ehipto, sa bagay nga ginpadala man sa Ginoo ang iya bugtong nga anak nga si Hesukristo sa paghilway sa katawhan sa kahiulipnan sang pagpakasala. Kabay nga mag-usoy kita sa banas padulong sa Ginoo, sa banas padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Mga kauturan, diri kag nagtakop ang kumbong sang aton kasaysayan nga gingika sa mga pinanid sang daan nga katipan sang balaan nga kasulatan nga ginatiguluhan. Exodo ukon ang paggwa sa Ehipto. Ginsulat tuhoy sa radyo kag sa pagdireher ni Ariel Mendoza. Supervision Alan M. Ibarzabal. Produksyon sang RMN. Hindi ang inyo alagad, Ariel Mendoza nga nagapasalamat sa inyo pagpamati kag nagapakigbulog sa inyo mga utod kay Kristo sa pagpamalandong sining Semana Santa. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga pinalangga ng mga kauturan dito sa syudad ng Bacolod, magpakabakod kita daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, ini si Brenda Tataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa akong punsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Lubos nga nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sining Semana Santa, ang RMN DYHB Bacolod 747 kHz. Imong mga kamo, ginatugyan ko ang akong espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYHB Bacolod nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Tawgan ninyo si Samson, agad nga maghatag sa aton sang kalingawan! Ang Diyos, dumduma ako, ginaampo ko sa imo, kag pabasko ka ako, ginaampo ko sa imo sa sinilang nga kahigayunan. O Diyos, hagod sa katapusan sa kahigayunan, makatimulos ako sa mga Filistinhon, pangod sa akong duha ka mataragin bulag nila.
Nakatandog na sa akong duha ka kamot ang duha ka talagahagi nga bato. Ginoo! Tiyako kaupang sa mga Palestinong karon nga adlaw! Ang RMN, Radio Mindanao Network, sa pagbuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagpamalandong sa sining Semana Santa, magadulot sa inyo sining kasaysayan nga gingika sa mga pinanid sang daan nga katipan sa balaan nga kasulatan nga nagaasoy sang maragtas ni Samson, ang makusog nga hukom. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Bulahan ang tawo nga perme nagabantay kang nagahulat sa pagpamati sa Ginoo. Kay ang tawo nga nagapangita sa Ginoo makaangkon sang maayo kag malawig nga kabuhi, kag pakamaayohon siya sang Ginoo. Hulubaton, Kapitulo 8, versikulo 34 tubtod 35. Mensahe sa pagpamalandong, sining Semana Santa gikan sa mga masunod. Viniegas Rome Rentals, formerly HMV at 15th East, located at number 28, 15th Lacson Avenue, Capitol Subdivision, Bacolod City. For inquiries and reservation, magtawag sa telepono numero 034-709-1377 or 0917-505-0370 or 0920-207-9377. Owned and managed by Hernan and Myrna Viniegas. Honorable Raymond Tungson and Family, City Mayor, Himamaylan City, Negros Occidental. Honorable Nicolas Yulo and Family, City Mayor, Bago City, Negros Occidental. Honorable Salvador Bading Escalante and Family, City Mayor, Cadiz City, Negros Occidental. Sineco President Dwight Carbon and Family, Manapla Funeral Homes, may mga sanga sa Talisay, Silay, kag Escalante, Subuman, Funeraria de Victorias, owned and managed by Maria Victoria Aroda. Durans Event Center, Durans Event Center, yara nahamtang sa RR Arcade, Barangay Jose, sa kilid sang Nosico Office, Binalbagan, Negros Occidental. Magtawag sa telepono 713-6190. Kag pangitalang si Rico Mongkayo. Durans Event Center, owned and managed by Engineer Ronald Limsiaco Mongkayo. Chief Engineer Jerry Argelias and Family, Barangay Kambugsa, Hinigaran, Negros Occidental.
Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita daton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna sa krisis na ginaatubang sa atong lungsod sa isang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Gikan pa sa panahon ni Noe, tubtob sa mga dinag-on nga nagakabuhi si Moises, nangin malalison kag batinggilan ang katawhan sang Israel sa Ginoo, kag naglapas sang katipan sang Dios sa ilang mga ginikanan. Gani ang Ginoong Dios nagsiling, Bangod ining katawhan, naglapas ang akong katipan nga ginsugo sa ilang mga ginikanan, kag wala magpamati sa akong tingog. Ako man tubtub karon hindi magtabog gikan sa tubangan nila sang bisan ano sang mga pungsod nga ginpili ni Josue sang napatay siya. Agud paagi sa ila, matilawan ko ang Israel kung bala magabantay sila o kung hindi sang gananon sang Ginoo sa paglakat sini. Subong sang pagbantay sini sang ila mga ginikana. Gani ginpabayaan sang Ginoo ang mga pungsod nga wala malutos ni Josue sang buhi pa siya agud maglupig sa Israel. Apang tungod palangga sang Ginoo ang iya katawhan, liwat niya ini nga ginbuligan paagi sa pagpatuhaw sang mga maisog nga mga anak ni Israel agud magluwas sa bug-os nga katawhan. Apang matapos nga maluwas ang mga Israel noon, liwat naman sila nga nagbalik sa ila dunot nga paagi subong man ang pagyaob sa mga Diyos-Diyos kag nagapatuyang sa paglapas sa katipan sang Ginoo. Nyan, ang ginhimo sang mga katawhan sang Israel, nagapahanusbo sa Ginoo gani gintugyan sila sang Dios sa kamot sa mga Filistinhon sa sulod sang kapatan katuig. Nyan, may isa sadto ka lalaki gikan sa panimalay sang mga danhanon nga nagahingalan kay Manoa. Si Manoa nagapuyo sa Sora upod sang iya asawa nga bawas kag wala sila sang anak. Tefat, malakat ako sa latagon. Agud anihon ang trigo. Samtang wala pa magbalik ang mga Filistinhon, agud sunugon ang talamnan. Apang wala nagataklad sa mga bakulod sang Sora ang mga Filistinhon, agud magsunog sang talamnan, Manoa. Hindi kita dapat magsalig, Tefat. Maayo kung tani kung may mga kasoldadusan pa ang Israel katulad sa ila santo ni Josue kag ni Gideon. Pero wala na siya nagapangapit sa aton gikan sa mga Filistinhon. Sige. Magkadto ka na sa latagon. Agud mag-anis ang aton trigo. Kay mamasa ako sang hilimuon tinapay. Hingagawon ko ini agud mahogno dahil ng harina. Agud may kalanon si Manwa pag abot niya diri sa balay. Oh. May landong sang tao sa akong likod. Balikdot ko. Oh. Sino ka? Paghidait sa imo. Dili ka magkahadlok kay dili ko ikaw pag-anhon. Ang Ginoo nagpadala sa akon agud ipadangat sa imo ining mga pulong. Pagdayawon ng Diyos. Wala ikaw sang anak, dili bala. Wala matuod, Ginoo. Ang Ginoong Diyos nakabati sang imo pagpangamuyo. Kagyari karon, ikaw bawas kag wala makaanak. Apang magapanampun ka kag makaanak sang lalaki. Busa karon mag-andam ka kag dili maginom sang alak o kung masingkal nga ilimnon. Kag dili ka magkaon sa mga buta nga mahigko. Kayari karon, ikaw magapanampun kag magaanak sang lalaki. Wala sang inog kiskis nga magaagi sa iya ulo. Kayang bata maging Nazareo sa Ginoong Dios. Kutob sa tiyan, kag magasugod siya sa pagluwas sang Israel.
gikan sa kamot sa mga Pilistinhon. Hinali lang nadula ang lalaki. Paibalon ko sini si Manwa. Maapas ako kay Manwa sa latagon. Kag paibalon siya sa pinamulong sang lalaki nga ato. Manwa, bana ko. Isa ka lalaki. Nagpakita sa akon. Isa ka manugtunda sa Ginoo. Tefat, magpakatawhay ka, asawa ko. Kag sugiri ako sang mahinay kung sino nakita mo. Wala ako makakilala sa iya. Apang nagpamulong siya nga ang Ginoong Diyos, maghahatag sa aton sang isa ka anak nga lalaki. Ano? Magpati ka sa akon, Manua. Nabatian ko ginanggin siling sa manugtugda sang Diyos nga manamkon ako, kag mag-anak sang lalaki. Kag hindi ko na ako mag-inom sang anak, kag hindi magkaon sang mahigko nga pagkaon. Kaya ang bata manginasariyo sang Diyos, gikan sa akong tiyan, tubtub sa iya kamatayon. Asawa ko, nagasalimuan ka. Tigulang na kita, kag hindi na magkaanak. Hala, buligi ako sa pag-adis ang atong trigo sa wala pa magtakla diri ang mga Filistinhon. Agud sunugon ang katamnan diri sa latagon. Apang bana ko, wala ako nagasalimuan. Kag matuod ang ginasugid ko. Wala ka bala malipay sa akong ginbalita sa imo? Malipay ako kung magmatuod. Apang sa ano pa kita makaanak ng mga tigulang na kita? Sige. Hugpo nga ang uhay sang trigo sa duta. Kag kalinti ang dalamguhanon mo. Kinahanglan, tapuson ko pagdinasang lamigas sa wala pa magtulong. Ano naman ba natapos sa babae ngayon eh? Nagbalik naman sa diri sa latagon. Manua! Manua! Nga naman, Tefat. Ang manugtugda sa Ginoo, nagbalik. Ano? Diin siya. Ato dito sa unhan, nagaulat. Kuna mo, kantuan nato siya. Dali ka. Ikaw ba lang lalaki nga nagpamulong sa akong asawa? Amo ako. Karon, pahanabua ang imo pulong. Ano ba lang ang pagpatubo sa bata? Ang babae dapat nga mag-andam sa ginsiling ko sa iya. Dili siya magkaon sang bisanado nga naggikan sa balagon sang uban. Kag dili siya magkaon sang mahigko nga butang o kung mag-inom sang alak. Magbantay siya sa tanan nga ginsugo ko sa iya. Ginaampo ko sa imo, Ginoo. Magpabiling ka sa amon akong makaihaw kami sa tinta isang kanting tuhoy sa imo. Hindi ako magkaon sa imo pagkaon. Maghalad ka lamang sang halad nga sinunog sa Ginoong Diyos. Ano ba lang alam mo, Agud? Agud nga kung matuman ang imo pulong, mapasidunggan ka namon. Wala nagapamangkot ka sa nga akong ngalan. Makapiligala ina sa mga katauhan nga makahibalaw. Desmas, asawa ko. Dali sa palay. Makuha kita sa jutay nga kanting, kag pati ang halad nga karanunon, agud ihalad sa Ginoo. Ginoo, batuna ang amon halad tuhoy sa imo. Nagadabdab na ang gasong sang aton halad nga sinunog. Kag ang aso, nagapasaka na sa langit. Manua, bana ko, dalawa. Apita? Ang manugtunda sang Ginoo,
Nagkaya pa lang ito po sa dabdab. Hapa, Tebat. Hapa. Mapatay kita. Kung nakita na ito ng Ginoo, mapatay kita. Hapang, kung patyon kita sa Ginoo, wala kung tani siya nagbaton sang aton halad nga sinunog kag kalanunon. Kag wala kung tani siya nagpakita sa aton sining mga butang. Yan ang asawa ni Manoa nagbunag siyang lalaki kag ginhingalanan nila ang bata nga Samson nga kung sayuron jutay nga adlaw. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Hindi ninyo paghukman ang iban, agud hindi man kamo paghukman sang Dios. Kay kung paano ang paghukom ninyo sa iban, pareho man sina ang paghukom sang Dios sa inyo. Ang basihan ninyo sa paghukom sa iban, amo man ang basihan sang Dios sa paghukom sa inyo. Mateo 7:1-2. Mensahe sang pagpamalandong ginadulong sa inyo sang mga masunod. Juan's Lechon, owned and managed by Mr. and Mrs. Jojo Asiboche, ang original nga lechon sa Bacolod, na hamtang sa Lechonan Country, Araneta Street, Bacolod City. Honorable Councilor Ryan Canoy and Mr. and Mrs. Joel and Lorna Canoy, Municipality of La Castellana, Negros Occidental. Mr. Z Bakery, owned and managed by Vizel Granada, Bacolod City. New Discom, number 59 Gonzaga Street, Bacolod City, owned and managed by Mr. and Mrs. Yap and family. Police Major Juvil Sidel, Station Commander, Police Station 1, Bacolod City, PNP. Honorable Alan Duca and family, Councilor, Silay City, Negros Occidental. Punong Barangay Engineer Jerry Pitingson and family, Barangay Estefania, Bacolod City. Punong Barangay Boy Pico and family, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Honorable Samuel Shote and family, Vice Mayor, Talisay City. Yan, nagdako si Samson nga pinasahi sa iban nga kabataan kag duna nga may mainit sa ulo. Wala niya ginapamalandong o ginatun-an ang mga kasuguan ni Moises katulad sa ginahimo sa mga pamatanon sa Sora. Sa pamatasan nga ginpakita ni Samson, nagbatyag sang kahanusbo ang mga libinhon. Wala sang huyog sa pag-alagad sa Dios si Samson. Mahuyugon si Samson sa pagpadumba dalagan sa iya mga katubo-tubo kag sa pagdumog kag pagpanglakaton. Sa iya pagpanglakaton, ang Espiritu sang Ginoo nagtuytoy kay Samson nga makaabot sa Mahanidan sa ulot sang Sora kag Istaol. Nagdulhog si Samson patimna kag nakakita siya sang isa ka babaye nga anak sang Filistinhon kag ang katahom sini nagpukaw sang iya balatyagon. Sa pagkatahong babae, sundin ko siya. Katahong sining babae, hindi ko man lang gali masalapuan sa team ng babae nga akong ginapakita. Mabalik ako sa Sura. Kag pahibalo na ako mga ginikanan nga nasalapuan ko na ang babae nga pangasawon ko.
Samson, anak. Ang Ginoo nagdumili sa aton nga mga Israelon sa pagpangasawa o pagpamana sa mga di tumuluo sa Diyos. Magpili ka lang sa babaeng Israelon. Hindi lang ang babae nga anak sang isa ka Filistinoon. Hindi makahibalo magpatahom sang ila kaugalingon ng mga babaeng Israel noon, Iloy ko. Ang mga babaeng Israelon may duna nakatahom, Samson. Ang babae nga itong nahagugmaan ko, Iloy kong tepat. Kaniluya ko sa labing madali, hambalan ninyo nga ginikanan ko kag sang ginikanan sa babae nga itong among kasal. Sa katapusan, ang mga tinaga ni Samson ang natuman. Gani gilayon sila nga nagdulhog patim na agud hambalan ang kasal. Mapahuway anay kita diri. Tuman kasingkal sang init. Kabugnaw kang kahantong dyan sa ulumpasan sa itim na. Hibilan ko anak mo diri, Iloy ko. Amay ko manawa. Malibot anay ko malapit sa kamingawan. Magpadayon ka, Samson. At siningaw lupasan. Nakabot na diri tub-tub sa sid-sid sa kamingawan. Isa ka yun. Ang dumagan niya ako. Ang sakong tuwa ka mo! Walang nagahulog ng leon. Napatay ko sa pagi lang sakong duha ka kamot. Ako atong ko patay ng leon. Kag itapok sigad sa tanang. Sa bulig sa espiritu sang Ginoo, napatay ni Samson ang leon paagi lang sa iya duha ka kamot. Matapos hambalan ng kasal ni Samson kag sang babaeng Filistinhon, nagpauli sila sa Zora kag nagbalik liwat patimna pag-abot sang tal nga adlaw sang kasal. Liwat sila nga nagpahuway sa ulubasan sang timna, samtang si Samson nagbalik sa duog nga ginpatyan niya sang leon. Gimbalayan sang putyukan ang tulaan sa leon na ginpatay ko. Kag may dugos. Makuha ko sa dugos. Wala sa matamis kundi ang dugos ang putyukan. Balang ko ako mga ginikaw na ginagkakaon lang sila sila. Isa ko ka na sa reyok sa Ginoo. Ginagdumili sa ako ng pagtandog sa isa kapatay ng lawas. Ang ginatandog kong lawas ang patay ngayon, kag wala sa natabo sa akon. Inom kag magkaon ka mo! Samson, hindi niyang nagakaigo nga sinalo-salo. Agam, may kulang pa pala sa sinalo-salo sa buong tukoy sa akong kasal. Wala kasang tatubay nga mga lalaki sa imo kasal. Gani, yari sila. Ang katluan ka mga lalaki nga ina. Gintigan ako agud mangin kaubay mo. Naman og panilag sa mga Kristin ko ng katluan kang laki ina. Payupanan ko. Ginabaton mo ba na sila, Samson? Bilang tagubay mo sa imo kasal? Ginabaton ko. Pagibos na yung sanang, may bakto ko na ko tukoy sa inyo. Kung masabat ninyo ini, mga tagubay ko, matag ako sa inyo sang katluan kabayo nga lino kag mga ilisplan nga panaton. Apan kung hindi ninyo ini masabat, kamo ang mahatag sa akong sang katluan kabayo nga lino kag ilislan nga panaton. Sugot bala ka mo! Oo! Sugot bala! Kung mo, ari ang akong pagtakon. Gikan sa manukon, nagwa ang kalanon. Gikan sa makusog, nagwa ang katamis. Gikan sa manukaon, nagwa
Ang kalanon? Gikan sa manugaon? Nagwa ang kalanon? Sige. Pakta ninyo ang akong paktakon. Sa tagsa kaadlaw nga nagaligad sa Sinalosano, ginasulit ni Samson ang iya paktakon agud indi malimtan sang katluan ka lalaki ang ila pagpustahanay. Hinadlukan ang mga lalaki nga nagpasugot sa pagpakot sang paktakon ni Samson tungod indi nila masabat. Magaimol gid sila tungod mabayad sila kay Samson sang katluan ka lino kag panapton nga ilislan kung indi nila mapaktan ang paktakon niyato. Tubtob sang ulihi, sa kawalay paglaom nga mapaktan ang paktakon ni Samson, ginpahog nila kag ginpasugid ang asawa ni Samson. Sa kahadlok nga basi patyon sa mga lalaki ang iya panimalay, nanugid ang asawa ni Samson kung ano ang sabat sa paktakon sang bana. Kani pag-abot sang katapusan nga adlaw nga gintalanan ni Samson agud sabto ng iya paktakon, nagtipon ang tanan kag may dudumduman na wala kamo nga sabat sa akong paktakon? Suliton ko sa inyo. Gikan sa manugkaon, nagwa ang kalanon. Gikan sa makusog, nagwa ang katanis. Ano ba lang ang matamais ba sa tugo? Ano ba lang ang makusang pasalyo? Ay, wala ninyo ginangadong akong bakira. Wala ninyo masapoy akong paktakon. Bayaw ka rin sa kaladuan kanino kang banyo. Kagilis lang mo karatong. Oo! Bayaran ko kamo. Paghulat kamo ka rin. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gunitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Sa akon mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, magpakabakod kita adaton panumdumon na may solusyon ang kada problema nga nagaabot sa akon. Tupod sa akon pamilya, dinhi si Brenda Kataya, nagapakibuylog sa pagtapna ng krisis na ginaatubang sa atong lungsod sa sang silog ng kalibutan. Padayon kita sa pagpangamuyo at pagdidait. Keep safe Bacolod, kaya tayo. Si Samson nagdulhog sa Askalon kag nagpatay sang katluan ka Filistinhon, kag ginkuha ang ila katluan ka lino nga bayo kag inislan nga panapton agud ibayad sa katluan ka lalaki nga nakapakot sang iya paktakon. Matapos bayaran ni Samson ang katluan ka lalaki, gidayon siya nga nagtaklad pasora sa puloy-an sang iya mga ginikanan kag ginbayaan ang Filistinhon niya nga asawa. Gani ang iya asawa ginahatag sang amay sini sa isa man ka Filistinhon. Apan sa pagligad sang mga binulan, nag-ugdaw ang kaakig ni Samson sa iya asawa, kag ang mga Filistinhon. Gani nagbalik siya sa timna, dala ang tinday nga kanding sa iya baga, agud makikita siya sa iya Filistinhon nga asawa. Nga nagbalik ka, Padre? Ano ang kinahanglan mo, Samson? Agud duawo ng ako na asawa. Wala na diri ang asawa mo. Ginhatag ko na siya sa isa ko kaabyan nga Filistinhon. Ano? Ano siling mo? Nabatian mo ang siling ko? Ginhatag ko na nga akong anak sa isa ko kaabyan. Apan kung luyag mo, may kabanghuran pa akong anak. Siya na lang ang pangasawa. Hindi! Mahinunsong kamo nga mga Pilistinon sa ginhimo ninyo ngayon. Kimalusan ko kamo! Nagtaklad si Samson kag nagdakop sang 3 gatos ka ido nga talunon kag nagbuhat sa mga sulo. Gintabid niya ang tagsa ka ikog sang 2 ka ido nga talunon kag gintabiran sang sulo sa ulot sang 2 ka ikog
kag ginsindihan kag ginbuy-an ang 300 ka ido nga talunon nga sa ikog minatabid nga mga sulo nga may sindi sa talamnan kag ulubasan sa mga Filistinhon. Nasunog ang mga talamnan kag naakig ang mga Filistinhon kay Samson. Gani naghimbon ang mga Filistinhon agud timalusan si Samson. Si Samson na nagsunog sa aton mga talamnan kag ulubasan. Bangod na akig siya kay ang iya asawa, ginhatag sa iya ugangan sa lain na lalaki. Ano ba? Tungod ginsunog ni Samson ang aton mga talamnan kag ulubasan. Sunugon man nato ng balay sa iya asawa kag ugangan sa Timna. Dali ka! Magdala ka mo sa mga sulo! Dali ka mo, tanan! Sunugon tayo balay sa ugangan sa asawa sa on! Dali ka mo! Nagkataba-taba ng balay sa uganan ng asawa ni Samson! Hindi sila mapagkuha! Patay na ang asawa sa uganan ni Samson! Nagawalog na kita sa iyo! Sa mga Filistinhon sa ako nasaw kaunggangan, imalusan ko man sila. Kaunggali magpunta sa paghingabot sa ilatanan. Gani nagdulhog si Samson sa Timna kag din pamatay ang mga Filistinhon nga iya nakita kag nagpalagyo sa duog sang Etam at dito magpanago sa isa kalungib sa mga bakulot. Ipunan ninyo ang tanan ng mga Israelon, nagdalang din sa kulatubang! Patugiran ka sila! Kung di ilig ang panago si Samson! Sige! Punato mo! Samson lang ang tuyo namon kag indi kamo. Apan kung indi siya mapadakop sa amon, bihago namon kamo tanan. Ang dakpo namon si Samson, di ang dalangin mo kami. Pila kamo ang madakop sa iya? 3,000 kami tanan. Kung ano? Dalaan ninyo diri si Samson sa sulod sang 7 ka adlaw. Kung nahimo ninyo ina, mabiya kami diri sa inyo doog na hindi maghalit sa inyo. Sino ka mo? Palapos sa mga rin! Halitan nila kami kung hindi ka magpadakop sa amon, Samson. Pilabla ka mo tanan? 3,000, Samson. Kung mo, upod ka mo sa akon. Tabugo na to ng mga Filistinhon sa inyo doog. O matod! O matod! O matod! O matod! Samson, kami sa dito na mga Samson! O! Matod! Kinasang ko ako na yung Filistinhon na! O! Samson! Madali lang! Lupit sila sa inyong liban! Samson! Inaampo ko sa inyo! O kung samon sa iyong matahay, agad magbiya man ang mga Filistinhon sa among doog! May nahuna-hunaan ako nga bagay. Maupod ako sa inyo. Abang isumpa ninyo na hindi ka mo magsumpong sa akin. Hindi ka masumpa naman. Kanta mo! Una mo! Kapusan ninyo kasalubay pagbala sa mga Filistinhon!
Padawan ako sa mga Pilipinhon kapag natapos ako sa mga pag-unalugid. Oh, Ginoo! Kutagi ako sa kusog agad masumpong yung mga Pilipinhon na katubang ko. Bugton ko ang lupin ginagapos sa akong pagpuluto ng sunang sa asno sa akong bilang. Ang sunang sa asno. Nalito sa naliban. Ulitin ko. Kasama, hindi ka nag-iisa. Semana Santa ang panahon ng pagkakaisa upang gulitain ang hirap na pinasan ni Jesucristo para tayo ay mailigtas sa kapahamakan. Ito'y paalalang may tatak RMN, radyo mo nationwide. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipuso. Kag indi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Hulubaton, Kapitulo 3, versikulo 5 tubtub 6. Mensahe sa pagpamalandong gikan sa mga masunod. Honorable Eugenio Jose Bong Lacson.